Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulubi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghang, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitipid. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for more
Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo. Agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga mga kabayanan na kauturan ko kay Ginoong Hesu Kristo. Dayawon kag pasalamatan naton ang ato mahal nga Dios sa regalo sang kabuhi nga nakaabot kita sa sining katapusan nga adlaw sa bulan sang Agosto. Pasalamatan naton siya sa mga buganang agrasya ka mga bugay nga iyang padala sa aton. Bisan pa nga kun kisa, hindi kita tako sa pagbaton sini, apang ang aton Dios nga maluluyon kag mahigugmaon. Gani nga padayon kita sa pagdayaw kapag pasalamat sa iya, pagi sa pagpangabuhi nga may mapinasalamaton nga tagipusoon. Sa gihapon, iniinyo utod yung abiyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosanos, ang Daughters of St. Paul, nga nagkapasalamat man sa inyo padayon pagupod sa aton kada aga, diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Sugdan naton ini nga adlaw paagi sa pagpasalamat kapag pagdayo sa iya sa sining kaagahon, paagi sa pagpamati kapag pamalandong sang iya nga pulong, gikan sa aton ebanghelyo subong nga adlaw. Pamati ako o Ginoo kag sabta ako, luwasa ang imo alagad nga nagasalig sa imo. Kaluuyi ako o Ginoo, nagapangamuyo ako sa imo sa bug-os nga adlaw. Mangamuyo kita. O Diyos nga mo namay, ikaw amo ang nagapahiusa sa mga balatyagon sang imo mga tumuloo. Itugot nga higugmaon namon ang tanan nga imo ginasugo, kag handumon namon ang imo ginsaad. Agod nga sa tunga sa pagbinaylo-baylo sa ning kalibutan, mapaligon ang amon mga tagipusoon sa paglaom sa matudtuod niya kalipay. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo.
nga nagakabuhi ka naghari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na pagbasa sa Ebanghelyo suno ka San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 14, tubtob 30. Ang ginharian sang langit kaangay sang isa ka tawo. Nga sa wala pa magpanglakaton, nagtawag sang iya mga sulugoon kaginsalig niya sa ila ang iya mga pagkabutang. 5 ka talento nga pilak ang ginahatag niya sa nahauna, 2 ka talento sa ikaduha, kag isa sa ikatlo. Sa tagsa-tagsa suno sa iya ikasaran. Dayon nagpanglakaton siya. Sa gilayon naglakat ang nakabaton sang 5 ka talento. Ginpatikang niya ini sa negosyo, kag nakaganansya siya sang 5 pagid. Ang nakabaton sang 2 ka talento, nagnegosyo man, kag nagaganansya sang 2 pagid. Apang ang nakabaton sang 1 ka talento, naglakat. Nagkutkot sa duta kag gintago niya didto ang kwarta sang iya agalon. Sa makaligad ang malawig nga panahon, ang agalon sining mga sulugoon, nagbalik kag nagpakighusay sa ila. Nagpalapit ang nakabaton sang 5 ka talento, nga nagadala sang ganansya nga 5 pagid ka talento. Nagsiling siya. Agalon, ginsalig mo sa ako ng 5 ka talento. Kagyari, nakaganansya ako sang 5 pagid ka talento. Nagsiling ang iya agalon. Maayo, mabuot kag masaligan nga sulugoon. Nangin masaligan ikaw sa jutay nga pagkabutang. Padumalahon ko ikaw sang madamo pagid. Dali diri, kag magambit sang kalipay sang imo agalon. Ang nakabaton sang 2 ka talento nagpalapit man kag nagsiling. Agalon, ginsalig mo sa ako ng 2 ka talento. Yari, nakaganansya ako sang 2 pagid ka talento. Ang iya agalon nagsiling sa iya. Maayo, mabuot kag masaligan nga sulugoon. Nangin masaligan ikaw sa jutay nga pagkabutang. Padumalahon ko ikaw sang madamo pagid. Dali diri, kag magambit sang kalipay sang imo agal. Dayon ang nakabaton sang 1 ka talento, nagpalapit man kag nagsiling. Agalon, naibaluan ko nga mapinangayoon ikaw nga tao. Nagani ikaw sa wala mo matamni, kag nagatipon sa wala mo masabugi. Nahadlok ako, gani naglakat ako sa pagtago sang imo talento sa duta. Yari ang imo kwarta. Apang ang iya agalon nagsabat. Malain kag matamad nga sulugoon. Naibaluan mo gali nga nagaani ako sa wala ko matamni, kag nagatipon ako sa wala ko masabugi. Kung tani gin deposito mo sa bangko ang akon kwarta, kag sa akon paggabot, mabawi ko ang akon kwarta upod ang saka sini. Gani ko ang talento sa iya, kag ihatag ina sa iya nga may napulo ka talento. Kay ambisan sino nga may ara, hatagan pagid kag siya magmanggaranon. Apang ang wala sing iya, bisan pa ang ara sa iya kuhaon. Kag ihaboy ninyo ining walay pulos nga sulugoon sa kadudulman sa gwa sa diin, may hinibi kag may pagbinagrot sang mga ngipon. Sa subong aga, ginakalipay naman naton nga makaupod naton diri sa aton programa si Reverend Father Franklin Merasol, isa ka missionary sa Thailand nga katapos ang Oblates of Mary Immaculate. Mayong aga, Father Frank. Mayong aga man, Sister Mercy, kag sa tanan nato nga tagpalamati. Ang talent o talento nga ginahambal ni Ginoong Hesukristo sa santos nga ebanghelyo ni San Mateo, may katumbas nga isa kadako nga kwarta o manggad sa sadtong una nga tinion. Siling sa mga biblical scholars, ang isa ka talento daw katumbas sang 20 anyos nga sweldo sang ordinaryo nga empleyado. Ukon sa karon nga kwarta sa kalibutan, $30,000 o sa pesos, mga sobra sa 1 ka milyon kag tunga. Ang tawo nga may 5 ka talento pareho lang sa 1 ka milyonaryo sa subong nga panahon. Ang parabulosang talento nagpakita sang kaalwan kag dako nga pagsalig sa 1 ka amo sa iya mga tinawo. Ang buot silingon nga ang Dios may dako nga pagsalig
kag kaalwan sa aton tanan. Suno sa katudloan o katikismo sang aton santos nga pagtuo, gintuga kita sang Dios Amay para makaambit sang dako nga kalipay nga wala sing katapusan halin sa presensya kag pagigugma sang aton Ginoo. Kag gintugyan sa katawhan ang mga matahom kag mahamungaya nga bugay sa kalibutan. Kaupod man sini, may dako nga responsibilidad kita para sa pag-ulikid kag pag-alaga sa tanan nga gintuga sang Dios, pati na ang mga kasapatan kag kakahuyan. Kagamoy ni ang sumatotal sang kasuguan sang aton Ginoo. Una, kilalahon ang Dios. Duha, higugmaon ang Ginoo. Tatlo, mag-alagad o magserbisyo nga may pagpalangga sa iya. Makilala naton ang Dios Amay pinaagi sa Dios Anak nga si Hesukristo, kag pinaagi sa iya nga santos nga ebanghelyo. Kag diri nagasugod nga nagauswag ang tunay nga pagtuo. Kag diri man mismo sa pagtuon kag pagpamati sa Biblia nga nagatubo kag nagadalom ang matahom nga pagkigugma sa aton mahal nga Dios nga nagapakadto sa tunay nga pagserbisyo sa aton Ginoo. Si Jesus ang sumatotal sa bilog nga Biblia kag kasuguan sang Dios Amay. Kag pinaagi sa Ginoong Hesukristo, nabalaan kag nahangpan sa katawhan nga ang mga bugay o talento sa kalibutan hindi lang parte sa kwarta kag material nga bagay, kundi ang dako nga manggad sa aton kalag tagtagipusoon nga kinanglan magdako, magdamo kag maguswag pakadto sa kinabuhi kag kalipay nga walay katapusan. Ang talento amo ang tanan nga bugay sang Ginoo sa aton. Gani kilalahon naton ang Dios nga aton Ginoo, higugmaon siya sang lubos kag magserbisyo para sa iya kag sa tanan nga kalibutan kag pinalangga niya nga katawhan. Bendisyonan kita tanan sang aton Ginoong Hesukristo. Madamo gyud salamat Father Frank sa imong pagpaambit sa imong reflection o diri sa aton sa kanginan sa tanan nga adlaw sang Sabado sa sining bulan sa Agosto sa pihak nga ikaw malayo kag masako. Madamo nga salamat kag may God bless you and your mission sa Thailand. Salamat man sa mga inspirasyon kag giya sa pagpangabuhi sang pulong sang Dios para sa aton mga kauturan nga padayon nga nagapanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, dalan kamatuoran kag kabuhi. Sa mga pamatanon nga layog makilala ka makig-angot sa mga pari kag brothers ang Oblates of Mary Immaculate o kon OMI, pwede ka mo mag-contact sa FB page OMI Philippines Vocations o kung mag-call or text sa numero 090-535-20869. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul.
kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version.
Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianes Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon.
Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa socket. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi ng tinlukan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation.
Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 36 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, Agosto 31, tuig 2024. Inyo manging kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Kita ang mabatian sa 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo, kasubong mana paagi sa aton nga Bombo mobile app kag sa ramang malantawan live, paagi sa aton diri nga official Facebook page kag sa aton man nga live stream sa YouTube. Sa aton diri nga mga headlines sa balita lokal, may reaksyon diri ang direktor sang Bacolod City Police Office, may kaangtanan sa Ayag Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Ginatag sini no sa House inquiries ang tinalikdan lamang nga ang Philippine National Police ang largest criminal group sa Pilipinas. Ang detalye na tuhoy sining report ko ang naton karon kay Bombo Gracelyn Lubaton. Samtang pedicab driver ginluthang sang hindi sinikilala nga lalaki sa barangay Suba, Banwa sang Calatrava. Sa balita nasyonal, ang Kingdom of Jesus Christ ginexplikar kon nga hindi luyag ni Kibuloy nga mag-surrender nagapagpadiri sang kondisyones ang kampo ni Kibuloy kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kinahanglan ko na mag-issue sang written declaration nga hindi pag-i-render pag-ipasa sa Estados Unidos ining si Kibuloy kay ti may ginapangatubang manin siya nga mga kaso didto sa may bahin sang Amerika. Nagapadayon naman sa karon ang pag-search o kon pagpangita no sa mga kapulisan sa compound sang Kingdom of Jesus Christ. Samtang sa dugang panaton nga balita national, si Alice Goo, Cassandra Ong, kag 34 kaiban pa magapangatubang sang kaso may kaangtanan sa money laundering. Samtang na 2,700 ka mga trabaho nagahulat dire para sa palabuton nga job fair sang Civil Service Commission sa bilog ini siya nga Pilipinas humalin Setyembre 2 tubtob Setyembre 6. Sa balita international, nagdangat sa hindi maglubo 5 ka mga persona ining nadulaan sang kabuhi matapos ining paglaslas ni Typhoon Shanshan sa Japan. Medyo nagamatamat naman na hinay ining si Typhoon Shanshan dito sa maya Japan. Galing kay nagbilin ini sang 5 ka mga fatalities ining 3 no nagikan ini sa landslide antes pa man maglandfall sa Kyushu ining bagyo and ining duha kasi parado nga insidente no natabo man sa bahin sang Japan kung sa diin ang isa to na anuhan ini siya no nagasakay bala sa pamboat and then ang isa naman nagkolaps ining duha ka panalgan nga puloy-ana sini. Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. May diri sang pahayag, reaksyon ang director sang Bacolod City Police Office, may kaangtanan sining statement, pahayag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Kung madumduman naton, ining si Lieutenant Colonel Jovi Espinido,
lagting ini siya no nga pulis, especially sa bahin sang illegal nga droga during 2020 no, masang termino abi ni former President Rodrigo Duterte no, nakasurvey pa diri siya gani sa aton sa CDEU, City Drug Enforcement Unit, sa syudad sang Bacolod sang tuig 2020, and then nakasurvey man siya as director man dito sa maya syudad sang Iloilo. Now ining si Espinido sa ginpatigayon nga house inquiry sang sininga semana na nagtuad to siya. Ang gintuad yato ang pila ka mga revelations abi no, may kaangtanan sining drug war under sa administration ni former President Rodrigo Duterte. Sa siya mga ginpahayag nga tingin tudlo ya ining anay presidente kag ining former PNP chief and now Senator Ronald Bato de la Rosa nga mo kuno nagsugo sang pagpamatay may kaangtanan sa illegal nga droga. Magluwas dira no, may mga statement pa siya ginpagwa kangay abi nga ining shabu kuno sa Iloilo nagalin sa syudad sa Bacolod. And ang pahayag naman nga ang Philippine National Police gintawag niya as biggest crime group sa bilog nga Pilipinas. Muni ang mga gimbuyan to nga mga tinaga ni Espinido during sang House Committee or House hearing abi investigation sang Quad Committee may kaangtanan ini sa drug war sang former administration. Pilato sa mga intuad niya ining mga ginapang-ubra abi sang Philippine National Police allegedly no under sa administration sadto ni former President Rodrigo Duterte. May ari man diri sang reaksyon ang headquarters sang Philippine National Police, pero pamatianan naton ining kabahin bala sang pahayag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa ginpatigayon nga investigation sa Kamara. From my experience, I can say that the PNP is the biggest crime group in this country. Ang ibig mo bang sabihin, yung Chief PNP ang Lord of Crime? Kasi pag sinabi mo na yung PNP ang isang crime syndicate, ang big boss niyan ay yung Chief PNP. Siya ba ang big boss ng criminal syndicate known as the Philippine National Police? Your Honor, Mr. Chair, I don't want to make any statement that the PNP itself is organized crime groups, but ang Chief PNP, siya kasi, Your Honor, Mr. Chair, it's very obvious na siya lahat, galing sa kanya lahat ang instruction. During the time of what? Of who? General Bato, Your Honor, General Mr. Chair. De La Rosa. So, nung panahon na yon, when you say that the PNP is the biggest crime group in the country, ang leader ng crime group na yon ay si General De La Rosa. It may be, Your Honor. No, I'm not referring for the PNP. Tinatanong kita dahil yun ang statement mo eh. Di ba? From my experience, I can say that the PNP is the biggest crime group in this country. Who is the leader of the PNP, which you consider as the crime group? Hindi ba yung Chief PNP? Yes, and therefore, he is the Lord. Yes, Your Honor, Mr. Chair. Tama? Yes, Your Honor, Mr. Chair. Would that be a correct conclusion of mine? I am with you, Mr. Chair. Thank you. Ano ba tiyan rin kabayan sa pahayag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido? After sining statement no ni Espinido, nagpahayag man diri sang or napagawa man diri sang komento ang tagpamaba sang Philippine National Police. Digin kadismaya nila or ginakasubo ining statement sang ilaman mismo no nga personnel. Kiti according diri kay Colonel Jean Fajardo no ining tagpamaba sang PNP, madamo pa man sa gyapon no sang mga tampad nga mga pulis kag nagabuwis bala sang ilang kabuhi no nagahalad abi sang ilang mga kabuhi agud nga obrahon ining ilang ginasumpaan nga mga trabaho. Pero may ara man no apisar nga may ara man kuno sang pipila ka mga PNP members according diri sa tagpamaba sang Philippine National Police nga posible bala imbolbado sa illegal nga mga buluhaton kay ti sa nagliligan may pipila nga nagkaladakpan man gani no nga may mga nalink sa illegal nga mga buluhaton wala nila ginarepresentar ang majority
sang dedicated kag honorable police officers. Hambal sini ang isa ka organized crime group ang ginalakipan or ginatukod lamang para sa isa ka purpose, which is to commit crimes. So hindi matawag nga crime group ining Philippine National Police according dire sa ilang tagpamaba. Pamatian naton ining kabahin sa payag ni Colonel Jean Fajardo. Ay nagulat po tayo and at the same time nalulungkot po tayo na marinig sa isang miyembro po ng PNP na sasabihin na isang biggest crime group po ang PNP dahil lagyan po natin ng konteksto. Ang isang organized crime group ay binuo para sa isang purpose lamang. Ito ay to commit crimes. So malayong-malayo ito sa realidad na kung bakit itinatag ang PNP mula sa Philippine Constabulary at Philippine PCINP. So hindi natin alam kung saan nanggagaling yung sinasabi nitong police officer na ito. Nonetheless, it created it casted doubt at shadow doon sa integridad ng buong PNP. We're not talking about one single PNP officer but buong organisasyon yung sinasabi niya kahapon. May mga binanggit siyang mga pangalan, specific names, at hahayaan ko yung mga active at mga former police officers na mga binanggit niya para magsalita at ipagtanggol ang kanilang sarili at sagutin yung mga specific allegations na sinasabi ng officer na ito. Nonetheless, sabi ko nga kanina, nalulungkot tayo dahil maraming pulis na seryoso at tatapat sa kanilang tungkulin, maraming nagbuwis ng buhay at nakakalungkot na yung buong organisasyon ang ay binigyan niya ng ganitong label. At yung ating laban sa droga, katuwang natin yung ating mga ibang law enforcement agencies at patuloy nating itutuloy yung ating laban sa droga kasama yung ibang law enforcement agencies with emphasis doon sa laging sinasabi ng ating Pangulo, yung preservation ng human life. So tuloy-tuloy pa rin po yun. At gusto rin po nating manawagan kung meron man po na merong reliable information na meron pong ginagawa na hindi maganda ang sino man pong miyembro ng PNP regardless po ng kanyang ranggo mula opisyal hanggang sa pinakamababa pong ranggo ay ipag-alam niyo po sa amin. Ang gusto lang po nating sabihin dito na ang PNP po ay isang unified organization at kami po mismong nandito sa loob mula sa pinakamababang ranggo hanggang sa pinakamataas ay we form a solid front na lalabanan po natin ang anumang issue. Regardless, ito man ay patama, ito man ay masama o mabuti para sa organisasyon. Ang importante po, gusto po nating ipaalam sa ating mga mamayan na seryoso po ang PNP sa pagtupad niyang kanyang mandato regardless kung ano man po itong mga ingay na naririnig natin sa ngayon. Nabatian si Police Colonel Jean Fajardo ang tagmamaba sa Philippine National Police. Iyang bahin sa bahin sa PNP sa karon no nagaka-generalize kuno kay nga abilogid nga Philippine National Police ining gintag no hagay didto nga daan sa pahayag ni Espinido may pipilato siya ka mga personnel partikular na gid abis sa kay General Bato de la Rosa, Senator Bato de la Rosa nga sadto PNP chief daw mo gitong iyang ginatudlo man di sa bahin diri sa PNP no do nagaka-generalize ining bilogid bala no nga ehensya ang ilaman nga sa reputasyon abi no ang moral man bala sang taho abi sa PNP do nagaka ulamid no amo na siyang sa bahin sang tagpamaba sang Philippine National Police. Pero if may ara sang solid nga ebidensya, may ara sang solid nga investigation nga may mga personnel nga involved sa illegal nga droga, sa illegal nga buluhaton, pagaymuan ini sang tikang sang ehensya. Mao na to ang reaksyon diri sang Bacolod City Police Office no may payag diri si BCPO Director Colonel Joris T. Coronica no natuhoy sining statement ni Espinido. Kay ti kumadumduman naton no nagpahayag man ining si Espinido sadto sa nasambit man nga hearing nga ang source kuno sang illegal drugs sang Iloilo is diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Ti ining si Coronica no lately man lang siya gani nagtalos diri as BCPO Director. And tingin ka, anya man to sang comment ining statement ni Espinido, former director man nga daan sang Iloilo, ining si Espinido nga ti according sa iya, daan pa to nga data. Ining ginbasihan abi
sang nasambit nga pulis. Kumadya naton ining statement dire no ni Colonel Cronica may kang tanan naman sa paglabel o kon pagtag no sa Philippine National Police as biggest crime group. Bombo Grace, good morning, please come in. Bongo Jaire, kag mga kabombo, wala nag-agree si Police Colonel Jureste Cronicaton nga BCPO Director sa ginapahayag ni Colonel Espirido sa House panel, no? Sa niga nga August 28, nito ginsiling niya nga ang PNP is the largest organized crime group in the country. Sa tungod sa iya sininga paghatag sa statement, sa statement ng Bojay, ang aton ng mga kapulisan, syempre, naghangkat man sa iya, nga magpagwaabi sa ebidensya na nakambal nga muna ang aton nga organisasyon, ang pinakadako nga organisasyon abi nga nagahimo ng krimen diri sa Consul Philippines sa binagid sa pataga sa pagpakigbato naton sa illegal nga droga. So ang bal ni Police Colonel Coronenca, kung ikaw siguro nagpagamit sa kriminal, pwede hambal nga amusin na. So amo na nga wala siya ga-agree, Bombo Jai, kaya depende na iya sa imo nga paglantaw, kung paglantaw mo ya ang imo nga organization nga ginsudlan or gin-embrace, Bombo Jai, is nagahigpo abi mo or higpo na ipaglantaw mo kagagapagamit ka abi sa kriminal nalagay mo ka sang pagamit ka himo ka man sang krimen di amo na iya ang imo nga paglantaw dira. Pero kung palangga mo ang imo sining nga organization kaga nagasunod ka sa mandato na to protect and to serve, hindi mo na yapag ihambal, hindi pag-i-embody, hindi mo na yapag ipapil no sa imo siniabi nga mga ginaserbisyuhan o kon sa ginapatihan mo nga po amo na yan rason abi nga to serve and protect sa pagsulod mo layo ba mo siya nga ipahayag mo ina. Isa pa, mo naman kita kuno sa mga na-accomplish nga ang mga kapulisan naton ang naghimo man sang paagi kag naghimo man sang mga effort nila nga madakpan ang mga nagahimo sang krimen ilabi na gid sa illegal drugs. So kung amo na iya siniya nga paglantaw sa organization, di bot silingon ini mayo kung nagapagamit ikaw sa criminal. Siguro sa bahin lang dari Bombo Grace man no sang Philippine National Police hindi lang gid bala maayo guro nga na generalize gid no ang bilog nga PNP like gin label gid bala nga ano to nang pinakadako Bombo Grace no biggest crime group in the Philippines. Although may ara man gid Bombo Grace ang pipila no hindi maligar nga imbisan diin na iya nga sekta gro ehensya may ara gid man bala sang mga nagakalihis ang landas bala Bombo Grace nga may pipila man gani sang nagligad nga nagakadakpan man gani nga may kangtanan sa illegal nga mga buluhaton mga amo na bala no pero wala na naga-represent no nagapati kita nga mas madamo gihapon ang mga mataro nga pulis nga nakahibalo gid sang ilang nga ginsumpaan man Bombo Grace. Yes, kay kung imo sini nga suduhan ang ginambal ni Espinido Bombo Jai gas picture about sa experience siya. So kung amo man gid na i-present sa mga ebidensya nga ang PNP nga organization nga sudlan ng day is nagahimo sang mga krimen no kag wala man na iya ginapabayan lang man sa PNP according man sa kay Police Colonel Cronica kung may ara sang sala ang isa ka pulis gina-investigahan, gina-conduct ang proper nga procedure kag hindi kasi mapasakaan sa kaso once ang ebidensya o mga ebidensya ang mabakod kag ginapa-assure man diri ni Colonel Coroneta diri sa Bacolod as kung siya ang city director as nagaserbe siya nga city director diri maka-assure gid siya upon na makahatag gid sa nga serbisyo nga to protect and to serve kag may ara sang transparency
Bombo Zaire. So, hindi, no? Hindi niya siling amo na ang hambal sang isa si pamatukan man na sang isa kagas sa subong naga-disagree gid sa aton sining nga BCPO director because ang imo sa niya nga mandato kung naga-stay ka lang dira hindi na yan matuod nga ang PNP largest organized crime group in the Philippines. Kung balik-balikan ta Bombo Grace, ining gintuad man gani ni Espinido during panisang administration pamanto, no? Former administration ni former President Rodrigo Duterte kung sa diin tigrabe ito nga daan ang war on drugs bala Bombo Grace ang lantawon naton subong with the new PNP chief mangani kati sadto si Senator Bato de la Rosa to ang PNP chief nga kapilaman ginlawag ni Espinido sa iya dira nga statement subong gani ko malantawon naton do ining dugin reverse bala Bombo Grace ining pamaagi no sa nga aton nga Philippine National Police subong ang ila gani ginaduso sa karon no sa war on drugs is ining hindi bala wala bala pinatsanay Bombo Grace more bala on human rights. Yes, amo gani Bombo Chay kung mundumduman naton sa past nga administration kadamo naman sa mga nagareklamo actually nagapadulong sa talatapan sang Commission on Human Rights sa bangod nga may ara sang mga killings no nga wala man nabalaan gani kung hambal sang iban kung balikan ka lang wala man hambal kung ang ginpatay inosente o kung gize may sala tapos sumiyara kita nga mga na balita man sa tinatdad pang administration nga nagapahindugan gid ang ilang nga himata wala sang sala kagintero lang impatay lang so amo to Bombo Zaire nga hindi man makalimtan bala kag asubong nagapadayo no ang investigation kita sa pag-arise man kag paghambal sining Espinido na base sa iya sa nga experience kay under man siya sa ligad nga administration kag kilala gid siya sa pagbato man sa illegal na droga sa ulihi na kuan man ang pangalan Bombo Zaire si ang PNP isang tuod may mga issues may mga irregularities kita nga balita about sa ila kung kay stated man no sa ila gid mismo nga ibang mga upod nga subong gani nagaatubang sa mga kaso wala man lang ginapabayaan ang PNP still nagapatigayon sa ila sa niya nga mandato nga bisan pa amo na ang nadangatan sa ila iban nga mga upod ang PNP yan nagapabilin nga matindo Bombo Zaire. Amo na gani ang bal ni Colonel Coronica kung ikaw ang nagaubra as police abi kag nagapagamit kaya sa hindi maayo Bombo Zaire amo na siguro ya ang magwa sa bibig mo sa ulihi. Yes. So ari pamatian naton bala no ang pahayag diri sa Municipal Director si Police Colonel Juriste Coronica. Sa statement nga ginapahayag ni Lieutenant Colonel Espinido nga ang PNP tag as the largest crime group in the country. Diri sa BCPO, ano diri number taas BCPO director, sir? Why mo ko nagapakis ang ko naga-subscribe sa niya idea na largest organized crime group ang PNP. Nga aman, sir? Kung ikaw siguro nagpagamit ka sa kriminal, pwede mo mambal nga mo sina. Okay. Ano gid ba lang mandato sa PNP? Oo. Ang PNP ara to serve and protect. Hindi man pwede nga nag-join ka sa PNP para nga maging hardened criminal ka. Gani man. Oo. Kay tungod ini sa mga former administration pabala sir nga mayara sang killing sa bayan sang illegal drugs may mandato nga may paksyon. Well, I do not know kung amo ginang niya binambal but para sa isa ka miyembro sa PNP nga may pagpalangga sa organisasyon I don't think na mahambal mo ina. Ano diri ang mahatag ta nga pananaw sa mga tawo sa mga ginaserbisyohan naton sir nga hindi ni amo niya ang organization. If you are a leader
kag amo nang imo nga paglantaw sa organisasyon. Ikaw ang hari isang organized crime group. So ano ang moral ascendancy mo nga maghatag isang order kay ikaw gali mismo kriminal ka? Okay. So, lastly, sir, a message naton sa mga bakulod nun nga ti subong duga ang ibang gaduwa-duha naman sa pagsalig sa PNP, sir. Well, for as long as I am the city director of Bacolod City Police Office, wala ko ga-subscribe sa amo inang idea and hindi na siya amo dapat ang pagtulok mo sa isa ka organisasyon nga imo nga gin-embrace, imo nga ginpalangga. So, ang PNP naga-exist to serve and protect the Filipino people, hindi nag-exist bilang isa ka kriminal nga organisasyon. Adogin balik ni Colonel Coronica kay Espinido yang iniyang statement gali Bombo Grace. Yes, Bombo Jaire. So, amo na siya ang PNP stay as amo na ang ila mandato to protect and to serve, hindi to harm people kuno Bombo Jaire. Especially diri sa siyudad sa Bacolod nga si Colonel Coronegaya nagambal na nga amo na iya first priority ang pagtap na or hindi kung hindi ma-stop tap naon na ang pagpalapad bisang ang trading sa illegal drugs kaga hambalya hindi siya mag-tolerate sa mga hulidap sa pag-recycle sang droga kag hindi siya mag-tolerate sa mga pulis nga ay ga-cover pamayong sa sining mga drug personalities Bombo Jai. Kag challenge man ni sa ato mga kapulisan nga pamatudaan man balano sa mga pumuluyo nga ti masaligan pagidya gihapon ining aton nga mga pulis no diri sa Pilipinas, partikular na diri man sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bombo Grace, kamusta sa karon dirang fun run sang Bureau of Fire Protection? Yes, Bombo Jari no sa aton sining likod ang mga ma-participate sa sining fun run sa sining adlaw ang panawag sining takbo laban sa sunog fun run event kag ini event part sang culmination sang 33rd founding anniversary sa Bureau of Fire Protection. So, dili kita na yun sa may dalan sa Nawan, sa ilang main station, Bombo-Chay, sa Bacolod. Kay, subong makita mo, nag-ready naman ang ating mga participants. The most together ang Bureau of Fire Protection nga mga personnel at the same time gin-augmentahan or gin-updan man sa atong mga kapulisan. Ma-intra man sila sa fun run and then sa ibang paging nga mga grupo. May mga grupo, matali ka mga kabataan nga rin sa area. Bali ang ila sa nga plastada, diri sila mahalin no sa pagdalagan, going sila sa Lacson na mayara kagina sang fire truck nga nagabantay na dito sa Lacson Bombo Jai. Kag magabalik man diri sa main office kay mapatigayon kita sa program sa 33 or 33rd founding anniversary sa Bureau of Fire Protection Bombo Jai. Sugod pa lang Bombo Grace, no? Yes, sorry Bombo Jai. Ano to? Sugod pa lang ining fun run? Yes, Bombo Jai. So mayari dito nga mga may sound system so ano pa lang ni sila. Manong sugod pa lang ni kay mayara pa nagaparegister, no? So siguro ang ilan nga fun run guys magasugod na 5. Ang subong isip sila sa naka-register kaga more or less siguro ang mga ari-diri na sa sobra 100 persons so mo siya simply mga ma-intra man ng iban matapo na lang bala. Amo nga hindi lang nga limited man lang bala sa mga sa mga personal labis ng BFP iti may pipila gid nga mga runners Bombo Grace ti maayo gid nga exercise man na subong nga kaagawon. Sige man dayan tani karon no ining ilaman nga finish line to kay ti dumiyari man ni premyo Bombo Grace no kung sino magapanguna? Yes, Bombo Jai, magapanguna diri ang main gid ang personnel man sa Bureau of Protection diri sa San Juan. Kag ato nga fire marshal no si
Fire Superintendent Johnny Masip. Kag again no, takbo laban sa sunog. So kampanya man ni Bombo Chay para nga matapna naton ang mga sunog nga nagaluntad kag posible nagluntad Bombo Chay. Bombo Grace, kamusta sa karon so far ang tiyempo? So far nag-augyot nga sa atong event sa bunga aga ang tempo yami lang pero layo ni sa pag-ulan Bombo Chay kay makita naton ang pila ka mga lalanon diri sa lapit sa area mala-mala kag hindi man sila nga makusog ang hangin. Okay lang nga may arasang gamay nga pag-sway-sway sang mga buhok sa diri kag isa pa didto sa dalan laksyon kagina madamo man sa bituon Bombo Chay kung diin sa diin dito magapadulong aton sa mga runners. Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Chay, sa Live 23 sa may Dalan San Juan, sa may Bureau of Fire Protection, sa Ciudad de Bacolod, Bombo Grace and the contest number 1. And most trusted radio net sa Pinagkatsi Radyo Philippines, basta radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa mga balita na tipon sang patrol. Philippine Standard Time 6 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sa atong platuntunan, may pila pagigita ka mga tupiko nga pagdiskusyonan. Standby. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush.
Mas ginarekomendar man sini nga tago ng toothbrush sa open nga lugar, agod nga mahanginan kag mainitan, agod nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pag-brush. Philippine Standard Time 13 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Balik ito diri sa atong platuntunan Bombo Reports First Edition. Mayong aga sa atong mga kababong nagamonitor sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo kasubong man paagi sa aton nga Bombo mobile app kag sa mga lantaw man paagi sa aton nga official Facebook page kag sa aton man nga live stream sa YouTube. Subong adlaw Agosto 31 amo man ang ulihing adlaw no para sa Register Anywhere program o kon RAP sa mga pribadong establishments kag government offices. May kang tanan ini sa pagparehistro abi no sa Commission on Elections. Nagapanumdum diri ang COMELEC sa publiko nga until today nagid lamang Agosto 31 ining Register Anywhere program sa mga pribadong establishments kag government offices sa bug-os nga pungsod. Ang voters registration naman niya is until September 30. So may ara pa kita sa isa ka bulan sa mga wala dira nakaparehistro nga magpadulong no sa mga opisina dira or COMELEC offices, mga satellite registration, abi sa mga venues agod nga magparehistro pero mas manami gid nga early pa kita makaparegister no kay ti hindi na kita magulat bala.
sa mga ulihi nga semana o kun ulihi nga adlaw kay ti ang masami nga daan nga pangunahuna sa mga Filipino kung hindi paglukpan, hindi pa magagiyo. Normally kung ulihi naman kita, ulihi kitang mga inadlaw, kung ulihi kitang mga semana, yawan pa kita na pila kung kaisa ang tendency dira nga daan dira nagatililipon no ang mga magaparehistro. So as early as possible dapat magpa-register na kita. And ining sabahin sang RAP no although last day subong pero ginaplanuhan man diri sang COMELEC nga i-expand ining nasambit nga inisyatibo. Agod sa next abi nga pagpatuman sining RAP sining Register Anywhere program, mapanugutan na no, ang mga pumuluyo nga makaparegister as voters regardless sa ila nga mga ginaistaran. Kundi ang mangin masunod nga implementasyon sining Register Anywhere program is mangin available ini sa tagsa ka mga village o municipality agod nga mainganyo ang mga pumuluyo nga magparehistro. Pero ti subong ulihin ini siya nga adlaw August 31, bantayan ta abing anunsyo sa nga COMELEC sa masunod naman ini no nga Register Anywhere program o kon RAP. Basta ya sabahin sa nga voters registration may ara pa sa until September 30, 2024. Sa karon no nagapanindugan ining Commission on Elections sa desisyon sini nga imintinar ining schedule bala no sang filing sang Certificate of Candidacy para sa 2025 midterms elections humalin sa Oktubre 1 tubtob Oktubre 8. So ang registration until September 30 na lang no for voters registration na siya, and then ang filing sang Certificate of Candidacy is magasugod sa Oktubre 1 tubtob Oktubre 8. Pero may ara nga daan sang mga proposal dito sa may bahin sang House of Representatives nga i-delay bala ining filing sang COC. Di supposedly normally halin October 1 to October 8 gimanain na mo na ginaman ng schedule abi no, pero may ara sang gina-propose dito sa may Kamara nga idugo naman ko no, i-postpone naman bala sa Disyembre. Pero hindi diri pabor ang Commission on Elections ay makaapekto ini sa preparasyon no, maapektuhan man sini ang preparation sang palabuton nga eleksyon. Ang aton nga midterms elections will be on May 12, 2025 and sa tuig 2025 duha ka eleksyon ining patigayunon kiti may ara man sa barangay ang sangguniang kabatan elections which will be on December 2025. Pero hindi pa ina sure kiti may mga nagaduso, may mga ginaduso dito sa may sa mga mamalida man sa bahin sang Senado kag sang Kongreso nga extension abi sang termino sang mga opisyalya sa barangay sang guniang kabataan nga nagdalaog subong nga tuig or subong or sa nagligan nga eleksyon. Mayara sa mga ginapropose to for extension. Pero until nga wala pa sang naaprubahan, so duha ang ginalantaw diri nga mangin eleksyon nga patigayunon sa masunod nga tuig ang midterms elections sa May 12, 2025 and ining barangay sangguniang kabataan elections sa bulan sa Disyembre. Ang filing sa Certificate of Candidacy will be on October 1 to October 7 no kay wala sang may nagkakitaan nga logic ang COMELEC nga ay idugon pa abi ining filing sang Certificate of Candidacy. Kiti kung mapadalagan man lang ang kandidato nga kinahanglan pa idugon, nga kinahanglan pa i-extend no kung magapadalagan, magaparehistro gid na o kung ma-file gid na sang iya nga COC. Pagwa naman gani ang COMELEC sang guidelines para sa filing sang Certificate of Candidacy sa mga luyag nga magpapili sa midterms elections no, nagpagwa sang resolusyon dire ang Commission on Elections 38 page ini siya ginaathag diri siyang COMELEC nga wala sang maskin sino nga persona ang sarang makapapili for senator for congressman or any local position unless nga nakapasa sila sang sworn na COC. So sarang ini nga ma-file personally sang aspirant o kung paagi abi sa isa ka authorized representative humalin Oktubre 1 tubtob Oktubre 8. Ginalakipan ini siya or sarang gihapon na makafile sang COC no during Saturdays and during Sundays from 8 a.m. to 5 p.m. Kung nakafile na ining aspirant sang COC, makonsiderar ini siya nga kandidato kung magsugod na ining campaign period. Dason may ara man sang iga-apply sa karon no nga
or ining unlawful acts of omission bala no applicable lamang sa mga candidates nga mag-apply upon the start of campaign period. Di mag-file sa certificate of candidacy, maximum of 3 companions lang. 3 lang ka mga persona ang sarang maupod sa isa ka aspirant. Samtang sa mga magpadalaga naman for senator, mayara sang maximum of 4 no nga mga companions ang ilang sarang nga maupod. Sa nasambit man dire nga resolusyon kay tinagahalo nga daan sa karon man ang Commission on Elections alutsan to nga daan sa tinalikdan ni Mayor Alice Goo. Chinese national gali naka-file pa ya sa COC, nagdaog pa sa alkalde. Ti sa resolution 11046 diri ang promulgate sang August 28, 2024 gindeklarar diri sang COMELEC nga ang isa ka kandidato can either be denied or makancel ang ilang certificate of candidacy kung mapamatud-an nga false ang ilang gindeclare nga mga impormasyon sa certificate of candidacy. Kung may ara sang mapamatud-an nga false declaration sa COC, ginhungod abi nga ginubra no sarang nga ma-deny o kung madeklarar nga canceled ining ilang COC. Pareho subla kay Mayor Alice Goo, tublan nag-declare lang siya nga Filipino siya Chinese national sa gali. Sarang ining nga maka-file sang complaint ang maskin sino nga registered voter or duly registered political party, organization, or coalition of political parties. Samtang makadeclare naman sa isa ka nuisance candidate kung ang COC nga gin-file abi is may tinutuyo nga mag-mock or i-disrepute ang election process. Kaya may mga nuisance candidate, yun man ang kaisa, bala doon labotaw lang, ining ilaman nga pag-file dira sa COC. Kung ang ilang file nga COC, makatugas ang confusion kung pagpatalang sa mga botante, bangod sa similarity sang pangalan sang registered candidates. Manumduman natin, tumiara na bala mo, if I'm not mistaken, sa Negros Oriental, nga similar ining pangalan, spelling lang ata ang kinalain, nuisance candidate man to. Okay, parado sa iyab lang makadto ining boto, pero lain galing tinutuyo kung tani nga botohon. So sarang ina siya nga ma-declare no as nuisance candidate. Oo, kay kay the late Governor Roel Digamo to. Ang madumduman naton duha to ka Roel Digamo ang nag file sa COC, ti duha tong pangalan, pero isa lang dirang matutuon nga Roel Digamo. Isa to nuisance candidate supposedly, pero tito nagdaog to ining si Digamo sa petisyon man after sa eleksyon na ang vote to sining nuisance candidate nagkadto sa iya. So sarang ini siya nga madeklarar no ang nuisance candidate kung ma-fall ini siya sa amo nga ground. And then by other acts or circumstances nga naga-clearly demonstrate nga ang candidate no wala sang intention ginman nga magpadalaga na para sa opisina kung sa diin gin-file ining certificate of candidacy. And then ang mga political aspirants sarang man nga ma-disqualified kung madeklarar abi no sang isa ka competent nga korte as guilty with finality sa paghatag sang kwarta agod mag-influence sa mga voters o public officials, vote buying abi, pag-commit sang acts of terrorism kag paggasto no sang required budget for election campaign, illegally solicited contributions kag ang pagbayular sang Omnibus Election Code kag ang pag-acquire sang permanent residency or citizenship sa iban nga pungsod o kung ang pagbayular sang local government code. Ang petisyon nga i-cancelar ang certificate of candidacy sa pila ka mga kandidato ang dapat nga i-file not later than 25 days matapos ining October 1 to October 8 filing of COC according dire sa resolusyon. Ginahugot gani sa karon sang COMELEC ining bahin man sang substitution. No, sa bahin sang substitution kay ti kumadumduman naton sa nagliligan nga mga eleksyon ara ba lang ma-file dira abi sang temporaryo nga kandidato. File lang COC dayon kansilahon ma-withdraw gali ma-substitute ining matudtuon nga padalagan. No mo na kung kaisa mga estratehiya ka mga tactics man sa pila ka mga politician so hindi naluyag sang COMELEC nga matabo liwat. So no substitution shall be valid unless abi no nga ang substitutes ang maga-file sang COC and certificate of nomination and acceptance. Hindi
na pwede ka file sang substitution after sang filing sang COC. Ginisa na lang ang period no sang COMELEC. Sarang lamang ang makasubstitute after October 8 in kaso nga mapatay abi o kon ma-disqualify ining original nga aspirant. Amo na siya ang santo no sa mga pagsulundan naging pagwa sang Commission on Elections may kang tanan sa naghilapit nga 2025 midterms elections. Philippines Standard Time, 25 minutos, ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Hingagawo naton ining report man ni Bombo Gracelyn Lubaton dito sa may banwa sang Calatrava. Mayara sang insidente sang pagpangluthang nga nagluntad. No, ining pedicab driver no ginluthang sang wala pa sa karon makilalaan nga suspetsado didto sa may bahin sang barangay Suba sa banwa sang Calatrava. Detalye sining nasambit nga police report ya sa kalinya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Chaire, subong nga gano'n na pa nagpatigay na sang fire diri nagsugod na diri sa Bureau of Fire Protection. Bombo Grace, nagdalagan ka man? Wala. Pero ito ka madalagan. Kumujay. Kaya tumutong nga cover ka sa subong. Makita ni kung kung nakasipatos na ako, medyo na-injured ko abin. Kumujay. Bali. Yes. So, ini nga panren nga ginagawa sa Bureau of Fire Protection kaupod ang mga kapulisan, katapos ang NBI, katapos ang DJMP, kagiban sa mga grupo, no? Ang ginalaki pa sa mga sobra sa tungan na check rin sa nagsalabang po siya sa Buendia Jackson Street sa Robinson Place so kagina represent sa kwarta dire sa tagulang nagdalaga na ang 5K runners and subong magdalaga naman ng 3K runners again takbo laban sa sunog ni ang in Manila sa sining 33rd founding anniversary sa Bureau of Protection. Actually, nationwide ni Bombo Chaire. Bombo Grace, ang ginapatigayon sa bilog nga pungsod. Yes, Bombo Jaya. Kagati sa subong, ang aton mga kutulan, mas matingala, bala nga nag-ingaw diri ang isa ka fire truck. Amo to siya ang ila sa nga signal nga magasugod ng ila sa nga final basi sila makulbaan sila kag isa pa sa atong nga mga commuters abi kag nagabiyahe basi matingala man ti amo ni napatagayan subong sang Bureau of Fire Protection sining adlaw sa actually kita lang din ari manong partner nila nga naga-cover man subong kay ginawginan sa mani ang ila sa nga programa Bombo Chaire as gina-celebrate man nila ang ilang milestone 3 nga nagapugunggid bala no pero sa nagakampanya batok sa ining pagluntad sa tunog Bombo Jai. Amo nga department ni sang information dissemination Manila Bombo Grace atido nagapanumduman bala naga-spread man sang awareness sa mga pumuluyo nga timangin vigilant gid sa paggamit dira abi sa atong mga appliances or kung ano man dira nga mga butang nga makatugas sang sunog. Mga na kalawig ining ilang dalagan Bombo Grace man ang mga pila ni ka oras. Yes, Bombo Chaire, since nga hindi man siya sining layo gid bala no ang ila sining nga direction o po na laganan di mga siguro isa ka oras sobra makuha ni nila sa damo kag isa pati ang iban di naman na makabalik sa dagan Bombo Chaire malakat na lang ni siguro mga isa ka oras Bombo Chaire more or less. Oo, hindi man ni makatugas ang traffic at Bombo Grace no kay tining mga areas man nga ila pag anuhan is hindi gid man alagyan sang mga salakyan and isa pa do malaka man lang ining fun run man Bombo Grace. Yes, Bombo Jai. So subong daan aga pa lang hindi din sa makatuga hapon magkaisa pa adlaw sang Sabado Bombo Chaire ang half lang sang dalan man ila sa niya gamiton. So ang iba natin sa kulturan. Ari ang nagabantay bala sa dalan no aton nga traffic enforcement unit Bombo Chaire maga-guide man sa dalan kag magahatag man sa ligwas nga naga-commute yes sa oras. Sa sugod na? Nagsugod na? Kaya na nag-isip na to? Okay, runners sa
Duhay, no? Amo na siya nga ingaw, ang ila sa mga signal para nga maglaga ang fire truck sa tupad ko po sa inyo. Kasadya mo, Grace, sa dinalaga na dira sila, no? Hindi lang din makibot ang aton ng mga kauturan. Pag nag-jogging ka, pwede ka di ka. Sige po, Grace, salamat. Gid kay Pasi, gusto mo na mag-upo dalagan. Thank you, Gid. Yes, mo dahil sa lahat ng sa may perfect sa dito ko po dito ko po lang. Also, dito mo po. Madamog nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa paghatagman sa situational report sa mayara sa karon sa ginaparigayon nga fun run no ang Bureau of Fire Protection simultaneous ini nga ginaparigayon sa Bugos nga Pilipinas. In line man sa ilang founding anniversary no kaga hindi lang makibota ang aton nga mga kabombo dira nga mga kauturan naton nga may mga fire truck itang mabatian nga nagasound di lang kita mag-alarma kadi kabahin ini man sang ilang aktibidad. Under time 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga pasudlo naton ang aton nga mga sister station. Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapauna namon diri mga balita, ginpanginwala diri ni Rene John Nasis alias Negro nga amo ang stepfather ni Pearl Joy Galve nga may kailabtanan ini sa pagpatay sa nasambit nga biktima. Madumduman nato nga nadula ini nga biktima sang Hulyo 29 kag nasapuan sang Agosto 14 nga patay na sa katubuhan dito sa may syudad sa La Carlota, Negros Occidental. Sa payag diri ni Supervising Agent Manuel Fairy Jr. ang pinuno sang National Bureau of Investigation Bacolod, limitado pagid katama ang mga impormasyon nga ginahatag ni Nasis kag ginalantaw sini nga mayara ini sang ginatago. Sunod diri sa iya may mga pamangkot sila nga hindi pa bala luyag i-confirm or hindi pagid masabata sining person of interest and natingala man ini kuno kung paano ini nabalaan sang NBI. According sa iya nakahibalo man sila, according diri sa NBI nakahibalo man sila Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas nga nagabinutig ining si Nasis kay nagpahayag man nga daan ko nagpagwa man diri sang statement ining iloy ni Jennifer ni Pearl Joy nga si Jennifer nagpahayag ini nga ginapahog siya bala no sang iyaman nga live-in partner. Ako ining sinasis sa NBI nga 12 anyos pa lamang ining si Pearl Joy sang iya ining nga ginmolestyahan kaga wala pa mahibaluan kung makapila ka beses niya ining nga ginhimo sa biktima. Tinagapamatuod lamang ini no nga ginatinuntuhan ni Nasis ining dalagita sunod diri sa National Bureau of Investigation ginapanginwala man sang natundan nga ginapahog sini si Jennifer ginpanginwala niya ining statement bala sang iya nga live-in partner kag according sa iya hindi kuno si Jennifer kag ang pamilya sini ang luyag nga patyon kundi ang ginaaligar sini nga kirido sang iya nga ka-live-in. Tingin panginwala naman to una pa lang ni Nasis ining aligasyon batok sa iya nga tingin ako yang mayara siya kuno sang pagmolestya bala nga ginahimo kaya Pearl Joy pero wala ini ako nga may kalabtanan ini sa pagpatay sa nasambit nga biktima. Sa karon na talana nga mag-file sang reklamo batok kay Nasis ang NBI Bacolod sa paglapas sang Republic Act 9262 o kanining Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Samtang ginkompirmar man diri sang station commander sa Bacolod Police Station 9 nga negatibo ining nangin resulta sang ginapatihan Shabu nga nakitaan sa balay nga ginarentahan ni Rene Nasis. Sa Police Captain Michael Tuburan nag-abot na ang resulta sang ginpatigayon nga examination matapos nakitaan ining ginaaligar Shabu sa balay sining person of interest. Nagpatigayon sang test ang Negros Occidental Crime Laboratory Unit and nakita sa resulta nga hindi Shabu ang unod sining plastic sachet nga nakita sa pakaisa ni Pearl Joy sa sulod sang puluyan nanday Jennifer Galve kag Rene John Nasis nga gin-turnover sa Bacolod Police Station 9. Malaligban sa karon sa mga otoridad kag isaman sa ilang mga pag-aimbestigaran kung sino o kung paano abi nakalabot ang ginapatihan nga Shabu sa ginatiniran nanday Nasis kag Galve. Pero may nakastandby naman nga mga kapulisan sa area sa karon sang pamilya ni Pearl Joy agod nga masiguro ang
ang ilang seguridad kag padayon man ang ilang komunikasyon sa pamilya sang biktima. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita ginathag diri sang hepe sang Valladolid Municipal Police Station nga wala sang abduksyon nga natabo sa Banwa sang Valladolid. Sunod diri kay Police Major Eric Doronila, ang hepe sang Valladolid Municipal Police Station nakabaton ini sang impormasyon nga may ginaligar nga natabo nga abduksyon sa nasambit nga banwa ginapakatuan niya gilayon sa investigador sang Valladolid Municipal Police Station agod nga ma-validate ining impormasyon. Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Ginpa-review man ang mga CCTV footages sa lugar apang hindi makita ining ginlaragway nga salakyan nga ginaligar sang babayi nga grade 6 pupil nga nagapang-abdak. Nagpamangkot man ang mga kapulisan sa tao sa palibot and nakumpirmar nga wala sang abduction nga natabo. According pa din sa iya, hindi matuod ang inaligar nga abduction sa bata kay ti mismo ini ang nagtuad nga naghimo-himo lang ini sang istorya bangod mayara ini sang problema. Amoy na so far, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo gid nga salamat Bombo Jairi sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check ta ang aton sining linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome man kag mayo aga Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga dalagkuan man namon diri nga mga balita sa palibot sa ngamon man sini nga probinsya, ang nagdangat naman diri sa masobra 2,000 nga kaso sang dengue ang napagkita sa nga Capiz Provincial Health Office. Sumugod din sang Enero tubtob sang bulan man sa Agosto subong nga tuig. Kung sa DNT mayara na gani kami diri sang 5 man ka mga ginbawian sang kabuhi nga lunsay nagikan na diri sa syudad sang Rojas. Kaga sa amon sini nga pakigangot kay Department of Health Capiz Information Officer Geoffrey Espirito, ginapayag sini nga ang ining nasambit nga numero ang base sa pinakaulihiman nga datos sa amon sini nga ahensya kung sa diin mas mataas ini sang 318.40% kung ikumparar sa 500 man nga kaso sa dong tinalikdan nga tuig. Suno pa diri kay Espirito nga bangod padayon ang ining pagtaas man sang dengue sa probinsya sang Capiz, padayon man diri ang ila siniya nga pagmonitor kag surveillance kaupod ang pila ka mga ahensya sang gobyerno agud nga mapunggana kag matapna ining nga makahalalit nga sakit. Kag importante sunod diri nga sundon gidya ang search and destroy, seek early consultation, self-protection measures kag support fogging, spraying o kun ining 4S strategy agod nga malikawan ang ining nga pagdamo sang lamok nga nagadala sang sakit nga dengue. Sa dugang panamon diri nga mga balita, pilason man diri ang naangkon sang isa ka lalaki matapos nga mabun-an sa barangay Punta Cugon diri man sa syudad sang Rojas. Ang ining biktima ang ginkilala sa kay El Cris Agupitan, 34 anyos, samtang ang ginapayag suspect ang ginkilala sa kay Donald Basha, 35 anyos, isa man ini ka construction worker kaga lunsay man residente sang nasambit nga lugar. Sa amon siniya nga nakuwang impormasyon nagikan man sa Rojas sa City PNP, ginpayag sini nga samtang nagapang PC Agupitan sa gwa sang ila siniya nga puluyan, ginakumpronta sini si Basya nga yara sa tabok sang dalan bangod sa batasan sini kon mahubog kag bangod man niya sa natabo no sa nagluntad man ang isa ka mainit nga kumprontasyon sa tungaya sang biktima kag suspect rason nga hinali na lamang diri ang ginbuno man ang biktima sa likod nga bahin sa iya siniya nga lawas. Ilayo naman ini nga ginpadangat sa Rojas Memorial Provincial Hospital ang biktima samtang voluntaryo naman nga nagsungka sa Barangay Kagawad ang ining nasambit nga sospek. Kag may baluan nga tiya base man na mismo sa investigasyon sa ngamon siniya nga mga otoridad daan nga hiligutanon ang isa sa mga ginalantaw diri nga motibo sa sining nagluntad nga insidente. Sa katapusan namon diri nga mga balita Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, malipayon riyo nga nagbaton sang 3,000 pesos nga cash ang 3,000 tanan ka mga beneficiaryo sa tulong eskwela program nagikan sa Segundo Distrito. Naibaruan man nga sa tagsa Kabanwa sa Segundo Distrito mayara iniya sa 300 ka mga beneficiaryo kag ini man mismo nga bulig ang hatag no para sa mga ginikanan
kag sa senior high school student kay ti ini ang gintambungan sa mga ginikanan ko ng ila siniya nga bata is minor de edad. Kag ang ini nga programa ni Speaker Martin Romualdez isaman katikang agud nga mahatagan sang sa bata ang ining mga kinahanglanon sa mga estudyante kag mismo sa pagpangunaman ni Governor Ferdinand Castro na tigayon nga napalabot ang bulig nagikan man niya sa national government sa mga benepisyaryo. Kag nagtambong man diri kahapon sa sininggin patigayon nga distribution ang mga alkalde nagikan man sa siningan nagkalain-lain nga banwa sa segundo distrito diri sa probinsya sang Capiz. Amo na so far ang mga balita namon diri sa amon sininga palibot sa amon sininga probinsya. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo gid nga salamat Bombo sa May sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ta ang aton sining sister station ang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang mga nagapanguna namon nga balita diri sa may banwa sang Kalibo kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Naging emotional deryo ang pagkililita sang pamilya sang napulo tanan ka mga survivors sa lumubog nga bangka o motor bangka sa may area sang Romblon matapos maihatod na kahapon sang aga sa ila diri nga lugar dito sa may area sang Kaluya Antique. Sakay diri sa barko nga BRP Kalanggaman kahapon sang aga naghalin diri sa may area sang Pantalan sa Katiklan sa banwa sang Malay sakay sa Philippine Coast Guard kag naghatod or ginhatod sa may Luok Romblon kag diretso man dayon ang mga survivor sa may area sang Kaluya Antique. Kaya diri sari-saring mga eksperyensya kag karanasan bala na agyan nila ginistorya nila sa ila diri nga mga kapamilya ang naagyan nila during the time sa paglubog kag natabo nga trahedya kay kun matandaan adlaw sang Lunes sang aga natabo ang ini nga nasambitan nga trahedya kag diri gani ginkamatay gid na confirm nga 3 na ang patay kag subong pito pa ang ginapangita nagapadayon ang search and rescue operation sa 7 pa sigihapon nga missing samtang diri nakuhaan naton sang information ang PCG gina-confirm diri ang ining napulo kahapon tong mga survivor nga nakapauli na sa ila diri nga mga lugar ining Sanday ining Sanday Luisa Ohano 47 anyos, Seria De Vera 25 anyos, Jarens Bitnal 16 anyos, Alvin Saludes 30 anyos, Joseph Paterillos 28 anyos, Frederick Lompero 34 anyos, Arnold Terelios 35 anyos, Jonalda Patricio 33 anyos, Gary Patricio 43 anyos, kag Arnel Villeca. Amo ni Bombora Arnel Villeca, amo ni Bombo Radio Western Visayas ang napulo ka mga survivors nga nagpauli na kahapon sang aga sa ila diri nga mga pamilya kag sa ina diri nga mga lugar. Si subong sa gyapon nagapabilin nga 7 ang missing kag padayon pa nga ginausoy sang amon sa mga otoridad particularly ang PCG Maritime Police kag iban pa nga mga rescue team. Nagapabilin nga 3 ang na-recovered nga way na sang kabuhi kaupo diri sa way na na-recover nga way na sang kabuhi. Ining si Christopher Gahero kag Marlon Villeca. Way pa napagguwat ang isang na-recover to kahapon sang aga kag subong 7 pa no ang ginapangita sa gihapon nga until now almost 6 days na way paghihapon ini na-recover ang ini nga 7 ka missing sa gihapon sa nagatabo nga trahedya pagkalugdang sa sining duha ka mga motorbangka diri sa may area sang Kaluya kag halin diri sa may isla sang Boracay. So mabaskog pagid ang boat diri ho kag hopeful pa sigapon ang pila ka mga pamilya sang mga missing nga at least buhi man or kon patay importante ma-recover na kay managabot na o nagalabot na diri sa anom ka adlaw no nga waay pa nakita ang ini nga 7 tanan ka mga missing sa gihapon. Samtang sa dugang panamon nga balita diri ho uso diri ang pagkawatay diri sa amon nga may probinsya sang Aklan nadakpan diri ang 3 ka minor de edad
sa nagduntad nga panakawan or kawatan pangawatan diri sa may sangka Korean restaurant sa may area diri sang Rizal Street sa Banwasang Kalibo. Natabo ini ang nasambitan nga krimen kung nagtaliwan diri nga adlaw, particularly ang isa ka babayi diri ang cashier sang Korean restaurant ang panugiron kag nag-report diri sa amon nga may Kalibo PNP nga matapos nga sudlon sa sining nga 3 ka mga minor de edad ang Korean restaurant kag ginakuha diri, ginbuksan diri ang bolt nga didto nakabutang ang 17,000 pesos nga cash. Nakuha pag diri ang isa ka company cellphone, jacket kag iban pa nga mga kagamitan. Na trace kag nakilala ang ini nga 3 ka mga minor nga mga suspect through CCTV footages nga nakitaan kag nasyapol diri ang mga suspect. Subong ara sa paghinakop sa ngamon nga may Kalibo PNP kag padayon pa ini nga ginimisigaran kung ano ang magiging disposition diri sa nagainabo nga mga kaso sang pagkawatan diri sa may Banwasang Kalibo ay diri ginatutukan mostly abi diri Bombo Radio Western Visayas sa mga nagakatabo nga pagkawatan o pagkawat is mga minor de edad, especially subong nga back to school na nagailinabo way pili ang ini nga mga kawatan sa pagsulod kag pagkawat sang mga gamit nga pwede nila makawat. Amo ni so far ang mga balita namon diriya sa may Banwasang Kalibo kag kabilugan nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamogid nga salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalaguan naman nga balita diri sa may syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas nagpandam diri ho ang isa ka disaster resilience expert sa padayon nga pag-usmod sang Iloilo City. Sa interview sa Bombo Radio kay Jessica Dator Bercelia, Science Policy Interface Fellow at National Resilience Council, iyagin pahayag nga 9 mm kada tuig ang pag-usmod sang syudad sa din kangay ini sang sitwasyon dito sa may Etli. Suno kay Bercelia nagakadapat nga maghimo sang tikang ang local government agud nga masolusyonan ang pag-usmod sang duta, ilabi na ang nahamtang ang syudad sa delta kag floodplain nga mga lugar. Ginpahayag sini nga ti ang pag-usmod sang duta ang naobserbaran sa may distrito sang Mandurriao, Molo kag Lapas sa diente kada tuig mayara sang 4.0 tubtob 8.8 mm nga pagnubo kag natubod gamit ang interferometric scientific aperture radar. Pila ka mga rason suno sa natungdan sa pag-usmod sa nga duta, amo ang pagkutkot sa mga bubon kag pagsemento sa nga tanan nga mga duta diri sa syudad sang Iloilo. Sa dugang sa nikaron nga mga balita, patay diri ho ang 46 anyos ka lalaki matapos ginlabo sang iyaman lang sinikaw galingon nga magulang sa may barangay Abilay, Banwasang Masin. Ang biktima amo si Julian Montefreo, 46 anyos. Samtang ang suspitsado amo si Tede Moniprio, 52 anyos, Lunsay residente man sa nasambit nga lugar. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Jose Nemias Pamplona, hepe sang Masin Municipal Police Station, ginpahayag nga suno sa amay sang mag-utod nagpauli kuno ining mga mag-utod nga hubog kag ara sa probinsya sa Makulubog ilimnon kung sa din may baysay nga natabo kag didto nga ginkuha sang magulang ang binangon kag ginlabo gid ho ang iya sini nga manghod. Suno sa natungdan nakaagom sa nga pila sa magtimbang nga kamot ang biktima kag sa iya sini nga liog nga gintunaan man sang iya sini nga kamatayon. Nagsurrender ang suspect sa kapulisan, dala ang gingamit sini nga binangon nga ginabanta mga 25 inches ang kalabaon. Sa dugang sini karon nga mga balita diri sa syudad dakop diri ho ang duha ka mga lalaki nga nagtuyo nga kawaton kun tani ang copper wire sa isa ka telecommunications company sa corner Delgado Mabini Street, syudad sang Iloilo. Bado may pagka-termite gang manigalio. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Jobert Amado, hepe sang Iloilo City Police Station number 7, ginpahayag sining nakit-an sang gwardiya sang isa ka establishment ang ining mga suspitsado nga ginbuksan ang manhole sang telecommunications company kag mayara kuno sang ginahunos halin sa manhole.
suno kay Amado samtang nga may ginahuno sang kable sang telecommunications company mayara man sang lalaki nga nagatulod kuno sang truck gintulid sining sang nagresponde ang kapulisan gilayon nga nagpalagyo ang mga suspek rason duha lang sa ila ang natigayon nga maresto. Ginatag man sang hepe nga posible nga isa lang ka grupo ang nadakpan nga mga suspek nga nagpangawat man ho sang kable sang telco dahil sang nagligad man kuno nga binulan diri sa may nasambit men yang lugar. Tigin panginwala man kuno sa sining mga nagaldakpan nga involved ini sila sa pagpangawat. Amoy adto mga dalagkuan nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Ti sukat nagalio isa ka semana nga wala gyapon makit-an si Pastor Apollo Kibuloy kay hampang subong 1 versus 2,000 ka mga kapulisan dito sa may Davao City. Nati basi bala pagtilaw man ni siya kay ambalda kuno kun ara ka sa Ginoo may mga pagtilaw gid galing ti si Pastor Yado tamada na siya magatubang sang pagtilaw Bombo Radio Rojas Bombo sa ni May. Nagani Bombo Jomar no kay ti tama gid man nga sukat na isa ka semana kag ang investigasyon niya nga ginahimo sang aton siniya nga mga otoridad ang nagapadayon pero syempre hindi gid madula nga mayara iya sang ihambala ang aton sini nga publiko kun ano na bala ang pilaman ka mga tikang nga ila siniya nga ginahimo para bala nga mapadasig ang pagpangita diri kay Pastor Apollo Kibuloy Bombo Jomar nga ti sa subong basi bala na kaga hindi bala makita diraya kaga ang ila siniya nga ginapatihan madugayan sila kag wala na diraya sa Kingdom of Jesus Christ compound man Bombo Jomar. Amo gani basta pangita tam lang bla sa wala no sa area karon sang hall sang Kingdom of Jesus Christ may mga nagahambal man basta nagkayab na si Pastor Kibuloy bla. Tinagpagwa man diri gani sang statement ang abogado sini nga si Israelito Torion nga rason kuno sa pagpanago ni Pastor Kibuloy basi once nga madakpan ini siya dalon kuno siya sa United States kay ang US Justice gin-charge man siya sa human trafficking ho. Bombo Jairi Bombo Radio Bacolod. Amo gani Bombo Jomar no dito naghatag pa sila sang kondisyon kaya President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magsulat pa kuno sining sworn statement or written statement dira nga hindi dapat pag-ihatag ni President Marcos ining si Kibuloy sa Estados Unidos kay sampaw-sampaw matudaan ang iyang kaso si Kibuloy ang adaan niya miskan sa Senado pa lang gani bala nga pagpatawag sang hearing do may mga demands pag siya bala gihapon no Bombo Jomar Bombo Radio Western Visayas nga ti kun nataw naton it's not for him to decide man kag isa pa ining service ang warrant of arrest sa iya para man sa mga kaso niya diri sa Pilipinas no ti ining kaso ya sa Estados Unidos pagatubangon niya man no so nagakaigo man nga tiyempo pero ti subong ang ginapaligban diri kon makitaan ining si Pastor Apollo Kibuloy kay ti isa na kasemana pero wala pagid gihapon bala no sang signs of nga may tsansa abi no although nagapatigid ang aton nga mga otoridad nga ara lang dira siya no sa sulod sang compound sang Kingdom of Jesus Christ kay ti may na-detekto sila nga heartbeats man sa mga tawo sa idalom sang duta no Bombo Jomar Bombo Radio Western Visayas kay ti do wala pagid gani kuno sa katunga sining 30 hectare nga compound sang KOJC ang nalibot sang aton nga mga otoridad galing balabasi kung makakasulod ni sila sa underground kung sa diin ginapatihan nga nagapanago si Kibuloy lain man to gali ang mga tawo ang ara sa dalom kag wala na gali sa pungsod ining si Pastor Kibuloy Bombo Jomar. Ti laban-laban no ti bagol ta gani kabalo nga may mga ginakusaran nga sila pa ang naga-demand Bombo Jairi Bombo Radio Western Visayas nga may mga kondisyon pag inisang pangayo ti amo ni karon ang isa pa gito sa mga revelation sa Kingdom of Jesus Christ Hall kay may mga kwarto galito no nga natukiban nga ang portahan sinido ka nga isang dingding ti hindi mo ni mabalaan kung hindi mo to pag kapkapon sa may iya sining kingdom ti hindi mo ni makita kung way kasang mga paghalong to kag mahinay nga pag-id-id to ti ang gina-question diri subong nga ti may mga amo sini si pastor kag may mga underground pa to siya nga agin plaster dito siya sining Kingdom Hall Bombo Radio Wealth Bombo Radio Kalibo.
Magagidira Bongbong Jomar, basi kon ano bala, balaan niya gid siguro kung ano in the future ang madangatan niya. That's why nga ginapahauman niya gid Bombo Radio Western Visayas, no, ang ini nga mga nagkasirasaring nga mga palalaguan niya or kwarto ginabimana, basi ginipreparahan na gid kay balaan niya gid nga kung ano ang ano diri ang maging resulta diri Bombo Jomar. Kaga maiba lang ako ang aton nga Armed Forces of the Philippines something nag-ugbinta dito para at least bala mabuligan ang aton nga mga pulis kay man almost 60 na kabilog ka mga pulis ang napilas sa almost 1 week kapag bantay dito Bombo Jomar. Amo ganit ilang taon tani kay hamba kuno sa katigulangan basta kun sa ikapito nga adlaw mapakita naman amo. Hindi ko na siguro pagbalik sa inyo Bombo Radio Bacolod ruwas ka Madam, nga salamat sa atong mga sister station Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tayapa. Philippines Standard Time 55 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Sa aton dira nga mga kabombos may barangay Bata, no, standby or balabantay na matamat na kahit magapadulong today sumong aga ang Bombo Radio sa FM team dira sa merkado sa barangay Bata, no, sa Bata Public Market agod nga maghatag sa papremyo sa atong swerte sa Palengke 2024 promo. Philippines Standard Time 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Standby naman sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Ining nyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Ang hair loss Bombo Radio Bacolod. Radyo Bombo! Ang nagsa-kapersona, nagakakilaan sa Lilibet Ipanto, 48, taga-Alcantara, Cebu. Conjunctivitis 320. buhok. Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag.
Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa Iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 1 minutos na nakaligad sa takna nga alas 6 ang aga. Maayong aga, syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, sa 31 sa bulan sang Agosto subong nga tuig 2024. Kagkaron ato naman katuan ang aton nga mga headlines. Ginapatihan nga shabu nga na-recover sa balay sang Iloy kag stepfather ni Pearl Joy Galve, hindi shabu sunod o konsuno sa test result sang crime laboratory. Ranin siya na si sugot nga nagpanindugan wala sang kalibtanan sa pagpatay kay Pearl Joy Galve. Abduction case sa Valladolid, hindi matuod suno sa kapulisan. Pagrenta sa mga ambulant vendors sa Bacolod Economic Highway sa pribado nga duta, gintugutan na sang tag-iya. Magpanalaban sa aton nga national news, PNP magapadayon sa pagpagita kay Pastor Apollo Kibuloy sa KOGC compound. Pastor Apollo Kibuloy nagapangayo sang written declaration gikan sa presidente nga baga siguro nga siya ang hindi pagihatag sa Estados Unidos. Alice Go, Cassandra Ong kag mga incorporators ang pogos pasakaan sang kaso nga money laundering. Kag para naman sa aton balita international, 5 ka persona patay sa padayon nga paglaslas sang Typhoon Shanshan sa Japan. Republican presidential candidate Donald Trump nanindugan nga wala sang nagakainahanglan sang publicity. Kag para naman sa aton balita sa negosyo, Pilipinas maga-import sang 16,000 metric tons sa Bombay para sa holiday season. Balita sa inampang, Ramon Tats Suzara na elect bilang bag-o nga presidente sang Asian Volleyball Confederation. Kag para naman sa balita entertainment, anay Miss Universe President Paula Shugart, isa sa mga judges sa Miss Cosmo 2024. Amo yan to mga kabombo ang aton nga mga headlines. Kagkaroon sa ilo naman kita sa detalye sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo nga mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Denver Quijano. Kagkaroon kanto kita sa detalye sa aton nagapangunang nga balita lokal. Ging kumpirmar sa nga station commander sa Bacolod City Police Station 9 nga negatibo ang naging resulta sa ginapatihan nga shabu sa balay nga ginarentahan ni Rini Jan Nases. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Michael Tuburan, nag-abot na ang resulta sa ginpatigayon nga examination nga gipatigayon nga sa ginapatihan nga shabu. Naibaluan nga ang nagpatigayon sang test amo ang Negros Occidental Crime Laboratory o Laboratory Unit. Sulo kay Tuburan, nakita sa resulta nga hindi shabu ang unod sang plastic sachet nga nakita sang pakaisa ni Pearl Joy Galve sa sulod
sa puloy-an nanday Jennifer Galve kag Rini Jan Nasis nga gin-turnover sa Bacolod City Police Station 9. Suno kay tuburan, palaligban naman sa karon kag isa naman sa investigaran sa mga kapulisan kung sino o kung paano nakalapot ang ginapatihan nga Shabu sa ginatiniran nanday Nasis kag Galve. Samtang may naka-standby naman nga mga kapulisan sa area sa pamilya ni Pearl Joy, agud masiguro ang seguridad sa mga ini kag padayon man ang ilang nga komunikasyon sa pamilya sa biktima. Po rin po sir, no, ang gagawa to sir nga is negative result sir, wala sang sang substance siya po sir. Amo pag sir ang mga kon pag sir chikon pag sir. Amo pag sir ang mga kon pag sir chikon pag sir ang pagman pag. Nabatihan nato ng pahayag ni Police Captain Michael Tuburan, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 9. Ginpanginwala ni Regina o ni Rene ni Jan Nasis ang stepfather ni Pearl Joy nga may kairabtan ni sa pagpatay sa biktima. Madumduhan nga nadula ang biktima sa Hulyo 29 nga nasa Santo Agosto 14 nga patay na sa katubuhan sa syudad sa La Carlota, Negros Occidental. So sa payag ni Supervising Agent Manuel Faire Jr., pinuno sa National Bureau of Investigation Bacolod, limitado pa katama ang mga impormasyon nga ginahatag ni Nasis kag ginalantaw sini nga may ginatago ini. So kay Fire may mga pamangkot sila nga hindi luyag ni Nasis nga kumpirmahon pagtatingala man ini kung paano nabalaan sang NBI. So diri na kay balaman sila nga nagabinutig ang natungdan. Dugang pa sang pinuno sa NBI Bacolod nga ang statement sang Iloy ang konfirmasyon sa ginbuy-an nga payag ni Nasis. Ini matapos ang ginaako ni Nasis nga 12 anyos pa lamang si Galve ang ini molestyahan kag wala na may balaang kumakapila ka beses. So kay Fire nagpapatuod lang ini nga ginatinuntuhan ni Nasis ang dalagita. Gipangiwala man sang natungdan nga ginapahog si Jennifer. So sa pahayag ni Nasis hindi si Jennifer kag ang pamilya sini ang luya nga patyon kundi ang ginaaligar nga kerido sang iya ka live-in. Madumduman una na nga ginpanginwala ni Nasis ang amuang nga aligasyon batok sa iya. Sa karon na talana nga mag-file sang reklamo batok kay Nasis ang NBI Bacolod sa paglapas sa Republic Act 9262 Anti-Violence Against Women and Their Children's Act. May mga nilatag kami sa kanya conditions and everything na available na pwede niyang up for grab. Para lang malutas na natin. Unfortunately, talagang ayaw niya makipag-cooperate. Yes, isa yan. Meron kaming tinatanong sa kanya, may mga questions kaming pangsukol sa kanya. Ayaw niyang i-confirm. Although, nagtataka siya kung bakit alam namin. Si NBI Bacolod Head Supervising Agent Manuel Faire Jr. Samtang ginpahayag man sang pinuno sang NBI Bacolod nga sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDJ Bacolod, voluntaryo nga nagsungka si Rini Jan Nasis. Dito na lang ini nagtinir agod nga kuhaon na lang kung may ipasaka nga kaso batok. Apang hindi naman maayo nga nangin impact sini sa mga tao bangod ginalantaw nga ginaprotektaran sa mga ini si Nasis. Suno kay Supervising Agent Manuel Faire Jr., pinuno sa National Bureau of Investigation Bacolod, wala pa sila sa nga mapasaka nga reklamo batok kay Nasis kag una na nga hindi siniluyag magkooperar sa investigasyon sang NBI. Bangod sinigin padalaan ini sang sabpina kag kahapon nagpadulong ini sa nasambet nga ahensya kaupod ang CIDG. Suno kay Fire, bisan ang CIDG nagapahayag nga asset nila ini apang wala nila ginatolerar kung matuod ang aligasyon batok diri. Hindi lang man sa CIDG nangin asset si Nasis bangod nanari-sari man nga ahensya kag suno kay Fire, bisan sa NBI mahimo man ini mangin asset. Apang bangod sa natabo kag sa istorya nga nagalibot kag may napatay nga nadalagita, ginalantaw nga wala na sang makuha diri agod nga mangin asset. Hindi man luyag ni Fire magpato-pato bangod kinahanglan pa ini mapaidalom sa test. Na-recover nga ginapatihan nga Shabu sa ginarentahan nga balay ng Rini Nasis kag Jennifer Galve. Sa pagpamangkot kahapon kay Nasis, yara man ang presensya sang kapulisan na gikan sa La Carlota City Police Station. Voluntary surrender sila noon. Ang premise kasi nila is at least nandito na lang siya. Kung sakasakaling may maifa-file na ng kaso, di up for grab lang siya. There's no use. Wala kami pang naifa-file ng kaso eh. I think wala nang gustong kumuha dyan. Di ba? Kasi iba ang kwento eh. Iba ang kwento. Meron ng patay na bata.
Ang dugang nga pahayag ni NBI Bacolod Supervising Agent Manuel Fiery Jr. Ginathag sang hepe sang Valladolid Municipal Police Station nga wala sang abduction nga natabo sa Banwa sang Valladolid. Sa interview sa Bombo Radio Bacal kay Police Major Eric Dornila, Chief of Police sa Valladolid Municipal Police Station, nakabaton siya sa impormasyon nga mayara sa ginaligar nga natabo ang abduction na sambit nga Banwa. So ka Dornila, yung pagkatuan niya gilayon sa investigador sa Valladolid Municipal Police Station agad nga ma-validate ang impormasyon. So nirigyan pa-review man ang mga CCTV footages sa lugar apang hindi makita ang lalagway nga salakyan nga nalagar sa babae nga grade 6 pupil. Nagpamangkot man ang mga kapulisan sa tao sa palibot kag nakumpirmar nga wala sa tabo nga abduction. Gindala man sa katapos sa Valladolid Municipal Police Station ang bata sa estasyon agud nga mapamangkot sang Women's and Children's Protection Desk personnel. So sa hepe hindi man matuod ang nalagar nga abduction sa bata bangod mismo ini ang nagtuad nga nagihimo lamang ini sa istorya bangod sa iya nga problema. Gibasiguro man sang hepe nga hilway ang Banwa sang Valladolid. Actually, ma'am, naka-receive kami na report sa hapon. Then nagpa-proceed kita sa investigador natin to para i-verify na sa bata na dira ni Elia, dira daw natabo. I-check natin mga CCTV in and out sa mga salakyan. Wala ang na-describe niya. Ibig sa mga duration sa oras. Oo. Nag-interview ang mga tropa natin sa mga tao dito sa area. Si Police Major Eric Doronila, ang Chief of Police ng Valladolid Municipal Police Station. Nagpasugot na ang tag-iya sa pribado nga duta sa kilid sa Bacolod Economic Highway nga rintahan ang iya nga duta agud nga magamit sa mga ambulant vendors. Suno kay Sanggunian Panglungsod Committee on Market Chairperson Councilor Celia Flor, sa ulihin nila nga committee hearing kaupod si Councilor Vladimir Gonzales kag ang mga ambulant vendor na atag na nga wala pa matapos ang proyekto sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Suno kay Flor, ang mga jurisdiction diri ang DPWH pa kag hindi pa makatandog ang city engineers bangod wala pa na turnover sa syudad. Suno sa konsehal ang nakasugtan sa tunga sa mga ini kag mga ambulant vendors amo ang mahimo sila sa nga mga baliga apang hindi magpasubra sa gutter kag sa dalan. Sunod diri ang tag-iya sang duta ang luyag man magparenta apang wala pa sini na istorya ang mga vendors. Sang tinalikdan nga committee hearing, ginpahayag sa mga vendors nga nagapasugot man ang mga ini nga magrenta agud nga makapadayon ang mga ini sa pagbaligya. Ang last namon pag-committee hearing namon ni Councilor Vladi no upod sa tong mga nagabaligya dira sa may economic highway, kundi na klaro na to nga wala pa man matapos dira ang project sa DPWH kag so ang jurisdiction sina iya pa sa DPWH kag hindi man matandog sa city engineers nato no. So may agreement to nga okay lang sila diraan na basta hindi lang sila magpasobra sa dalan, hindi sila magdalambot sa may tunga sang gutter kay sa dalan. Ang pahayag ni Sangguniang Panlungsod Committee on Market Chairperson Councilor Celia Flor. Samtang sa katapusan nga balita lokal, nagapahanumdum ang Komisyon ng Elections kung kami lang sa publiko nga ang Register Anywhere program o konarap sa mga pribado nga establishment at government offices sa Bugos nga pungsod ang tubtob na lamang subong nga adlaw, Agosto 31. So kay Negros sa Provincial Election Officer Attorney Ayan Lia Nanoria, tubtob na lang subong nga adlaw ang RAP. Apang ang voters registration ang tubtob pa sa Setyembre 30. Samtang sa piyang bahin, ang tanan nga syudad sa Negros Occidental kasubong man sa syudad sa Bacolod ang nabutangan na sa election officer nga dun sa mga abogado nga santo sa pagsulundan sang COMELEC. Ngipayag ba ni Ananoria nga nakadepende pa kung mayara sang reassignment sa mga election officers pagkatapos ng filing sa Certificate of Candidacy o kon COC. Inibangod santo sa pagsulundan sang COMELEC, kinahanglan nga wala sang himata ang election officer nga magpapili sa lugar sang assignment sini. In preparation para sa 2025 elections, if ever may mga transfer or reassignment or reshuffling pag-imuon before sa filing candidacy. So, mo to siya kay in order for ma-properly man ang mga canvassing board kay kung city canvassing board kinanglan lawyer chairperson. So we made certain adjustments.
si Negros Occidental Provincial Election Officer Attorney Lee Ananoria. Samtang suportado ni COMELEC ni Ananoria ang plano ni COMELEC Chairman Attorney George Garcia nga ipagwa sa publiko ang Statement of Contributions and Expenditures sa konsose sa mga kandidato sa 2025 elections. So, Ananoria mas maayo ang nasambit nga tikang agod nga mangin transparent ang eleksyon. So, padiri magluwa sa SOSE, ginadusuman sang COMELEC nga ipagwa sa publiko ang Certificate of Candidacy. Kung may opisyal na nga mamando halin sa COMELEC Central Office, ang kaundan sang SOSE kasi COC ang iga-post sa COMELEC website. Amuyad to ang aton nga mga natipon nga balita lokal, dugay-dugay sa aton pagbalik. Ato naman katuan ang mga natipon nga balita sa national kag international. Makaligad lamang sa mga pila ka importante nga mga pahanumdum. Standby. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 16 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 6 sang aga. Balik na kita sa aton nga pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton kantuan ang aton nga mga balita national kag international, aton danay kantuan ang dalagan sang panahon sa aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Salde Foro II. Diara sa piyak nga linya, Bombo Salde, please come in. Yes, Buma Denver, mga kabombo, sa aton nga weather update. Alas 10 kagabi, nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility ang ginabantayan nga low pressure area sa nasidlangan nga bahin sa Mindanao. Alas 3 kay na sang kagahon ng LPA ang ulihingan na siplatan 695 kilometers east sang Butuan City, Agusan del Norte. Mataas ang tsansa nga ang LPA ang magasanyog sa tropical depression o kun bagyo subong nga adlaw. Hinali nga mangin bagyo ini ang hatagan sang local name nga Enteng. Subong nga Sabado ang ginhugpo nga puwersa sang LPA kag southwest monsoon kun sang hangin habagat ang magadala sang madamol nga mga pag-ulan, partikular na sa central kag eastern section sang Mindanao, central kag eastern section sang Visayas, kasubong man sa Palawan. Ginapanugyan ang pagdala sang payong o kung ano man nga panaming sa ulan kaga mangin alerto sa posibilidad sa mga pagbaha kag landslide sa dakong nga bahin sang Mindanao bangod sa maulanon nga panahon, partikular na sa western Mindanao kalakip ng Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu kag Tawi-Tawi nga apektado sang habagat, samtang nabilin nga bahin sang Mindanao kag eastern kag central Visayas kalakip na sa Leyte, southern Leyte kag eastern Samar ang mangin maulan naman bangod sa
sa LPA. Wala naman sang gale warning sa dinman nga bahin sang kadagatan apang ginapahanumdum ang paghalong sa mga magalayag bangod ang mga offshore thunderstorms ang sara nga magdala sang mabasog nga hangin nga magapataas sang mga pagbalod. Mangin mainit kag mapang naman ang panahon sa dako nga bahin sang Luzon, ini bangod gamay lamang ang epekto sang habagat apang yara gihapon ang posibilidad sang gulpyada kag makadali nga mga pagulan sa hapon tubtob sa gabi. Makanay man ang panahon nga mabatsyagan diri sa aton sa Negros Island region kasubong man sa Western Visayas. Samtang sa aton man nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod. 24 to 31 degrees Celsius, 55% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasuhan niya 6 km per hour with light rain showers. Metro Manila 26 to 33 degrees Celsius, 7% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasuhan niya 5 km per hour, mostly cloudy. Vigan 26 to 32 degrees Celsius, 46% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasuhan niya 6 km per hour, cloudy. Kalibo 25 to 32 degrees Celsius, 16% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour, mostly cloudy. Cagayan de Oro 24 to 30 degrees Celsius, 15% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:39 subong nga aga kan magatunod. Alas 5:58 karon sa Kasisidmon. Gikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Zaldiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 20 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 6 ang aga. Amuyad to mga kabombo ang aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center kaupod kay Bombo Zaldiforo II. Karon kadto na magita sa detalye sa aton nga gapanguna nga balita nasyonal. Magapadayon ang Philippine National Police sa pagpangita sa compound sang Kingdom of Jesus Christ on KOJC agod maaresto si Pastor Apollo Kibuloy kag ang iya nga mga co-accused. Suno kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, more or less 40 to 50% pa lamang ang ilang nga gin-inspect sa 30 ka hektarya nga compound kag may mga buildings pa nga wala na inspect. Suno kay Fajardo, ang ilang nga pagpangita sa pag-focus sa karon sa bahin kung sa diin nakadetect sang human life sa isa ka underground area sa sulod sang compound. Wala naman naghatag sang dugang nga detalye ang PNP na tuwi sa search operation. Nag-apilar man si Fajardo kay Kibuloy kag sa iya nga mga sumulunod nga hindi paghimuon nga komplikado ang pagpangita. Suno sa iya, hindi magbiya ang PNP sa area tubtob nga matapos nila ang pag-inspect sa kada building sa compound. Samtang ginreiterate sa abogado ni Pastor Apollo Kibuloy ang kondisyon sang pastor para kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mag-issue sa isa ka written declaration nga hindi pag-render sa Estados Unidos kung sa diin siya ang nagapangatubang sang conspiracy to engage in sex trafficking by force, coercion, kag sex trafficking of children. So Attorney Israelito Torion, ang abogado sang spokesperson sa Kingdom of Jesus Christ Religious Group, ang pag-avail ni Kibuloy sang legal remedies sa tunga sang mga warrant of arrest nga gin-issue batok sa iya ang sara nga mauntat kon mapagpagwa sang written commitment si Marcos. So diri consistent ang payag ni Kibuloy nga magalain ang iya desisyon kung magpagwa sang isa ka written declaration ang presidente nga hindi ini gihatag sa Estados Unidos. Samtang mag-file man sang kaso nga money laundering ang mga ahensya sang gobyerno batok kay dismiss Bamban Mayor Alice Go. Cassandra Go kag mga incorporators ang nagkalain-lain nga pogo firms sa Department of Justice. Kabug-usan nga 35 ka mga respondents ang lalakip sa complaint nga gin-file sang National Bureau of Investigation, Presidential Anti-Organized Crime Commission kag Anti-Money Laundering Council. Suno sa ahensya, natugiban nga si Go kag ang mga incorporators sang Hongsheng Gaming Technology, Baofu Land Development Incorporated kag Sunyuan Technology Incorporated ang nakipagbahin sa pag-transfer sa mga pondo na gikan sa ginaaligar nga fraudulent sources. Ang investigasyon ang naga-cover sa binilyon nga kapesos nga balor sa transactions sa bank accounts kag assets ni Go humalin tuig 2019
tubtub tuig 2024. Hindi ang ginalikipan sa bank accounts kag mga propiedad sa ang iya nga pamilya, mga kobo kon mga pogo companies kag ilang nga bank accounts kag ang ginaligar nga shell companies nga naangot sa mga ini. Kag sa katapusan nga balita national, kabugusan nga 2,732 ka mga trabaho sa gobyerno ang bukas para sa palabuton nga nationwide job fair nga iga-sponsor sang Civil Service Commission. Ang bakante nga mga post ang gina-offer sa nationwide o kon CSC job fair ang ginalauman pangamagasaka suno kay CSC Commissioner Eileen Lizada. So sa iya may mga vacancies na gikan sa mga Land Bank of the Philippines, Securities and Exchange Commission, Department of Education, Department of Finance, kag Bureau of Internal Revenue. Nagpanugyan si Lizada sa mga nagapangita sa trabaho nga hindi magdala sang isa lamang ka PDF o resume bangod kanugon gali dapat nga ang application documents ang pagadalon para mas madamo ang tsansa. Ang mga job applicants ang sarang nga makabisita sa pinakadako ang mall sa kapital sa kada rehiyon nga magaserbe nga venue sang CSC Job Fair kag padagayunan numalin Setyembre 2 tubtub sa is. Ang mga aplikante ang sarang lamang nga maga-walk-in o kung magapabutsyag sa ila intensyon nga personal nga mag-apply. Kag para naman sa aton nga balita international, hindi maglubo sa 5 ka mga persona ang nadulaan sang kabuhi matapos ang paglaslas ni Typhoon Shanshan sa Japan kahapon. Ang nasambit nga bagyos nga isa sa pinakamabaskog nga nag-igo sa Japan sa sulod sang pila ka dekada ang amat-amat na nga nagahinay. Apang antes pa man ini nga naglandfall sa isla sang Kyushu, isa ka landslide nga nagtuga sa makusog nga pag-ulan ang gintunaan sang kamatayon sang 3 ka mga miyembro sang isa ka pamilya sa Martes sa Aichi o Aichi Prefecture kapin 1,000 kilometers ang kalayoon. 2 ka dugang nga persona ang ginreport nga napatay lakip na ang isa ka lalaki nga ulihi nga nakit-an sa isa ka gamay nga bangka sa Kyushu kag ang isa naman ang nag-collapse. Ang 2 ka nag-collapse ang 2 ka panalgan sini nga puluyan sa Tokushima Prefecture sa malapit nga isla sang Shikoku o kon sa malapit nga isla sang Shikoku. Hindi magdubo sa 81 ang napilasan lakip na ang mga nakaangkon sang pilas bangod sa nagkalaguba nga bintana kag atop sang paglaslas sang bagyo. Sa kalapusan nga balita international, gipayag ni Republican presidential candidate Donald Trump ka hindi sini kinahanglan ang publicity matapos sa ginakasahan nga ginagamit sini sa pamulitika ang iya pagbisita sa Arlington National Cemetery. So kay Trump, ang pamilya sang service members nga nagkalamatay sa Afghanistan ang naghingyo sa iya nga magpadulong sa Arlington National Cemetery agud nga magkuha sang litrato kaupod sa mga iniya. Si Trump ang nagbisita sa nasambit nga sementeryo kag nakigbahin sang wreath-laying ceremony agud nga magatag sang honor sa 13 ka mga service members nga nagkalamatay sang nag-withdraw ang Estados Unidos sa Afghanistan sa tuig 2021. Ang federal law kag pulisa sang Pentagon ang wala nagapanugot sa mga political activities sa nasabit nga section sa sementeryo apang ginkuhaan ini sa litrato sang campaign ni Trump kag gingamit sa mga advertisements. Samtang sa balita sa negosyo, natala na nga mag-import ang Pilipinas sang 16,000 metric tons sa fresh yellow onions subong nga tuig agud nga masiguro nga nagakaigo ang supply sa nasambit nga produkto para sa holiday season. So kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ginaprubahan na sini sa nagligad pa nga Lunes sa memorandum sa issuance sa sanitary kag phytosanitary import clearance para sa natala na ang impormasyon tukod importasyon. Nakasaad nga rason na mo ang kanyang kulangan sa supply sa pungsod nga 3,296.50 metric tons. Maabot naman ang gin-import nga Bombay kada batch kada bulan. Kasunod sa patigdikom, ang una nga hugnad ang pasulod na diri sa Pilipinas sa suno nga sa sini nga o kon subong nga weekend o kon sa temprano nga bahin sa masunod nga semana. Ginplastar man sa Bureau of Land and Industry nga ang katapusan sa batch sa imports ang mag-aabot sa katapusan sa bahin sa Desyembre agud nga hindi man tuman nga maapektuhan ang local producers nga magasugod sa pag-harvest sa Enero tuig 2025. Para sa foreign exchange rate, so sa Bankers Association of the Philippines sa US dollar may baylo nga 56 pesos and 11 centavos. So naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, sa Singaporean dollar may baylong 43 pesos and 20 centavos, Hong Kong dollar ang may baylong nga 7 pesos and 21 centavos, euro ang may baylong nga 62 pesos and 36 centavos, kaya ang Saudi Arabian riyal
ang may bayad nga 15 pesos. Ang average na presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell Caltex sa petrol stations, 59 pesos and 35 centavos, tubtob 62 pesos and 83 centavos ang presyo ng unleaded, 60 pesos and 35 centavos, tubtob 69 pesos and 38 centavos ang presyo ng premium, kag 53 pesos and 40 centavos, tubtob 57 pesos and 43 centavos naman ang presyo ng diesel. Kag para naman sa aton nga balita sa hinampang, na-elect bilang bag-o nga presidente sang Asian Volleyball Confederation si Ramon Tats Suzara, nga presidente man sang Philippine National Volleyball Federation. Si Suzara nakakuha sang 48 votes batok kay Ali Ganem, Kuwari, sang Qatar nga may ara sang 15 votes. Si Suzara ang magaserbe nga presidente sang Asian Volleyball Confederation sa sulod sang 4 ka tuig. Si Suzara ang nangin ikasyam nga presidente sang ABC kag ikaduwa gikan sa Pilipinas sunod kay Nemesio Yabot Sr. Sang 1976 tubtob 1979. Ang pagpili kay Suzara ang natabo pila lamang kabulan matapos mapilian ang Pilipinas bilang host sang 2025 FIVB Men's World Cup World's Championship. Sa balita sa entertainment, napili bilang isa sa mga judges sa Miss Cosmo 2024 si Anay Miss Universe President Paula Shugart. So sa organizer, madamo na ang kontribusyon ni Shugart sa pageant industry. Magluwas ka naging presidente sa Miss Universe sang 25 katuig, miyembro manini sa Directors Guild of America kag ang Producers Guild of America. Pati gayon na Miss Cosmo 2024 pageants umpisa sa September 15, dubdub October 5 sa Ho Chi Minh City sa Vietnam. Kag para naman sa aton nga balita special. Makibot ka man bala kung hinali na lamang may natum o kung matumba sa imong nga tupad samtang ikaw ang nagalakat? Kaangay sa natabo sa Cuyo, Palawan kung sadiin, nakibot ang mga pila ka mga nagalantaw sa parade sang hinali na lamang nga natumba ang isa ka pulis nga daw kaangay nga nalipungan. Apang ang pagsinggitan sa kakibot kang madasig man nga nabayluhan sang singgitan sang kilig matapos nga nagbangon ang pulis nga ginkilala nga si Joel kag nagluhod agod nga magpropose sa iya nga nobya nga si Rosemary. Wala man napaslawan ang acting sang pulis matapos sini mabaton ang matamis nga yes sang iya nga kahagugma. Napasaot sang kalipay ang pulis kung sadiin ginkonsabo pa sini ang mga iya nga kaupdanan nga nagbitbit sang placard nga may nakasulat Will You Marry Me? Ang proposal ang natabo sa selebrasyon sang Puronggitan Festival. Naibaluan nga Sanday Joel kag Rosemary ang classmates sang college. Madugay naman ang relasyon sa duha kag kaangay nga nagaulat na lamang sang nagakaigo nga tion. Wala naman ginalauman ni Rosemary nga ang paglagaw sini sa kapistahan ang magadangat sa wedding proposal. Ginula naman sa pagpanginbulahan kag ang makahagugma samtang sila ang naga-enjoy sa masadya kag madinoagon nga selebrasyon. Amoy adto mga kambombo ang amon nga natipon nga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado sa 31 sa bulan sang Agosto subong nga tuig 2024. Standby na kita sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition kaupod kay Bombo Jairi de los Reyes. Sa katapusan, kami ang inyo nang intag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Denver Quijano para sa number 1 at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Samtang para naman sa aton nga Bombo News Analysis nga ginpadala sang aton maukod nga tagpalamati nga may tigulo. Mas mahapos mangayo sang sensilyo. Nagapatik-patik sang lata kay nagatanay sang sobre. Nagapangayo sang bisan pila nga sensilyo sa sulod sang PUJ. Pag-abot sa unahan, manaog man wala nagapliti. Nagaladay sa bisan diin nga bahin sang Bacolod City. Mga badyaw nga akon ginatumod, nagdamo na naman. Nagabitbit sang bata, nagapakilimos sa dalan. Mayaraman nga fast food chain ang ila talambayan, nagatanay sang palad sa mga salakyan. Wala na sang pili ang binulan sang ila pagabot. Sang una Maskara Festival lang, apang subong gulpi naman nagulhot. May sa Libertad, iban bisan diin na lang nagasuhot.
Amo man ang iya ka DSSD nga sagay kaligot. Hasta mintras ang pagdulong sa ila pauli, pag-abot sa Mindanao, daw sindutan man ang ila buli. Sakay naman sa barko kag tabok sa Dumaguete, dasig lang sila makalabot sa Bacolod City. Hindi makatiner sa ila lugar ang ini nga mga tao. Gutom ang ila malabutan, bangod wala kuno sang trabaho. Ila natukiban nga mas mapus gali mangayo sang sinsilyo. Pagkapon may padala sa pamilya, nagalabot man linibo. Kung aton sila hatagan sang kwarta, hindi man ini mag-untat ang ila ginaobra. Kalanunon kada adlaw ginasalig sa iba. Hindi mga budlay tungod sinsilyo masupot man nila. Hindi ayan ini sila mabuligan sang aton gobyerno. Ibutang sa malapad nga lugar, tudluan magtrabaho, mananom sang kararuton kagumay, hatagan sang sweldo, pagkaon sa merkado, siguro mapanubo pa ang presyo. Ang ini ang pauna-una pananawan naging padala ni Jeneline Paguntalan sa Barangay 27, Bacolod City. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog, hindi flat o kun Uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, Agosto 31, tuig 2024. Inyong mga kaupod, si Bombo Jairi de los Reyes. Kita ang mabatian sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo. Kasubong man paagi sa aton nga Bombo mobile app. Kag saramang tablatawan live paagi sa atong official Facebook page. Kag sa aton man nga live stream sa YouTube. Sa aton diri nga mga headlines sa balita lokal, pedicab driver ginlutang sang wala pa makilalaan nga sospesado sa barangay Suba, Banwa, sang Calatrava. Check naman natin karon ang sitwasyon dito sa may merkado sa barangay Bata, syudad sang Bacolod, no, sa atong barangay unit dito nga market draw sa swerte sa Palengke 2024 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Sa balita national, ang Commission on Elections natala na nga mag-release sang guidelines batok sa artificial intelligence o kung paggamit ibla sa mga AIs kag pagdumili sa mga deepfakes o kung ining mga ano na bala, no, mga videos na bala kuno abi isa ni kakandidato, tsura ni kakandidato kay gali hindi hapos na lang nga daan maubra sa karon with the use of technology. So ining mga guidelines pagwaon ini or i-release ini sang Commission on Elections sa masunod nga semana. Sa balita international, hindi magnubo sa duha ka mga persona patay matapos nga nagkulaps ang atop sang isa ka simbahan sa Brazil. Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa atong platuntunan, atong pagkuhaon ang mga report ni Bombo Gracelyn Lobatona. Standby. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagkakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna sa isang aga. Balik ito diri sa atong platuntunan Bombo Report 2nd edition. This time kato naton ining report ni Bombo Gracelyn Lobatona natuhoy sining pagpanglutang sa isa ka pedicab driver sa Banwa, sang Calatrava. Bombo Grace, please come in. Bombo, Jerry, kung mga kabombo na kuha na sa hospital o kung paayo-ayo na ining pickup driver na ginaluthang pagapon na sang hapon dira sa may barangay Suba,
Calatrava, kung sa banwasang Calatrava. According kay Police Major Wilfredo Benoman, ang Chief of Police sa Calatrava Municipal Police Station niya samtang nag-iisip ni ko sang iya sininga kinataan o na kwarta sa pagbiyahe sa pedicab sa malapit nga Kalan-an wala sang durugam po may ara sang persona nga nagtiro sa iya kung naigo na siya sa iya nga guya, bumbujay. Pero laki yung kaloyan, kaya nga the place na wala o kung yes lang abi, kag hindi iya mamala ang iya sininga pilas kay makita mo may ara siya sang consciousness, no? Kag biktima nag-edad ni sa 44 anyo si Brian, si Presko Sangilan, Presko Sangilan, ibukog, nag-edad sa Galias ang 46 years old. Ini siya ang may asawa naman, kag-residente sa Sitio Dalakit, Barangay Bantayanon sa Banwasang Calatrava. Kag ang suspect diri na kilala naman si Brian Secretaria Nierbes, 44 anyos, kagina siya ang residente sa Sitio Barangay Suba sa Banwasang Calatrava. Bali, natabo ang insidente lang sa National Highway sa kilid, tapos sa Barangay Suba, more or less 1.5 kilometer ang kalayoon sa stasyon sa aton mga kapulis. Kag ang ining pagluthang sa biktima bumujay wala pa nahibalaan kung ano ang motibo kasi hindi man ni kilala sang victim ang suspect. Kag isa pa may lang sang background ni amman niyang driver ga biyahe lalo sa permi kag pangwa sang pasahero sa mga kalapit nga barangay sa iya sininga winapulian Malabong Bojaire. Kag may nakita dito nga bala no or fired cartridge abi sang caliber 9mm. So subong patigayonon pa ang dugang nga investigation diri para mabalaan gid kung sino ang suspect para ma-filean sang dakpan gali no ang suspect kay kilala naman siya para ma-filean man sang kaso sa pagluthang sining biktima Bombo Jaire. Giliro wala sa Bombo Grace no wala man naging kuha ining iyang kwarta. Yes, Bombo Jaire tiro man lang siya kung isa pati hapon na siya natabo di may mga tawo dra sa area pagkatapos si tiro naglakat man dayon ang suspect Bombo Jaire. Mayo lang gid kay ti pilason o ko na wala gid man nasamaran gid or hindi gid man patal nga pilason ning naagom sa biktima. Yes, Bomojay, kay gilayang gindala ni siya sa hospital kag conscious siya, bugtaw gid siya no. Kapag tiro ni sa iya ang aton sininga mga rescuer ti dasig man nga nakaabot sa area kay tilapit man lang Bomojay sa proper sa trapa. Oo, kasi posible nakita niya gid ning itsura man sa nagtiro sa iya Bombo Grace. Yes, Bombo Jaire. Si balon na kay timi nakuha man nga recoveries si ipaano pa katagayan sa ballistic bala kung ang ining bala akon ang gingamit sa Bombo Jai ang cross match man no or ma-match man sa iban nga mga shooting incidents wala kay damo dira ang shooting incidents man nga naglungkad sa nanigad nga mga sumana kang ligad bulan Bombo Jaire. Yes, Bombo Jai. So, pamatian natin diri ang pahayag sa Chief of Police sa Calatrava Municipal Police Station, Police Major Wilfredo Benoman. 32 kaginasang hapon, may concerned citizen nga na-inform sa aton station na may shooting incident. No, yours truly, ang Chief of Police, kaupod sa akong newly installed ni Deputy Chief of Police, Police Captain Labaro, nag-responde kami sa area sang crime. Wherein ang investigation revealed sang investigator on case, mga 5:30, lapit lang inaasay sa man ka Kalan-an wherein ang victim nga isa ka pedicab driver nagaisip sang iya collection wala sang tinamok-timok gintiro lang sang suspect ang nasambit ka biktima kag nagpalagyo no until now
searching pa kita Japon kung diin niya ginpilak ang firearms nga gingamit niya sa time, no? Kagang aton investigation nagapadayon kung ano gid ang motibo niya. Kay for your information, ang victim kag ang suspect hindi man kilalanay, no? Kag wala pa sa subong na establish kung ano ang motibo niya, no? Nga gintiro niya ang biktima, no? However, in God's grace, ang biktima may pilas sa guya, through and through, kag stable condition man to siya ginapagkadto naton, and may may pilas lang sa siguro subject for operation. No, ongoing pa Japan naton investigation, kag wherein naka-recover kita sang isa ka fired cartridge ang caliber 9mm sa scene of the crime. Amo lang na nga to nanay info as of this hour, sir. Okay, sir. Bali, wala pa, sir, no, ng motibo kay hindi sila related nga duha ni sir? Hindi sila kilalanay. Oo. Bali, ang ilang lugar ni sir, magkalayo ni sila, sir. Ang isa sa taga-barangay Bantayanon, si ano niya, ang suspect, taga-barangay Suba mismo. It means ato ang victim, sir, sa may barangay Suba, kay dito natabo? Yes, dito gabiyahe isang pedicab ang victim. Oo, at bantayan ni Bombo Grace, ining dugang investigation mas ato mga otoridad, hopefully madakpan ining suspesado kay wala eman nga daan na puruhan, gid bala ining biktima base makatuga pag isang dugang pag nga pagpamahog man no sa kabuhi man sining sambit nga pedicab driver. Bombo Grace, ara ka mo dira subong sa may barangay Bata. Yes, Bombo Jai, suga plaster padri ang ato nga team para sa pagpatigayo naman sang palengke on-ground event diri sa may barangay Bata or sa Bata Market, no? Bata Public Market. Kag sa aton nga mga kauturan nga diri aga pa din silang iban, tapos ang iban ti nagawalig di diri kag may mga entries na sila ya Bombo Jai nga nahanda, no? Mga nagawa test gid bala sa market. Actually, ang market is lapit lang man sa barangay hall sang barangay Bata, so very convenient ang aton sini nga pwesto, kag wala problema kung maglain syempo kay medyo malapad-lapad man diri ang pasilungan kag maka-enjoy kagid kay tungod nga giniya titunan sa madamo nga mga tawo kay malapit kita Bombo Jai sa plastaran o sa parkingan man abi sang mga madamo nga tricycle, and at the same time may mga katupad nga mga establishment abi nga ginakatuan man sa ibang nga tao, so makahapit is lang makatiner kung may ara ka talent sa pagkanta Bombo Jai tinir kagid, no, patapuson magigkiti may saot pa nga dala budot nga challenge man, no? So subong handa kita upod man diri aton sa mga sponsors. Oo, at isa dyan naman kay may panagtaganay naman naguro tinapay anay Bombo Grace, no, para makapulo pangapi mandira nga to ng mga kabombo nga magahulog man sa entries ka magapakibahin mandira sa mga games, no? May video kay challenge dira today Bombo Grace. Ginanahan ko na kaon tinapay gani kagina, no? Gardenia. Gardenia. So may pang manikaron gamay lang ang gardenia. Kag may iban pa man nga mga sponsors nga pwede naton ma-try man bala. Kay na tilawan ta naman ang iban nga mga produkto just like aton sini nga mga proof of purchase gidja Bombo Jai. So ang iban diri posible nga mag-ulang sila kabalo nga ari tagdete ari na i-remind taliwat nga hasta tadi alas 11 sang aga Bombo Jai. Oo, Bombo Grace, kamusta ang tiyempo dira so far? So buong Bombo Jai, wala man sang galom gid, pero wala pa makapakita si Haring Adlaw, mga dugay-dugay siguro. Okay man ang aton sini nga tiyempo, do layo man sa pag-ulan sini nga aga diri sa syudad Bacolod. Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Jai, mo ng mga brita nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace in Labaton para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta
radyo. Bombo! Baton sa mga balita na tipo sa patrol kapahatag mga situation report live dito sa may merkado sa Barangay Bata sa aton dira ng mga kabombo no nga mga yari diri sa syudad sa Bacolod, especially no sa mga residente sa Barangay Bata ti pwede na kita kamat-amata padulong dito sa merkado. Kaya nag-aamat-amat naman plus Star ang Bombo Radio and Star FM team magasugod na dugay ining aton nga palengke draw no ang aton nga palengke on ground event subong nga aga no aside sa mga entries nga inyo sarang nga mahulog kiti miara kita sang napulo ka mga maswerte nga tagdaog dira karon sang tag 1,000 pesos nga cash kag 500 pesos nga gift pack each no miara dira sang mabunutan and on the spot, iga panagtag ining papremyo sa inyo. No? So sa mga magahulog sang entry, sa magabutan, dala na ka mga daan sang valid IDs. Kaya amo nang inyong proof sa inyong identity, antes ihatag ang 1,000 pesos nga cash, kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Aside sa aton nga palengke draw, no? Mayara man kita sang palengke games. So mayara kita dira sang sinadya nga pag-ubrahon. No? Pati gayunon, karon kaupod ang Bombo Radio and Star FM team, magakanta kita no magasaot kita and mayara dira sa naglaylain nga mga parlor games nga mayara man sa corresponding nga mga prizes. Mayara man kita sa mga sponsors nga magahatag man sa inyo sang ilaman dira nga mga activities and magahatag man sang papremyo. And karon sa hapon no mayara kita sang studio draw nga paghimuon. So standby man kay diri sa istasyon sa Bombo Radio magabunot man kita sang aton man diri nga maswerte nga mga tagdaog sa aton nga studio draw subong nga simana. Philippine Standard Time, 55 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 ang agad-ugay. Magasulod naman ang Bombo Network News para sa mga nagapangunang balita national, international, kag iban pa. Inyo nang kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains.
Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sakanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o ko nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay araw ng Sabado, huling araw sa buwan ng Agosto, taong 2024. Sa ating mga headlines, kampo ni Pastor Kibuloy muling umapila kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ukol sa kondisyon ng kanilang ninanais 1 linggo matapos kang salakayin ng Philippine National Police sa kanilang compound. Habang ang Philippine National Police iginit naman na pinapairal lamang nila ang batas sa paghahanap kay Kibuloy. Ang Department of Health naman nilinaw na hindi airborne ang monkeypox. Sa harap yan dumaraming kaso nito sa ating bansa, 14 na kaso na itala na. Sa ating ulat panahon, low pressure area na nabo sa katubigang sakop ng bansa na nanatiling mataas ang tsansa na lumakas bilang panibagong bagyo at kung sakali tatawagin bagyong Enteng. Paglilitis naman sa kasong graft laban kina dating Health Secretary Duque at Lao kaugnayan sa malumalyang paglipat ng COVID-19 funds, sinimula na ng Office of the Ombudsman ng Sandigan Bayan. Aplikasyon ng 22 party list groups para naman sa 2025 midterm elections. Nakatakdang salain ng Commission on Elections. Sa ating balita sa Ibayong Dagat Israel, patuloy ang pagtanggi sa mga tulong na dumarating sa Gaza. Ang Russia naman hindi nababahala sa pagbisita ni Putin sa Mongolia sa susunod na linggo. At abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, The Mall Show 2024 ng Star FM Manila all set na para naman sa gaganaping big event mamayang gabi. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Pinaghahanda ng Department of Energy ang mga motorista dahil sa panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo sa pagpasok sa buwan ng Setyembre. Base nga sa pagtaya ng Department of Energy, ng gasolina ay mayroong pagtaas na mula 20 sentimos hanggang 45 sentimos. Yan ay para sa kada litro ng naturang produkto. Habang ang diesel ay maaari naman na walang ganong paggalaw o kaya ay tataas ng nasa 20 sentimos kada litro. Magkakaroon naman mga kabombo ng pagtaas ang kerosene o gas ng sa 45 centavos hanggang 55 centavos per liter. Ilan nga sa mga natukoy ng Department of Energy na dahilan ng panibagong taas presyo ng mga produktong petrolyo ay ang pagtigil ng oil production doon sa Libya at ang patuloy na kaguluhan sa gitnang silangan sa araw ng Lunes mga kabombo. Malalaman kung magkano talaga magiging actual increase sa mga produktong petrolyo na kadalasan naman ay pinapatupad tuwing araw ng Martes. Samantala sa iba pang mga balita sa oras na ito, muling ipinaalala ng kampo ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy ang ilang kondisyon para yan sa kanyang pagsuko.
Ayon kay Attorney Israelito Turion, ang abogadong ni Kibuloy na dapat ay magkaroon ng written declaration itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nakasaad dito aniya na hindi ipapasakamay si Kibuloy sa Estados Unidos kung saan naharap din ang naturang puganteng pastor sa mga kaso. Dagdag pa ni Attorney Turion na ito lamang ang kanilang hinihintay bilang katiyakan at seguridad na rin ng naturang nagtatagong pastor. Git pa ng abogado ni Kibuloy na ang nasabing hakbang ay napapaloob sa kung ano ang isinasaad ng batas. Mula pa noon ay ito na lagi ang hiling nila kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Magugunitang bukod nga sa Pilipinas, ay naharap din sa kaso itong si Kibuloy sa Estados Unidos. Ito ay kinabibilangan ng fraud and coercion, maging itong sex trafficking of children, marriage fraud, fraud and misuse of visas, bulk cash smuggling, promotional money laundering, itong concealment money laundering at international promotional money laundering. At una nang tiniyak nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magiging patas ang anumang gagawing pagdinig sa kaso ng pastor at ang pamibigay ng kondisyon sa pagsuko ay tila aso na nabahag ang buntot. Mula pa kasi noong Abril ay hindi na nakita si Kibuloy matapos mailabas ang arrest warrants laban sa kanya mula yan sa korte ng Pasig at maging sa korte dyan ho sa may bahagi ng Davao. Kaugnay yan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Attorney Israelito Turion, ang tumatayong abogado ng puganting pastor. There is even no reasonable relation between the crimes allegedly committed in the U.S. and the jurisdiction here in the Philippines, because we know, according to territorial sovereignty rule, territoriality principle, that crimes committed in the United States of America are tried in the United States of America. Philippines has no concern over the crimes committed in the United States of America. Crimes committed in the Philippines, U.S. should not likewise interfere. That's why, which brings me to another point, sir. Sir President, the request, therefore, before of my client is very reasonable, that he was requesting the President of the Republic of the Philippines to issue a written declaration that he will not be extraordinarily rendered to the United States of America. So therefore, the request of my client was very reasonable. But then again, even until now, he has not done it. So who is to blame? Yan ang bahagi po ng paliwanag ni Attorney Israelito Turion, ang tumatayong abogado nitong si Pastor Apollo Kibuloy. Samantala, iginiit naman ni Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo na ginagampanan lang nila ang kanilang trabaho ayon pa rin yan sa umiiral na batas. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng paliwanag ni Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo. How far na po ba yung nasa search natin? At according to him, more or less nasa around close to 40 to 50% pa lamang yung nai-inspect sa kabuuan. Remember, this is a more than 30 hectares. May mga... Yan ang bahagi ng pahayag ng tagapagsalita ng Philippine National Police. Samantala, sa mga karagdagan nating balita, mga kabombo, muling nilinaw ng Department of Health na hindi airborne ang Mpox virus na kumakalat ngayong sakit. Anya sa Department of Health na malilipat lamang ang Mpox sa pamamagitan ng skin-to-skin contact. Maaari din itong agad na matanggal sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig na may sabon. Sa inilabas nga na panuntunan ng Department of Health na marapat na ugaliin at panatilihin ang hygiene o kalinisan at pag-disinfect ng mga gamit at pagsuot ng dagdag na proteksyon sa ating katawan kagaya ng long sleeves o kaya naman ay jacket at pag-iwas na rin na lumapit sa mga kontaminadong hayop kagaya ng unggoy at iba pa. Pinapayuhan din ng Department of Health ang mga nakakaranas ng sintomas nito na magpasuri agad sa pinakamalapit na pagamutan. Kaugnay niyan, narito naman ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay Department of Health spokesperson Albert Domingo. Ang Mpox ay nakukuha sa balat, no? Pagdikit ng ating balat sa balat ng taong may Mpox. Nakikita natin ang sintomas ng Mpox. May mga butlig na nagsisimula sa pantal, nagiging maliit at naghihawat na may laman na tubig,
na maya-maya konti after 2 to 4 weeks nagiging parang may nana, natutuyo, nagiging langib at natatanggal. Yan po yung pinagkaiba niyan sa COVID-19 na ating kinatakutan pero nakayanan din naman natin. Ang COVID-19 sa hangin, ang mpox sa balat. So kung tayo ay iiwas na magdikit-dikit, magsuot tayo ng mga long sleeves, maglagay tayo ng jacket, at kung tayo ay magkaharap sa isang lugar na siksikan ay maglagay tayo ng face mask, hindi na kailangan compulsory, properly na lang para huwag tayo maglipatan ng mpox. Maiiwasan po natin ito. Ang tubig at sabon ay tumatalab, ang paggamit ng alcohol-based hand sanitizers ay tumatalab din. Maiiwasan natin ito, hindi kailangan maging alarmado, maging alerto laban sa mpox. Bahagyan ang exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Department of Health spokesperson Albert Domingo. Sa ngayon nga mga kabombo, meron ng 14 na kaso ng mpox sa loob ng ating bansa. Bombo Weather Update. Mga kabomot ka Sir Nation, narito na ang ating ulat panahon para sa araw na ito. At patuloy ho nating minomonitor itong low pressure area na nasa loob pa rin ng Philippine Area of Responsibility. At matatagpuan ito sa layong 695 km east ng Butuan City, Agusan del Norte. Malaki ang tsansa na maging ganap nga ang maging ganap na bagyo, itong naturang low pressure area sa loob lamang ng 24 oras. Kaya pinapayuhan natin ang lahat na maging antabay. At kung sakali man itong maging bagyo, ay tatawagin ho itong bagyong Enteng. Inaasahang magdadala nga ito ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa, particular ho dito sa may bahagi ng Mindanao at dyan ho sa may bahagi ng Visayas dahil nga sa makapal na ulap na dala-dala ng naturang sama ng panahon. Pinalalakas rin ito, itong hanging habagat naman, itong southwest monsoon at inaasahan itong pag-ulan sa may bahagi ng Luzon ngayong araw. Manatiling nakaantabay sa Bombo Radio Philippines para pa rin sa mga mahalagang updates hinggil pa rin sa lagay ng ating panahon. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 10 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Tantabayanan mga kabombo, mamaya ay ating makakausap ang ilan po sa mga personalidad na pinag-uusapan ngayon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mula dyan sa panig ng Senado and of course, yung mga development pa hinggil sa mga bagay na may kaugnayan ho sa mga napapanahong paksa. Naniniwala ang House Quad Committee na malaki ang may tutulong ng testimonya ng dating pulis na testigo at 2 inmate na nag-testify sa ginawang pagdinig ng Kamara de Representantes. Una nang iniugnay ng mga ito ang pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ay sa pagpatay sa 3 Chinese drug lords noong 2016. Sa ikatlong serye ng pagdinig, nagtutugma umano ang testimonya ng dating pulis na si Jimmy Fortaleza doon sa naging pagbubunyag ni Fernando Magdadaro at Leopoldo Tan Jr. Ayon nga kay Magdadaro at Tan ay pinagplanuhan nila ang pagpatay kapalit naman ng pabuyang halaga at pangakong kalayaan. Nilinaw rin ng mga ito na ang kanilang paglutang para sa naturang pagdinig ay dahil napako ang pangako sa kanila na sila ay mapapalaya kapag pinatay ang 3 mga Chinese nationals. Kinilala ang mga nasawing Chinese na sina Chu Quintong, alias Tony Lim, Li Lanian, alias Jackson Lee, at Wong Mingpin, alias Wang Mingping, na umano'y ipinag-utos ng dating Pangulong Duterte. Ito ay batay na rin sa tawag umano sa telepono ni Superintendent Gerardo Padilla kung saan ay binati pa ng dating Pangulo ang opisyal dahil naman sa matagumpay na pagkakapatay dun sa 3 Chinese drug lords. Sa naging affidavit naman, itong si Fortaleza, idinitalya niya ang circumstances hinggil naman sa pagpatay sa 3 banyaga na nakakulong. Ayon pa kay Fortaleza, noong gabi na nagkaroon ng sigawan sa loob ng Bartolina kung saan ay nandoon ang 3 Chinese at ang 2 preso at ang unang rumisponde sa insidente ay si Noni Foro na commander naman ng prison guards. At makalipas ang ilang araw, si Tan at Magdadaro ay inilipat sa inmate custodial aid area. Matapos nga ang krimen ay pinag-utos niya ni Superintendent Gerardo Padilla na i-dispose ang mga armas na ginamit sa naturang krimen. Inihayag din ni Fortaleza na binisita siya ni Colonel Royema Garma at tinanong hinggil sa kanyang kung saan nakatalaga
yung mga Chinese drug lords at sinagot naman ito na nasa foreign quarters ang mga nabanggit. Binanggit din mga kabombo nitong si Garma na may operasyon sa nasabing mga Chinese at ito na nga ang naging takbo ng naturang pagdinig. Samantala, sinimula na ng Sandigan Bayan itong paglilitis sa kasong graft na inihain laban kina dating Department of Health Secretary Francisco Duque III at dating PSTBM Undersecretary Lloyd Christopher Lau. Kaugnay ito sa maanumalyang paglilipat ng multi-bilyong halaga ng pondo pariyan sa pagbili ng mga COVID-19 medical supplies at equipment. Ito ay matapos na i-refer nitong Biyernes ang kaso sa First Division ng Anti-Graft Court na siyang tutukoy kung may probable cause para pahintulutan ang pag-issue naman ng arrest order laban sa dalawang dating opisyal. Matatandaan na naging subject nga ng investigasyon ng Office of the Ombudsman sina Duque at Lau matapos maghain ng reklamo sina Senator Risa Hontiveros at dating Senator Richard Gordon noong Mayo 8. Kita mga senador, dapat na ang Bids and Awards Committee ng Department of Health ang siyang bumili na lamang ng kinakailangang mga supply para matugunan ang COVID-19 pandemic nang hindi dumedepende sa PSTBM para hindi na napatawan pa ng 1.6 mahigit na bilyong piso na service fee. Una rito, naghain ang Office of the Ombudsman ng graft charges laban kina Duque at Lau nung araw naman ng Martes na inilabas lang kahapon. Batay sa criminal information na inihain sa Sandigan Bayan, nakasaad na iligal at walang batayan ang paglilipat ng Department of Health ng 41 billion pesos na pondo sa PSTBM sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Sa iba pa nating balita, target ng pagsisiyasat ng Quad Committee ng Kamara de Representantes ang naging pamamaraan ng anilay pagmamanipula ng Duterte administration sa criminal justice system. Kaugnay ito ng pagpapatupad ng nakalipas na administrasyon sa war on drugs na kumitil umano sa libu-libong inosenteng buhay. Ayon kay Congressman Jonathan Keith Flores, ang Vice Chairman ng House Committee on Justice, tinutumbok din ng naturang investigasyon ng kanilang lupon ang ginawang pagkurap umano ng nakalipas na administrasyon sa ilang opisyal ng pamahalaan at sa alagad ng batas. Bahagi rin ng plano ng Quad Committee na tulungan ang Philippine National Police na malinis ang kanilang hanay at matukoy ang mga tiwaling miyembro ng naturang elemento na sangkot naman sa anilay iligal at hindi makataong mga pulisiya ng nakaraang administrasyon. Partikular sa pagpapatupad ng tukhang o yung pagkatok sa mga bahay-bahay at pagtungo doon sa mga personalidad na tinutukoy na pasok doon sa drug list. Pati na yung issue ng Philippine Offshore Gaming Operators at human trafficking, pati na yung drug trafficking. Nanindigan naman ang Quad Committee na ang kanilang congressional investigation ay posibleng mauwi sa pagsasampa ng criminal charges, administrative at yung iba pang mga hakbang hinggil naman sa naturang investigasyon at sana umano ay humantong sa conviction. Sa dagdag pang balita, itinanggi ni House Committee on Public Order and Safety Chairman at Santa Rosa City Congressman Dan Fernandez na nadidiktahan ang Quad Committee ng Kamara de Representantes kaugnay doon sa mga investigasyon hinggil sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators, maging sa bentahan ng illegal na droga at mga kaso ng extrajudicial killings sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Sinabi nga ni Congressman Fernandez na hindi maaring diktahan ng liderato ng Kamara de Representantes ang kanilang investigasyon kahit ito ay isa sa bahagi ng naturang kapulungan. Ayon nga kay Fernandez, hindi rin si Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang bumuo ng naturang Quad Committee kaya wala itong dikta para naman sa mga opisyal at miyembro ng naturang lupon. Ang pahayag ni Fernandez ay tugon sa naging tanong kaugnay ng sinabi ni Senator Ronald De La Rosa na mayroong mataas na opisyal na nagdidikta sa Quad Committee bilang bahagi umano ng plano na sirain ang anti-drug campaign ng nakaraang administrasyon. Si De La Rosa, mga kabombo, ang hepe ng Philippine National Police nang ipatupad ang War on Drugs campaign ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
ipinunto pa ni Congressman Fernandez na mahigit 300 ang mga kongresista sa Kamara at napakahirap umano na diktahan ang lahat ng mga ito. Isa rin umanong kalokohan na suhula ng mga testigo sa pagdinig dahil maaaring lumabas ang mga ganitong impormasyon para naman na masabi na sila ay pinilit lamang na tumistigo sa kalaunan. Mahirap umano na diktahan ang isang resource person dahil maaaring bumaligtad ang mga ito. Kwento pa ni Fernandez na buo ang Quad Committee dahil naman sa napansin nila na mayroong pagkakaugnayan ang naturang mga usapin na kanilang hinihimay kagaya na lamang ng issue ng dangerous drugs na pinangungunahan naman ang lupon itong si Chairman Robert A. Barbers, Committee on Accounts na si Congressman Joseph Stephen Paduano at Human Rights Committee Chairman Bienvenido Abante. Pare-pareho umano ang kanilang pinupunto at yung mga resource person ay papatawag na sangkot sa investigasyon kaya pinag-isa na lamang ang naturang lupon na sisiyasat. Inausap umano ng 4 na chairman, ito si Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. kaugnay naman ng naging privilege speech at naghain ng resolusyon para naman ilatag at pagbotohan sa plenaryo ang panukalang pagbalangkas ng isang Quad Committee. Bombo International News. Samantala, dumoble ang bilang ng pagtanggi ng Israel sa mga tulong mula sa United Nations. Ayon sa United Nations Humanitarian Affairs Office na sa buwan pa lamang ng Agosto ay mga kabombo at ka-Nation, marami ng tulong ito ngang hindi pinapapasok dyan sa Israel o ng Israel sa Gaza. Mula Agosto 1 hanggang 29 ay mayroong 179 na mga humanitarian missions ang tinanggihan ng bansang Israel. Ang nasabing mga humanitarian mission mga kabombo ay mayroong koordinasyon sa mga otoridad ng Israel sa Northern Gaza. Makailang beses na rin naglabas ang International Court of Justice ng kautusan na dapat payagan ng Israel ang mga tulong sa Gaza, subalit ito ay hindi sinusunod ng naturang bansa. Samantala, sa iba pang mga balita, patay naman ang 4 na katao matapos na tamaan ng missile ang Israel ang convoy na may dalang medical supplies at gasolina para yan sa Emirati Hospital sa Gaza. Ayon sa American Near East Refugee Aid, kasamang nasawi ang ilang empleyado at nakatalaga sa pag-deliver nga ng naturang mga kargamento. Magdadala lamang sila ng mga supplies sa Emirates Red Crescent Hospital sa Rafah nang tamaan ito ng sinasabing missile. Kahit na may nangyaring ganun na insidente, ay pinagpatuloy pa rin ng ilang sasakyan ang pag-deliver ng nasabing mga supplies. Samantala, sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, hindi ho nababahala ang Kremlin sa nakatakdang pagbisita ni Russian President Vladimir Putin sa Mongolia sa susunod na linggo. Ang Mongolia kasi ay isa sa mga bansang miyembro ng International Criminal Court na naglabas naman ng warrant of arrest laban kay President Putin. Nakatakda ang pagbisita sa darating na Setyembre 3 at ito na ang unang pagbisita ni Putin sa bansang miyembro ng International Criminal Court. Sinabi ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov na ang pagbisita ay dahil sa imbitasyon ni Mongolian President Ukna Kurisuk kung saan nagkaroon lamang sila ng magandang pag-uusap. Nakasaad sa panuntunan ng ICC na maaaring makulong lamang ang suspect na may warrant kapag bigla itong dumalaw ng walang imbitasyon. Nananawagan naman ng Ukraine sa Mongolia na agad aarestuhin itong si Vladimir Putin. Magunit ang noong Marso 2023 nang magpalabas ng warrant ang ICC laban kay Vladimir Putin dahil illegal umano nitong ikinulong ang mga batang Ukrainian sa Russia at sa mga kontrolado nilang mga bansa. Kabilang ang digitalization para naman sa pagkolekta ng buwis at public services ang pangunahing prioridad ng Department of National Defense sa kanilang proposed 2025 budget. Ang kabuang panukalang batas mga kabombo na may nakalang budget ng naturang ahensya para sa susunod na taon ay nagkakahalaga ng aabot sa 33.75 billion pesos. Sa naging pagharap nito sa House Committee on Appropriations, sinabi ni Department of Finance Officer in Charge Undersecretary Nino Raymond Alvina
na ang halagang iyon ay mas mataas kumpara naman sa kanilang budget ng nakalipas na taon. Nakatuunan niya ito para naman sa highest standards ng fiscal discipline na may layuning makapaghatid ng pagpapaunlad sa ekonomiya ng bansa maging sa mga Pilipino. Samantala, pangungunahan naman ng Bureau of Internal Revenue, Bureau of Customs at Insurance Commission ang investment para naman sa digitalization. Makakatulong ito para maging maayos at madali ang pagbabayad ng buwis at mapahusay naman ang fiscal transparency ng bansa. May kinalaman pa rin sa pagkolekta ng buwis upang maipondo doon sa mga proyekto ng bansa na mahalaga na maitaguyod kagaya na lamang ng pagtatanggol sa ating kasarinlan. Naniniwala ang Department of Agriculture na babalik na ang dating sigla ng negosyong pagbababoy sa bansa matapos na masimulan nga itong pagbabakuna laban yan sa African Swine Fever. Sa isang pahayag, sinabi ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, layo nito na matulungan ang mga negosyante ng baboy dito sa ating bansa. Bukod dito ay pangunahing layunin nito na mabawasan naman itong nagiging pangambaga ng publiko, partikular na itong mga mamimili ng karning baboy. Nabatid na ilang mga negosyante rin ng baboy ang tumigil dahil yan sa pagtaas ng kaso ng African Swine Fever dito sa Pilipinas. Sa kabila ng pagtaas ng naturang kaso ng virus dito sa bansa, tiniyak ni De Mesa na patuloy itong mga ginagawang hakbang ng gobyerno para hindi na ito kumalat pa. Kahapon nga aabot sa mahigit 40 na baboy ang sumalang sa trial vaccination dyan sa Lobo, Batangas upang matukoy kung epektibo ang naturang bakuna. Abangan din mamaya mga kabombo ang ating mga tinutugay-gayang paksa hinggil pa rin sa mga investigasyon dyan sa Kamara ng Representantes at yung mga personalidad na iniuugnay dito sa mga usapin na kanila pong sinisiyasat. Pinatawa naman ang Land Transportation Office ng 70 araw na suspensyon ang driver's license ng tsuper ng sasakyan na tumakas habang nakabiti ng isang traffic enforcer ng Metropolitan Manila Development Authority. Ayon nga sa naturang tanggapan, ng suspensyon ay bahagi ng protocol habang isinasagawa ang kanilang investigasyon. Bukod sa suspensyon ng lisensya ay inilagay din sa alarma ang nasabing sasakyan. Binigyan ng pagkakataon ng naturang individual na sakay nito na magpaliwanag sa kanilang opisina at pati na yung may-ari ng sasakyan habang gumugulong naman ang investigasyon. Una nang sinabi ng traffic enforcer na sangkot dito sa naturang pangyayari na desidido siya na magsampa ng kaso laban sa driver ng sasakyan dahil naman sa muntikang malagay sa bingit ng alanganin ng kanyang buhay dahil naman sa naturang reckless driver. Sa iba pang mga mahiinit na balita sa oras na ito, naniniwala si House Deputy Minority Leader at ACT Teacher Party List Representative Franz Castro na ang maling paggamit ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte ay isang impeachable offense. Sa isang pahayag, sinabi ng mambabatas na naglabas ang Commission on Audit ng Notice of Disallowance sa ginawang paggastos nga ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte sa 73 million pesos na pondo na bahagi yan ng 125 million pesos na confidential fund nito noong taong 2022. Batay sa audit report ng Commission on Audit, nagpalabas ito ng Notice of Disallowance sa mga sumusunod. Kabilang na rito itong reward payment na nagkakahalaga ng 10 million pesos at iba't ibang produkto na ibinayad bilang reward na nagkakahalaga ng 34.8 million pesos mahigit. Gamot bilang pambayad naman ng reward na nagkakahalaga ng 24.9 mahigit na milyong piso at pabili naman ng mga lamesa, upuan, desktop computers at printers na nagkakahalaga ng 3.5 million pesos. Ayon kay Castro, na disallowed itong mga reward dahil hindi malinaw kung nagtagumpay nga itong mga surveillance operation kaya kailangang magbigay ng reward. Ang mga gamit naman umano gaya ng upuan at lamesa ay na-disallow din dahil hindi malinaw kung ginamit ang mga ito sa isinasagawang surveillance operation. Iginiit pa ng mamabatas na malinaw ito naging punto ng Commission on Audit na ang paggamit ni Vice President Sara Duterte ng confidential fund ay hindi nakasunod sa Joint Circular number 2015-01.
Sinabi ni Castro na dapat pang hukayin ang mga impormasyon kaugnay ng paggastos ni Vice President Duterte ng naturang confidential funds. Ang pagtanggi umano ng Vice Presidente na sumagot sa mga tanong ng kongresista sa naging pagdinig ng Appropriations Committee upang malinawan ang paggastos ito ng pondo ng bayan ay malinaw na pambabastos. Bukod sa 125 million pesos na confidential fund na ito na ginastos noong 2022, sinabi ni Castro na dapat ding suriin ang paggastos ito ng 372 million pesos sa 500 million pesos na confidential fund naman noong nakalipas na taon. Sa ibang balita, nakatakdang ilabas ng Commission on Elections ang mga panuntunan sa susunod na linggo para i-regulate ang paggamit ng artificial intelligence at pagbawal doon sa deepfakes sa 2025 midterm elections. Ayon nga kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, layunin ng komisyon na mabigyan ng patas na trato ang lahat ng mga kandidato sa darating na eleksyon. Ang naturang panuntunan, kaugnay pa rin sa paggamit ng bagong teknolohiya, ay base sa naging resulta ng pagtalakay sa Stakeholders Forum at Consultation Dialogue na isinagawa ng poll body sa University of the Philippines noong Hulyo ng kasalukuyang taon. Ang hakbang na ito ng Commission on Elections ay kasunod na rin ng babala ng ilang IT expert na malaki ang magiging papel ng artificial intelligence at deepfakes sa panahon ng kampanya para naman sa halalan sa susunod na taon. Kaya't bunsod nga ng inaasahang paglaganap ng fake news at maling mga impormasyon kaugnay ng paparating na halalan, inirekomenda na ng poll body at ng Commission on Bank na pagbawalan ng mga kandidato mula sa paggamit ng artificial intelligence technology at deepfakes sa kanilang mga pangangampanya. Bunsod nito ay bumabalangkas na ng guidelines para naman na direktang magamit kaugnay sa mga may mga gagamitin na artificial intelligence upang limitado lamang maging paggamit nito at hindi magkaroon ng pag-abuso. Samantala, nakatakdang sa lain ng poll body ang aplikasyon ng 22 party list groups na lalahok yan sa 2025 midterm elections. Ayon nga kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, tanging nasa 34 mula sa halos 200 applications ang nakapasa doon sa assessment ng poll body. Posible umanong umabot sa 164 ang magiging accredited party list groups. Umasa naman ang poll body chief na makakapag-raffle na ng bilang ng mga party list groups sa ikatlong linggo ng Setyembre para makapaghain ang mga ito ng kanilang kandidatura at nominasyon mula sa Oktubre 1 hanggang 8 base na rin sa inilabas na guidelines at yan ay para sa listahan ng kanilang mga nominee. Nauna nang nag-issue ng guidelines ang Commission on Elections para yan sa paghahain ng Certificate of Candidacy, gayon din para sa nominasyon at pagtanggap ng opisyal na kandidato ng rehistradong political parties o kaya ay koalisyon o mas maaga na paghahain ito. Base nga sa naturang patakaran ng bawat party list groups, political party, sectoral group, organisasyon o koalisyon ay dapat na magsumiti ng 10 nominado na nakakatawan sa kanilang mga grupo. Kaugnay pa rin ang mga usapin sa Commission on Elections, mga kabombo, mga ka-Star Nation, makakasama po natin sa ating linya ng komunikasyon ang ating chairman ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia. Welcome sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po muli. At katuwang ko rito sa broadcast ng ating Bombo Network News, si Bombo Victor Liantino. Unang-una, Mr. Chairman, ay nais po namin kumustahin sapagkat nalaman namin ngayon pala yung huling araw ng Register Anywhere program ng Commission on Elections. So ano pong expected dito, Mr. Chairman? Una po, napaka-successful po nito dahil kulang-kulang 50,000 o 50,000 kababayan natin ang nakinabang dito sa Registration Anywhere. Sadya nga na talagang ito ay internationally awarded and recognized kasi at ito ay nakatulong upang kahit paano yung mga kababayan natin hindi na nakakauwi sa mga probinsya, nakaka-absent sa opisina, sa trabaho o kaya sa pag-aaral ay nakapagparehistro.
At asahan po ninyo sa pagre-resume muli sa mga susunod na panahon ng ating registration ay mas palalawakin at i-improve pa natin ang serbisyo sa pamamagitan ng Registration Anywhere. Pero ganito po, ang Bombo Dennis, hindi porket wala na pong Registration Anywhere ay tapos na po ang registration. Tayo po ay meron pa rin na registration hanggang September 30. Na kung kaya yung mga kababayan natin gusto magpalipat ng registration, magpabago ng ilang items o datos sa kanilang registration, o kaya naman magpa-reactivate lalong-lalo na ng kanilang registration hanggang September 30 pa po yan. Okay, Mr. Chairman, I heard may mga delisted na pangalan doon po sa mga voters list. Kumusta na po yung ating monitoring doon sa mga inalis sa listahan? Dahil agresibo tayo doon sa registration, pero meron din namang mga kailangan tanggalin. Kumusta na po ang ating monitoring dito, Mr. Chairman? Sa kasalukuyan po, halos kulang-kulang 200,000 pa lamang ang nagpapa-reactivate ng mga kababayan natin doon sa 5.3 million na deactivated. Kung kaya naman, alam nyo, kaya po talagang ginagawa nating massive na ang information drive natin at lalo-lalo sa radyo, dyaryo at sa telebisyon, iniinganyo natin yung mga kababayan na hindi nakaboto ng dalawang magkasunod na election. Baka pwede naman, mahabol pa itong hanggang September 30 na magpa-reactivate po sila upang makaboto sa 2025 national and local elections. Sapagkat again, kung kayo ay deactivated, hindi nakaboto ng dalawang magkasunod na election, kayo po ay hindi makakaboto sa darating na halalan kung hindi magpapa-reactivate ng kanilang registration. Okay, Mr. Chairman, may tanong din ang aking katandem po dito, si Bombo Victor Liantino. Bombo Vic, with your question. Good morning po, Chairman Garcia. On my part naman po, matanong ko lamang kung may nakikita po ba kayong trend ng planong pandaraya matapos po itong mga naitala po ng komisyon na mga multiple registrants? Sa mga kulang-kulang 2 o 300,000 yung double or multiple registered voters natin, at ito naman ay natanggal na natin mula February 2 hanggang July 15. Ang kadahilanan, alam niyo, nakikita ko wala namang trend o wala namang talagang pattern na parang merong systematic na paraan para dayain ang halalan. Ang nakikita lang po natin, kalimitan dyan, yung mga kababayan nating kalimitan yung mga kababayan natin nagpaparehistro ay dahil sa mali lang ang kanilang informasyon. Halimbawa, sila po ay matagal nang hindi bumoboto at pagkatapos dahil matagal na silang hindi nakakaboto, lumipat pa sila ng tirahan. So sa halip na sila ay magpa-reactivate with transfer o transfer with reactivation, nagpaparehistro ng bago. At dahil po sa nagpaparehistro ng bago, nakaligtaan nila sila nga pala ay meron pang registration sa COMELEC. Kung kaya nagiging double or multiple registered voters po sila. Chairman, matanong ko lamang din po, no, kung ano po ba itong mangyayari sa proposal na maisa mga sa automated election, itong barangay at SK election, Chairman? Meron tayong 42,027 barangay sa buong Pilipinas. Ibig sabihin, kung tayo po ay mag-automate at at the same time isi-synchronize ang barangay and SK elections kasabay ng national and local elections, ibig sabihin po ang kakailanganin namin gawin na ballot phases ay 42,027 din. Sapagkat siyempre magkakaiba ang kandidato sa bawat probinsya, magkakaiba ang kandidato sa bawat munisipyo, syudad, at lalo na sa barangay maaaring pare-parehas yung kandidato sa national. So ganun po kadami ang aming gagawin, at kapag po nagkaganyan na isi-synchronize at i-automate, ay kakailanganin po mas maaga ang filing ng candidacy, lalo na po sa barangay, upang mas mapaghandaan namin yung ballot phases na ganyan. Bagamat, alam nyo, dapat wag naman natin kaagad na i-turn down yung proposal ng automated BSKE, sapagkat, alam nyo, napakabilis po kasi ng result kapag ka-automated. Nag-pilot test po tayo ng automated BSKE dyan po sa Dasmariñas, Cavite, ng barangay and SK elections. At sadyang napatunayan natin, in 30 minutes, lumabas na yung results. Samantalang kapag kapon manual na eleksyon ng BSKE, ang nangyayari po ay inaabot ng 2 araw, minsan pa nga po 3 araw bago lumabas ang resulta na nagkakaroon tuloy ng violence, kaguluhan at yung mga hindi pagkakaunawaan pagdating sa level ng presinto. Ang paperless po, which is more or less yung gagawin natin sa ating mga kababayan abroad do sa mga walang internet voting, ay ang tawag natin dyan touchscreen, para bang nagwi-withdraw ka sa iyong ATM. Napakaganda po yun. Alam niyo po, yun sana ang pinakamaganda sa ating bansa, yung touchscreen technology,
na kung saan wala ng papel. Kaya lang po, napakadami kasing kakailanganin nating makina sa bawat presinto sapagkat kung isa lang po na makina tapos touchscreen, alam nyo madami tayong mga kababayan either magpapaulit-ulit sa kakabago ng kanilang mga boto at pagkatapos yung po mga nakapila ay hindi na po makakaboto na nakahaba sa bawat presinto. Yan po ang pangit o disadvantage kapag po touchscreen. Pero kayang-kaya kung may budget at dadamihan yung makina sa bawat presinto. Okay, balik naman po sa akin, Mr. Chairman. Pero may paparinig lang po ako sa inyo, Mr. Chairman. Then, kunin ko po muli yung reaction po ninyo dito dahil nitong mga nakalipas na araw, hindi na gaanong napag-uusapan ito. Pero eto, nais ko po muling iparinig sa inyo yung naging bahagi po ng mga pahayag nitong si Congressman Rodante Marcoleta hinggil doon sa mga akusasyon sa inyo mismo at sa Commission on Elections. Narito, mga kabombo, mga Kastar Nation. Nakasalalay po kasi kung ano po yung reaction o magiging action ni Chair dito sa napatunayan na po na merong talagang bank accounts na existing. Sabi po niya kasi wala akong bank accounts kahit na isa. Now, what is the possible reaction of the chairman in the face of what we have proven to be authentic pieces of evidence certifying and confirming the existence of his accounts? Dalawa pa po ito. So, dependent po tayo kung anong magiging aksyon ni Chair Garcia. Ayan. Upon verification, parang lumalabas na hindi nagtutugma yung record doon po sa detalye na binabanggit po ni Ginoong Marcoleta, ni Congressman Marcoleta. So, ano na po ang plano ng inyo pong panig, Mr. Chairman, dito sa mga naging pahiwatig at ganun din, yung pagdawit po sa inyo sa issue ng katiwalian? Are you still filing a case against Congressman Marcoleta and some other personalities na naging, kumbaga, vocal doon sa pagsasabi na merong katiwalian dyan sa Commission on Elections and of course, yung direkta na patama po sa inyo, Mr. Chairman? Alam niyo po, Bombo Denny, sa bandang huli pag pinag-isipan ng lahat, kahit lalong-lalo na isang katulad ko, na binabato ng putik, sinisira ang puri, karangalan at pagkatao, talagang dapat talaga magpapile ka ng kaso. Kaya iisipin mo, nasa pamahalaan ka eh. Ako po, nung nasa pribado, hindi ako sanay siyempre sa mga ganyan. Pero nung ako po'y pumasok sa pamahalaan, nalaman natin at na talagang pwede kang atakihin ng kahit na sino, kahit kaibigan pa nga. At dahil dyan, hindi ka dapat balat sibuyas o tinatawag na onion skin. Kinakailangan ikaw ay medyo makapal-kapal din ng konti ang kalooban dito at medyo matapang-tapang at therefore, dapat lang hindi lang tayo nadidistract sa ating nadidistract sa ating ginagawa. Tuloy lang dapat, focus lang sa trabaho. Yung mga detractors na yan sa bandang huli, ang katotohanan naman ang kakampi mo. At the same time, kung talaga namang ang binibintang sa iyo ay mga gawa-gawa lang marites, sa bandang huli, sino ba ang napapahiya? Hindi naman po tayo. So, ako po sa bandang huli, ngayon po, parang hindi ko na muna iniisip ang pagpa-file ng kaso dahil ako po yung may istorbo lang sa ginagawa nating paghahanda para sa susunod na halalan. Okay, with that, maraming salamat Mr. Chairman at good luck sa mga trabaho at preparasyon para dito sa 2025 midterm elections. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin ang Commission on Elections Chairman, Attorney George Erwin Garcia, kaugnay po dyan sa mga usapin may kinalaman sa Commission on Elections at paghahanda na rin sa 2025 midterm elections. Sa pagkakataong ito mga kabombo, kuha pa tayo mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong Philippine Statistic Authority, binalaan ng publiko na maging maingat dito ho sa mga kumakalat na scam. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan niyan ni Bombo Jovino Galang. Pinag-iingat ng Philippine Statistics Authority o PSA ang publiko na huwag basta maniwala sa mga natatanggap nilang mensahe na bagong scam. Sinabi ni Emily Pagador, ang Assistant National Statistician, na walang katotohanan na mayroong matatanggap na 5,000 pesos ang sinumang mayroong national ID. Dagdag nito na maaring ito ang paraan ng mga scammers para nakawin ang pagkakakilanlan ng kanilang mga biktima.
Palabas na po ang PSA ng advisory ukol dito sa mga lumalabas na mga news na magpapamigay ng 5,000 pag magre-register sa national ID. Ito po ay hindi totoo. Ito po ay scam, kaya mag-ingat po ang ating mga kababayan tungkol dito. National ID po, ever since, ay hindi po namimigay ng pera kapag kayo po ay magre-register sa national ID. Hindi rin po kami naniningil ng kahit anong bayad kapag nagparehistro po sa national ID po. Hindi po ito totoo. Hindi po kami namimigay ng ayuda. Mag-ingat po yung ating mga kababayan kasi malamang itong mga entities po ito na nagpapakalat ng ganyang announcement ay nagnanakaw lang po ng identity. Nakikipag-ugnayan na rin ang PSA sa iba't ibang ahensya para agad na masukol ang nasa likod ng nasabing bagong modus. Report lang po nila sa amin. Meron po kaming hotline 1388 or po nila sa email info@philsys.gov.ph or kaya ipadala po nila sa aming official Facebook page, Philippine Identification System, FB page, sa Messenger po. Pwede po nila yun ipadala at kami po ay magre-reply at iimbestigahan po namin to. Meron po karampatang parusa para sa mga ganitong gawain po na nanloloko ng mga tao at ginagamit ang national ID. Din po kaming mga advisory na inilabas na tungkol dito sa mga scam na to. Nakapost po ito sa aming FB page, sa aming website. So, nirequest ko na lang din yung mga kababayan natin na concern na pwede po nila ito i-share para ma-inform po yung kanilang mga kaibigan at hindi po maging biktima ng ganitong scam. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto bago sumapit ang ika-8 ng umaga. Hinamon ni House Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan si Senator Ronald Bato de la Rosa na ilantad ang katotohanan tungkol sa kanyang papel sa pagkamatay ng mahigit 27,000 na mga Pilipino sa pagpapatupad ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Binigyang diin nitong si Congressman Libanan na kilalang tagapagtaguyod ng human rights advocate at kaugnay sa mga usapin may kinalaman sa kaparehong paksa. At si Libanan, mga kabombo, ay isang dating seminarista mula yan sa Seminaryo de Jesus Nazareno at isa ring abogado at dati ring naging chairperson ng House Committee on Justice. Binigyang din pa ng mambabatas ng kahalagahan ng katapatan hindi lamang sa mga lingkod bayan kundi sa lahat ng individual na nagnanais maglingkod na may integridad. Ipinahayag din ng mambabatas na ang kanyang pag-alala doon sa matinding akusasyon laban kay De La Rosa at sa Philippine National Police ay isa umanong dapat sagutin. Pinuri naman ni Libanan ang mga naghayag ng katotohanan katulad na lamang itong si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido na humarap sa pagdinig ng Kamara sa kabila ng banta sa kanyang kaligtasan. Sinabi pa ni Libanan na moral obligation ng mga nasa kapangyarihan tulad na lamang ng mga nasa public service na maging huwaran lalo na sa pagtatanggol ng maayos at nararapat na mga batas at tukuyin yung pagkakamali at magpakumbaba. Nais din malaman ng kongresista kung paano hinaharap nitong si De La Rosa ang kanyang konsensya sa mga nagawa umano ng nakalipas na administrasyon kung saan ay malaki ang naging papel ng naturang senador at yan ay kaugnay doon sa war on drugs, ganoon din sa mga pananagutan sa lipunan. Sinabi pa ni Libanan kay De La Rosa na hindi pa huli ang lahat para naman humingi raw ng kapatawaran at gawin ang tamang hakbang sa pag-amin ng kanyang naging papel sa issue ng extrajudicial killings. Sa dagdag pang balita, tiniyak ng Philippine Statistics Authority na patuloy ang kanilang pag-issue ng national IDs sa kabila yan ng termination ng kontrata doon sa supplier ng mga IDs. Sa isang statement, sinabi ng Philippine Statistics Authority na gumagawa na sila ng kaukulang hakbang para naman sa pagpapatuloy ng pag-i-issue ng national IDs. Siniguro din ng ahensya
ang kanilang hindi natitinag na commitment sa paghahatid ng ligtas at maaasahang national ID. At yung sistema na ipinapatupad dito ay alinsunod umano sa mga plano at hakbangin ng pamahalaan ukol naman sa distribusyon ng national ID. Pinapayuhan din ng state-run agency ang publiko na gamitin ang digital format ng national ID na maaaring ma-download naman sa kanilang website na maaaring magamit habang wala pa yung kanilang physical IDs. Nauna nang na-terminate ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang kontrata sa Allcard Incorporated, ang supplier sa ilalim ng Philippine Identification System ng gobyerno dahil naman sa kabigo ang maisagawa ang mga obligasyon gaya ng pagkasunduan na nagdulot naman ng pagkaantala sa produksyon at pagpapadala ng national ID cards sa mga kinauukulang individual. Dako na tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating mga balita mula sa ating mga himpilan. Ito, kaabang-abang. Mamaya na po ito mga kabombo, The Mall Show 2024 ng Star FM Manila. All set na para yan sa gaganapin big event mamayang gabi. Alamin natin yan sa report ng Star FM Manila. Handa na ang puwersa ng 102.7 Star FM Manila para sa gaganaping The Mall Show 2024 sa lungsod ng Malabon ngayong gabi. Ngayong taon nga ay nagbabalik ang Mall Show event ng music station ng Bombo Radio Philippines na namayagpag sa Metro at Mega Manila noong early 2000s. Unang nakilala bilang Mall Tour concert noon ito at ngayon ay kikilalanin bilang The Mall Show. Tampok sa The Mall Show 2024 ang isang star-studded lineup na kinabibilangan ng R&B at pop sensation na si Bugoy Drilon. Magpapakilig rin naman ang breakthrough OPM band na Over October at talaga namang P-pop rise dahil kasama rin sa programa ang rising P-pop group na Believe at ang P-pop soloist na si Zayla. Maliban sa mga kaabang-abang na musical performances, magpapamigay rin ng prizes at free t-shirts ang Star FM Manila sa mga manonood. Ating pakinggan ang imbitasyon ng mga star na tampok sa The Mall Show 2024. Hey guys, this is Bugoy Drilon at magkita-kita tayo para sa Star FM Manila The Mall Show. So see you guys there. Hello, Starkada! Mga kabombo at Star Nation, we are Over October. See you at Star FM Manila's The Mall Show 2024. See you, Starkada! Hello mga Starkada, mga kabombo at mga Star Nation. Kami ang Believe! Abangan niyo kami sa darating ng Star FM Manila, The Mall Show 2024. Yes, kaya naman, kita-kits! Mga ka-Starkada, mga kabombo at mga ka-Star Nation. This is Zayla. Bahagi ng imbitasyon ni Bugoy Drilon, Over October, Believe at Dizela na artist sa The Mall Show 2024. Magaganap ang Star FM Manila The Mall Show 2024 sa Fisher Mall, Malabon, August 31 sa ganap na alas 4 ng hapon. Yan ang munang ulat dito sa impila ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang si dating Senador Leila de Lima, abay muling pinasaringan itong si dating Pangulong Duterte at ang Jaguar na tinawag rin na unraveling of truth ang pasabog na sa Quad Committee hearings. Alamin natin ang buong detalye tinutukan niyan ng Bombo Radio Iloilo. Iginiit ni former Senator Leila de Lima na ginamit lamang ni former President Rodrigo Duterte ang war on drugs hindi para alisin ang mga drug lords sa bansa kundi ang mga katunggalin nito sa illegal drug trade. Ito ang inilahad ng former Senator at former Justice Secretary kasabay ng isang symposium sa University of the Philippines Iloilo City Campus kaugnay sa weaponization of justice. Ayon sa former Senator, prenotektahan ni Duterte ang malalaking Chinese drug lord sa Davao, kabilang na si Michael Yang na isang businessman at former presidential advisor. Unti-unti na umanong nagsisilabasan ng mga katotohanan sa drug war sa pamamagitan ng mga pasabog sa serye ng hearing sa Quad Committee
credibility sa kamera. Gayunpaman, pinaalalahanan rin nito ang media na manatiling mapagbantay sa high-profile cases katulad ng mga inilalahad sa mga investigasyon sa Kongreso. Well, the vigilance is number one, and always tell the truth and always try to search for the truth. In every mga high-profile case that you have, there's got to be a thorough digging into the truth. And tingnan mo mga nangyayari ngayon, di ba? Yung mga revelations ngayon sa Senate investigation, dyan sa Quad Committee ng House of Representatives. So it's just a matter of determination to always search for truth, because first and foremost, we need to know the truth. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Biyahe ng mga pampublikong transportasyon doon sa Davao City bumabalik na daw sa normal dahil sa pagkakatanggal ng mga barikadang nailagay doon sa mga lansangan. May nakalap na impormasyon dyan ng Bombo Radio Kawayan. Bahagya nang humupa ang tensyon ngayon sa Davao City kaya nanumbalik na rin ang sigla ng transportasyon. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay National Public Transport Coalition, NPTC Convener Ariel Lim, sinabi niya na humuhupa na ang tensyon sa kalsada sa lungsod ng Davao matapos natanggalin na ng PNP ang mga barikada sa Buhangin District. Nanatili pa rin naman ang maigpit na PNP checkpoints sa mga papasok at palabas ng Davao City. Sa ngayon, nakakabiyahe na ng maayos ang ilang mga miyembro ng NPTC kumpara sa mga nakalipas na araw. Pagpatak naman ng gabi ay dinadagdagan ng PNP ang kanilang puwersa at bilang ng mga checkpoints. Maliban sa mga namamasadang van at tricycle, ay umalma rin ang Southern Mindanao bus operators dahil sa paghihigpit ng mga otoridad na nagresulta sa mas mahaba at malayong biyahe. Umaasa ngayon ang NPTC na magtutuloy-tuloy na ang kayusan ng Davao City para muling makabalik sa normal ang biyahe ng kanilang mga miyembro. Balik sa normal na yung pagpasok, di ba? Hindi na ganun kahigpit. Pero alam mo, mapapil mo talaga na yung mga labor group dito, medyo alam mo na hindi sila happy. No, medyo yung iba nagsasalita na rin, di ba? Kasi siyempre natural lang naman yan sa mga sektor eh. Kasi pag alam nyo, pag may liderato ka katulad ko, magsasalita kami, di ba? Kung ano yung nararamdaman namin. Parang ganun po yung sitwasyon ngayon ng Davao. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felin na nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Highway Patrol Unit 7 tutulong sa LTO 7 sa pag-aresto dito sa mga motorista na lumabag sa improvised and temporary plate memorandum. And ito namang mga motorista patuloy na humahabol na makakuha ng plaka bago ang nakatakdang deadline. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Patuloy na dinudumog ang tanggapan ng Land Transportation Office Central Visayas ng mga motorista upang humabol sa pagkuha ng kanilang mga plate number dahil magsisimula na rin na mahuli kung sakaling maaktuhan na gumagamit pa rin ng mga improvised at temporary plate number. Magkikisa ang tanggapan ng Regional Highway Patrol Unit sa Central Visayas sa pag-aresto sa mga motorista na lumabag sa improvised and temporary plate memorandum na inilabas ng Land Transportation Office simula ngayong Setyembre 1, 2024. Kaya naman hinimok na memorandum circular sa lahat ng mga motorista sa pag-require sa improvised plate na nakabinbing palitan na kumuha ng otorisasyon mula sa LTO na patuloy na gumagamit ng mga pansamantalang plaka. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang head ng RHPU 7, na nakasaad na upang matiyak na magkakatulad ang pagpapatupad ng kautusan ay magsasagawa ng seminar ang LTO 7 sa Setyembre 6 para i-update ang mga ito sa guidelines ng memo bago ito isakatuparan. Dagdag pa niya na mag-i-issue muna sila ng mga babala sa mga driver na gumagamit ng pansamantalang plaka, ngunit kapag ganap ng naitupad ang kautusan ay magbibigay sila ng temporary operators permits sa mga lalabag at kukumpiskahin ang kanilang mga driver's license. So with this directive, ang DHPG is also tasked to implement with this directive. But as of now, nakig-coordinate na sa LTO. Schedule seminar conduct sa LTO with regards to that directive for the purpose of uniformity of implementation. So this coming September 6 to all HPG personnel. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Bombo Foreign Exchange Update. Para po sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang katumbas ng isang US dollar ay 56 pesos and 11 centavos. Ang Hong Kong dollar may kapalit naman po yan na 7 pesos and 21 centavos at ang Singaporean dollar umaabot ng 43 pesos and 20 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay nasa 15 pesos po ang katumbas nito, habang ang euro ay pumapalo ng 62 pesos and 36 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa ating mga programa sa Bombo Radio Philippines. Maaari po ninyong matunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile app, pwede rin sa YouTube channel at maging sa TikTok. Ang YouTube at live ng iba pang mga platform ng Bombo Radio Philippines ay available din ng ating po mga programa. Ganon din sa Facebook Live. At dyan po mga kabombo sa Visayas, matutunghayan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Kaya naman, yung mga Ilonggo speaking ay para po sa inyo, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano speaking, Bombo Radio Cebu. Sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, sama-sama tayong manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga. May kakasunod sa Bacolod Negros Occidental, nagapalag na palatuntunan ang Bombo Hanay Big Time.
Sa karon nga daw sa Sabado, petsa 31 sabay sa bulan sa Agosto tig 2024. Natapusan na kita nga daw sa Agosto. Tuig 2024 kay buwas, no? Setyembre na. Welcome na kita imakabran sang mga Burmans. May kapundiragan Bombo Ponce Espino, makitaan ka, babatian kita via Facebook Live. Pinagay sa ito na Facebook account ang Bombo Radio Bacolod, no? Sabay sa live stream sa YouTube, sa Bombo mobile app, kag sa 630 kHz. Welcome sa Sabadong edisyon sang Bombo Hanay Big Time. Medyo ala Rod Stewart anay tingog na to. Mga mayuon talaga, hindi gin madula ang tingog ta, no? Bagod man sa sining mga pila ka mga panyempo. Agag pagtilaw karon niya makabanan di sa aton sining mga koto, especially ning pagbago-bago, asang aton sining at tiyempo. 3 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga, diri sa bahin sa aton sining pagpangalagad. Dirman sa aton sining palatuntunan, no? So anong labing tulopang doon? Pila ka madraguan nga mabalita, pero antes anay sina, no? Ang aton sining pinakuling rakat sang panahon. No, so karon may ginabantayan iya makabaran nga isa ka bagyo nga posible, no, nga konserin nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility, hindi man bagyo but low pressure area, nga posible kuno nga maging isa ka bagyo. No, so maulanon sa gyapon ang ato sa panahon, 55% ang tsansa sang pag-ulan. 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. Victor Pagdor, pila ka badalagkuan nga mabalita diri kita na sabay sa aton nga mga good news. May ginapatigayon kita nga ikapito nga weekly draw. Ako nagkapito nga semana nga palengke draw activation. Kag ang lokasyon naton subong ara sa Barangay Bata. No, diri sabay sudad sa Bacolod ang team, no, sang Bombo Radio kag Star FM ara karon sabay sa Barangay Bata sa pagpatigayon sa ato sa kapito nga market kon palengke draw activation, no, sa subong nga aga. Di may napulo naman kita dira ka mga winners karon, no, nga matagaan sa premyo automatic, no, 1,000 ka pesos na cash ang ilang nga mabaton kag at the same time may 500 pesos man nga worth sang goods plus ang balde sa Orocan. So bot silingon ang pulo naton ka mga winners makapauli, no, sang kapin sa 1,500 pesos nga premyo. Sa mga kauturan na tunda, no, sa Barangay Bata kadto na kabuda sa merkado ninyo. Kamay malanada, no, ang merkado ti pangitaan nyo lang, hindi na kamulabutan sa adlaw da kag matigayon na. Pero lapit na sa Barangay Hall. Sa Barangay Bata ang aton sining venue, sang aton sining market draw o kon palengke draw activation. Kag karon sa hapon man ang aton sa kapito nga weekly draw, kung sa dalagko man nga mapapremyo ang ato sa panagtag ang mga tagdaog ta, may anom kita ka matagdaog tag sa kadlaw sang semana, no, makabaton sa mapapremyo ang aton sa consolation prize tatlo ang kabuton naton karon, no, sa aton nga studio draw nga makabaton sa tag 1,000 pesos kada isa, no, ang aton sa nga consolation prize winners. At the same time aton sa nga mga major prize winners, no, major prize winners naton ya makabanan ang third prize makabaton sa 3,000 pesos, ang second prize makabaton sa 4,000 pesos, ang third prize makabaton sa 5,000 pesos. So tumatiging-ting ina iya makabanan, no, nga mga papremyo cash, no, nga aton sa paragtag ang mga winners naton, no, sa ikapito naton siring studio do sa subong daw sang Sabado alas 3. I-announce man na karon, no, tugtob sa Domingo buwas, no, kag sa Lunes ang awarding. No, alas 2 besang aga awarding na sang aton nga mga winners. No, di ano pa ginaulat sa ninyo, hingagaw na, entra na. Kag padala na sa inyo mga entries basi kamo isa sa mga mapilian nga tagdao. Sa mga balita nasyonal, no, diri sa aton sa pagpangot na subong isa ka semana, no, matapos sa ginalughog sa makatapo sang Philippine National Police, no, ang compound ya makabanan sa Kingdom of Jesus Christ agud nga pangitaon si Pastor Apollo Kipuloy apang negatibo Japon ang resulta. Lipod sa ibalo na tonto si Juan Gali, si Brigadier General Roderick Augusto Salva, kag at the same time tagpamuno man sa Police Community Relations naton sa Campo Crame, siya gali ning spokesperson kag head o spokesperson sa Special Task Group Davao nga konserin target man ni karon to
no nga interviewon ini si Brigadier General Roderick Agustos Alba. Naka-assign man diri sa bahin sa pila ka mga estasyonan sa probinsya, no, sa Negros Occidental kag sa Negros Occidental Police Provincial Office, assign man sa PRO6. Hasta gati nagpabilin man dito sa bahin sang Campo Crame. Aton nga Campo Crame. Hara na, no? Dayon ti nagserve man ni siya, no, bilang spokesperson, no, sang Philippine National Police, no, si Sir Alba kag daw nakahipi pa ni sa to sang kwan mo, no, nakahipi pa ni sa sang PRO7, no, and then nagbalik naman dito sa Campo Crame bilang tagpamuno sang Police Community Relations o kon PCR. No, so hibaloon tani karon anong latest kag mga updates ni dire kay until now, no, ilabi na ginang aton sila nga mga kongresista, no, ang nagapahayag kag nagakritisar na yung makabaran sa mga kapulisan. Ya araw-araw pang duha lang katawong ginapangita naton, no, si Alice Guho kag si Pastor Apollo Kibuloy, pero hindi ta pa makita. Amo na to gigamitan na to kapin sa 3,000 ka mga kapulisan to. Hindi pa naton makita, hindi pa mahalughog si Kibuloy. Okay, ang pulis tayo tinagapati Japon mo, no, nga ara si Kibuloy sa compound nagapanago. May isa kuno ka underground na sa compound sa KOGC. That is why nga hindi sila sa Japon maguntat, no, sa pagpangita tubtob, no, nga badakpan si Pastor Apollo Kibuloy. Pero iban nagambal naman, no, nga singati si Kibuloy way na dis Pilipinas. Nanago na toy ako diin. Or si Kibuloy basi may tawo man nga nagatago sa iya. Pero doon duman mo ligad to, adun to. Pero joke man ni Guru Japon pag kabig ta sa statement, no? Ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. May interview to anay sa President Duterte sa Davao, kay nagambal, no? Nya tultulan ko blako diin si Kibuloy. It could be nga ining statement niya, no, makabig ya makabanan nga kwan, no, nga pwede sa makasuhan. No, kay ti siya ning gitugyanan iya makabaran sang kwan, no, sang mga propiedad, caretaker sa konomo. Sa mga propiedad iya makabaran ni Pastor Apollo Kibuloy. Di ba si pwede ta ni madakop si Duterte, no, magamos ni pwede ta madakop si Duterte kag apakoon ko diin si Kibuloy, o posible may kaso bla siya nga tubangon. Sige, no, so ang mga minority bloc sabay sa Kongreso sa Pungsod Pilipinas, ilabi na gid si Kabataan Party List Raul Manuel, no, ang nag-criticize ato sa PNP nga ang until now, no, wala gid makita iya makabanan, no, si Kibuloy kag indi madakpan asang aton sini nga mga kapulisan. Sige, balota rin karon kag may update kita karon Bobosald, no, sa aton sa session ng Bombo Radio Davao, no, kuha naton update to karon sa pinaka-latest nga pagpangita diri makabanan sa kay Pastor Apollo Kibuloy. Just minuto sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga, adto man sa bahin sa aton siri nga pangalagad, no, diri sa bahin sa aton siri nga palatuntunan. Sa mga kabombo naton, ano pa gid ang mga balita ta? No, so diri may ari karon sang pila ka mga impormasyon diri, no, sa aton siri nga mga kabombo with regards sa sining pilaman ka mga ginalantaw ta, no, nga mga pahayag sa ang abogado ni Kibuloy. Kundi nagligad to do pila to do 17 bla to ka kwan mo, no, ka mga kasugtanan ang gipresentar nila sa Senado sa Pungsod Pilipinas. Parang ti ba atubang kuno si Kibuloy. Subong may ara naman. Gusto naman kuno sang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy nga mapagwa iya sang written statement, no, si President Bongbong Marcos Jr. Kag ining declaration nga hindi pag-render, hindi ini pag-render o kung itugyan i-turn over, no, sa Estados Unidos kung siya ang magapagtubang kung siya nagapagtubang sang conspiracy nga kaso to engage in sex trafficking by force, coercion, sex trafficking of children. Ang sabat na Japon sang national government nga surrender ka lang. No, kung nagapati ka nga wala ka sang sala, surrender ka lang. Kaya anyway, ang ining pagpapanaog sa imo sa warrant of arrest, hindi manibot sa lingon nga nakasala ka gid. Ina, bangod lang sa failure mo
sa pag-attend sa pila ka hearing sa korte kung sa diin may kaso nga gin-file sa kay Kibuloy. So ti kon mag-surrender ini siya, i-hearing pa na pero ti prisuhon gid siya. No, kay ti amo gani ng purpose sang warrant of arrest. Sige, tutukan nato na karon sa aton siri nga pagpalagad naman sa aton siri nga palatuntunan. Samtang ti dugang pa nato ni mabalita sa bahin sang Commission on Elections, grabe na mga plano karon sang COMELEC, no? Labi na gid sa patigunon nga barangay kag Sangguniang Kabataan Election sa para abuton sini iyang nga bulan sa Disyembre tuig 2025, no? Kay kuno daw himuon nga touchscreen toto ang mga machine naton, no? Para nga ti computerized kay may ginaduso ngay moon nga nga automation ang eleksyon sa barangay. Para kuno ka daw i-upgrade man naton ang aton siring eleksyon, no? So ti ang pamangkot gani naton dira bisan ano pa ka-upgrade naton sa aton nga sistema sa pagpili, no? Pero ang manipulasyon kag dinaya ay to kun hindi Japon na masulbar. Di sa gyapon magapagibabaw ang mga tuso no? Kag mga dayaan nga mga politiko. Bisan ano pa man ka automation kay ti madaya man na Japon. Namo na yung pagpati naton, no? So ti although may mga result man gado ka credible pero ti ining mga ko kaisa nga do hindi mo mapatihan, ti siyempre maduwa-duwa kagid. No, kag mambal kagid nga because ang power, no, because ang kwarta, because ang koneksyon. Dala na tanan. No, so pwede mo mahimo bisan ano, no, basta may kwarta ka, no? So nagasto lang kitas na. No, ang siling ko gani ti kon mano-mano nga inisipay to labot mata binulan, no, antes sa deklarasyon. Ti in full automation ta. Sa full automation, daw ka questionable man Japon. Hindi computer na iya mo. Mahimo gani isang tawo sa mano-manong computer nga one click mo lang to. Ayos na dayon. Hindi mahimo siyempre no, mahimo. Muna ti kaluluoy ka lang. No, kung ang kontra mo may koneksyon sa babaw, ara sa poder, no, kag ti siyempre may kwarta. Mo na iya mo kapitalyan mo bilyones, bawi mo isak tuig Diba? Mo man na, no? So ti ibalaon nato na ang ongoing investigation sa budget hearing, no, sa House of Representatives ti ibalaon tani sa palubuton sining September just, no? Martes ina nga daw. Dugay-dugay pa mga duwa pa semana. No, ang ining pagpatigayon sang pag-resume, no? Labi na gid. Ang ining pagpatigayon sang budget deliberation sa budget hearing, no, sa budget sang presidente o kon office of the vice president o kon OVP, no? So ti pila ka mga members na sang House Committee on Appropriations sa pag-interview naton, no? Pero ti mo na bla sa pamahayag nga posible tapyasan gid nila or buhinan ining malapit sa 2 ka bilyon ka peso sa Senado, no? Pasado na niya, no, ang budget, no, sa diri sa Senado sa office of the vice president almost 2 billion pesos, no, ang budget. So ti diri sa House, no, bagod ban sa aktwasyon ni BP Sara, pati may posibilidad ko, no, nga tapyasan o kung buhinan ang iya nga budget. Bagay discretion niya sa mga katapo sang House of Representatives, no, if majority ruled, no, sa diri because ang hindi mayong aktwasyon niya pagpakita niya, no, sa iya nga ugali o kung batasan, ilabi na gid sa pagpanabat niya, no, sa House of Representatives ti buhinan taniya. No, so ti damo man naghambal nga siling nila, no, dapat ya taning istoryahan tanan ang 2025 nga budget, no, hindi nga makanakaliligan nga na question to nga ang mga hindi amo nga paggasto mo putong ilakip nga nagapadelayed lang. Kaya mo magid nang tuyo mo, pero ti nagapati kamo nga kabahin ini sang pila ka mga ginahibok nga devolution job, no, again sa Vice President Sara Duterte Carpio kay ban nga gambal sina mo. Amo na yung paglantaw sang iban, no, nga ti amo na ning pagbalos, no, kay gintawag niya to anay si House Speaker Martin Romualdez si tambaloslos, ti ano blako tambaloslos ka to, no, so ti gin no, gintinguan ti masalang naman sa plenaryo, no, sa budget hearing, ti kag dito naman sa no, complot ni gurong mga minority bloc ni pamuno ni House Committee on Appropriations sa Vice Chair Stella Kimbo nga may mga gunat man nga daan, no, sa ila between sang aton sining
nga Vice Presidente sang pungsod Pilipinas. Ti amo na ang natabo. Ti kasadya, no? So ti at kubing ati na makahambal maihandla kamo nga na Malaysiahan ini sang aton nga House Speaker. Kung ginmalisyahan ang ining nasabit ka budget hearing. Pero why man na Japon memo da do si VP Sara daw kung tapyasan inila kung ano malang nang madesideran da ti batunon niya malang na. Ti sige no so mula na galing kay VP Sara kay ti ang batasan niya mugid man ni no daw may pagka-arrogante nga daw may pagka-maisog no may pagka-superiority ang iya batasan no mga Duterte mo. Pero sina nga mabagay hindi na kalusot no sa House of Representatives kay ang gwa sina no ating waan ina iya makabanan nga mapunggan no ang imo nga budget. Dapat ang tanan nga pinakamabuot mo nga batasan ipakita mo da. Why matutuod ya problema kuno mo no kun gisabat ato ni VP Sara para matapos na lang pagladlad ya bala to sang gastuhan 111 million pesos and then sa ulihi ti ang balon nga ti Mr. Madam Chair no nasabat ko na no ti kang may kaso naman na sa korte ti kun ni kamo magbaton sa sabat ko ay kumimo. Ti ari iladlad ko. Ano mo na blang mapamaagi no kay gwa mo da paluloy kaling kay ti ang gwa yaman ni Duterte hindi masa gusto nga ti mapaluoy-luoy siya o kag magwa nga ti daw siya ya ang ginapi subong. So ti kabalo naman kita no kay ti ang pag-init sang pamulitika subong sa rival na ni pagtawag ko sa Marcos kag Duterte nagsugod na. Sige, muna pinakma balita nasyonal nga tutukan naton kag syempre no mga balita lokal. Karon may kopod naton si Lieutenant Colonel Arnel Soles ang ato sa ding spokesperson sang PRO6 kay madumduman no gagintawag no ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido ang kapulisan nga amo kuno ang the biggest crime syndicate or muni kuno pinakakuan nga grupo no pinaka supog nga grupo kung crime syndicate ang paghahambalan. Anong reaksyon sini kag epekto sa mahisang organisasyon sang Philippine National Police kay daw pati sa Espinido kulingon niya ginsunog yaman sa mga revelasyon niya dira sa bahin sang House of Representatives sa Parayon nga pagpatigon sang hearing sa extrajudicial killing nga nagkakatabo during sang Duterte anti-drug war. Dugay-dugay no may kopod na to na si Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samtang dugay pa nato na mabalita si Vice Mayor Elcid Familiaran balikan taman karon ang may kagtanan sang Telectan sa Biyerkules nagpadulong ang grupo na Mr. Rudy Catedral kag at the same time no sa bahin man sang Kabakod no Kenneth Co Kabakod Lilian Sembrano no kay ti gin salang to ya makabanan si Lilian Sembrano gitagaan sempo sa SP para nga maka bati man ang aton nga konseho sang ilang nga mga reklamo. Kini sa gyapon sa Parayon nga pagpalabag sang PUB Modernization Program no kon PUBMP no sa bahin sang pungsod Pilipinas. Di kabalo naman kita kay kadamo naman abisang mga kwanda no sa mga ginahimo sang SP dum tumanyo to no nga nagpapasar sa resolusyon unanimously ang aton sining kwan nga katapo sang SP regarding ini makabanan sa sining ayo no dito sa DOTR kag sa Senado gitulong gito gani sa Senado ni Vice Mayor Elcid Familiaran no ang ining resolusyon sang SP no sa kun pwede nga makapangita sa mga alternative kag maayo nga programa kon dayonon gid sang gobyerno iti total naka naman no naka desisyon naman ng presidente nga hindi niya ma-honor ang ining resolusyon sa Senado no nga kung sa diinti i-suspend anay temporarily ang PUB Modernization Program. Dugangan ta na karon diskusyon diri sa aton sini nga pagpalagad at the same time may report man karon sa Bombo Grace din Lobaton ang ining sabahin sang aton sining kwan ano nga update sa kaso ni Pearl Joy Galve no si Rene Jan Nasis no ang nagatubang kapon sa NBI kag nag-ako no nga ti nahilabtan niya gid man ining si Pearl Joy pero sang una pa to no pero wala sa nag-ako
no nga ini siya ang kabahin sang kamatayon ni Pearl Joy. No, so di ano ang mapahayag dugang diri sa katon nga mga kapulisan, no, diri sa bahin sang police station number 9. Kag ti sa NBI, believe kita sa NBI kadaw kadasig. Kita mo si NBI head firing nagpanawagan tuligad sa Iloy, no, ni Pearl Joy nga si Jennifer. Nya kung hindi ka gani kooperar, no, sa investigasyon sa NBI, pati ikaw file na mo kaso. Oh, so kahapon may report man kita nga nabaton nga si ang ining puluyan, no, ni Rini Janasis kag ni Jennifer Galve dito sa Purok Pag-asa sa barangay Sumag na recoveran sang illegal nga droga, no, nga nagabalor 200,000 pesos. Pero na found out nga ang ining nga droga negative, hindi methamphetamine hydrochloride, no, o kon illegal substance nga shabu. Nag-negative sa examination, no, sang PNP Crime Lab, no. So ano ang mga pahayag makarundugang sang pamilya Galve? Kagbalikan taman to ang hepe, no, sang La Carlota City Police Station nga si Paskin. Di nano kamo da ya? Ano na dang investigasyon nyo da sa La Carlota? No? So hambal na lang kamo kung why na kamo interest no, nga magpadalom sa investigasyon kay ti diri na lang kita sa NBI matutok, no? Kagaya mas nami sini, no, galing kay daw ka degrading man sa parts ng PNP ko daw mahambal na lang sila nga NBI na lang NBI na lang maimbestigar, no? So nagkapakita nga ti lawlaw no, ang PNP naton. Pero hindi man na nila mahimo, no? That's why ti kung may investigasyon sa NBI, may investigar man sila. So panawag sina parallel investigation sa National Bureau of Investigation kung NBI. Ang ining parallel investigation, no? So ti kung matabo ining La Carlota City Police Station para ang pag-investigar, no, ang NBI para yon man. Hindi pwede nga montat sila da, no, kung montat pa ng NBI. Kay ti dako ng insulto para sa ila nga ti bangod lang sa sining makapalpakan kag daw hindi nila masolbar ang kaso, montat sila. Sige, no, so pero ako nagapati ko mas dasig ni investigasyon sa NBI ikumparar sa bahin sang investigasyon, no, sang La Carlota City PNP. 25 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Muna pinapagid ka mga balita na to at mga informasyon diri sa ato sa ringa para tuntunan. Antes, no, sa kay Vice Mayor Sid Pamilyaran to, no, ari mas mayo ni kay do may mga mayo kita nga balita subong, no, nga konseriin ang aton sa nga mga katapo sang no, Department of Budget and Management kon DBM. Regarding bala sa libre nga wifi, no, naton di ba daw damo gid ang naga sigahom na sini. Although may mga libre nga wifi karon sa pila ka mga public places, no, naton diri sa pungsod Pilipinas and sa Iloilo ganito, no, daw na approve naman to sa probinsya pagiman sa pagpanikasog to ni 3rd District Representative Nonoy Defensor ang libre nga wifi para tanan, no, ang maka-avail sini. No? So subong ang na-avail talang di libre nga data, no, sa SIM mo to, di ba? Kung ay kalod to, pwede ka man Japon maka-send sang messages, no? SMS. Subong ilibre na gid ang wifi, no? So sa bahin sang Department of Budget and Management, mayong balita ni sa almost 118 million Filipinos, no, ang pag-approve sang 3.681 billion pesos para sa libre nga Wi-Fi program. Tigin permahana, no, sa Makabanan sa aton budget secretary nga si Amina Pangandaman ang pagpagwa sang dugang nga 3.681 billion pesos nga pundo para sa Department of Technology or Department of Information and Communications Technology. Kung DICT, no, para sa pagpabilin o kung mapabilin ang pagpatuman sa free public internet access program. Tawag rin sa ni FPIAP, no, sa bilog sa nga pungsod. So padayon ang pagpadagan kuno sa gobyerno sang free wifi program sa pag-approve, no, sang dugang
nga budget, no, calibrated fiscal program. Nga ko sa din sa tinutuyo sa sining commitment, no, nga i-prioritize ang inclusive kag accessible nga internet, no, sa tanan. As mandated by the President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., no, sa lingdering nga we will ensure, no, that every citizen kung diin ka man nga parte sa kalibutan, no, maka-avail sang libre nga digital transformation initiative. Pagpagwa sa isang pondo makatag sa benepisyo sa kabugusan nga 13,462 access point, no, kag sites sa naglanayan nga lokasyon sa bilog nga Pilipinas. O may iba naman nga mga public places subong, no, nga may libre nga wifi. Kung gusto mo, no, maka-communicate, kung may report ka, may ara ka sa ma-communicate ka sa imo pamilya, so post lang, no, ang imo sini nga pag-communicate, no. So ini nga budget, no, for fiscal year 2024 kag luwas ni may 2.5 billion pesos man nga ginaman nga pondo sa sini nga proyekto sang nagligad sini nga tuig, no, kag ginalauman nga ma-obligate na ini subong nga bulan. Abal diri sang secretary sa DBM tinensindihan ko noon nila, no, nga ti kinanglan ko na inis ang aton sini nga mga kauturan, no, ang matapos nga ti gin-release ang ining budget, no. So muna dako tang pasalamatan siguro, no, para sa aton sini nga mga kauturan ti ang gobyerno ta, no, way man nagapabaya, no, basta programa para sa bahin sa aton nga pumuluyo Pilipinhon. No, so importante gid na ti na enjoy man, no, naton ini, no, abot diri sa Bacolod pata ka balo, no, kon may ari na tan di, no, sang sining nasambit yang mga libre nga wifi, no, sa bahin sang aton sini nga mga kauturan. No, so pati magani si former Senator Bam Aquino nagpahayag man diri, no, nga nagapasalamat siya, no, nga ti ang gobyerno nag-aman, no, sa sining pondo ti almost 3.68 billion pesos. Grabe, no, dako-dako gling pondo, no, ti para lang na sa libre nga wifi nga consider dako ang bulig, no, sa diri sa aton sining nga mga kauturan. Wala sang kaugalingon nga koreksyon, iban ti toldo-tod may cellphone man to, pero kwan nang display lang. Di ang cellphone nila to ipon pero why load. Kay wifi, why load, why inog bakal. O ipon, ipon. O ang ila cellphone pero why internet. Ti kun matigayon ini, ti damo ang maka-enjoy. Pero mo lang nang aton nga pangabay, nga gamiton naton ini sa insakto. Una, ang pag-report naton abi sa mga kapulisan, like may mga shooting incident abi sa area nyo, no? May mga stabbing incident, may mga aksidente, no, nga gusto respondihan sang aton nga mga responders. Kaysa mga malls ato do mga libre na niya, no, maka-access ka na sa mga malls siya, ma-register ka lang niya automatic na, no. So pwede ka na daya ko do nang makototambay ka, pero kon mga public places abi like aton nga mga municipal halls, no, mga city hall naton, public plaza naton, community public plaza ta, dapat may free wifi gani nandla, no, nga ibutang, no. So ti madasig, no, ang pag-relay naton sa mga impormasyon. Ti luwasin na, no, kung may libre nga wifi makabulig pa nato sa mga estudyante, ti tambayan na sa mga estudyante, no, kag patigunan sang pag-research sang ila sa ring nga mga projects. No, so at the same time pwede mo man magamit, mang-search ka sa mga sites da, no, kung gusto mo, kung jobless ka be, no, mag-search ka sa mga sites, especially sa sites sang dole, no, basi may mga hiring da, kag makaubra ko, makasulod ka, no, sa trabaho. Si Senator Bam isa sa mga nagduso sang Free Wi-Fi Act sa Senado, no, as principal sponsor kag author sang pamunuan sang Committee on Science and Technology. Na sila man ning nagparinguha. So ti hasta nga gin patigayon subong, no, sang aton sini makabanan nga mga present administration ni President Bongbong Marcos. So ginapasalamatan tay na, no, ang gobyerno kag administrasyon ni President BBM kag sa Department of Budget and Management chaired by Amina Pangandaman. Ini pag-aman sang duga nga pundo para install, no, mga libreng wifi sa nagkalain nga lokasyon sa bilog nga pungsod Pilipinas. 32 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa aga.
Depan sa aton sa ring pangalagad, no, diri sa aton sa ring palatuntunan. Sige, taunahon ta lang, no, si Vice Mayor Elcid Pamilyaran kaya do may kantuan ni siya, no, parang makakuan kita istorya dugang, no, before nga mag-close ang ining semana, no, so mag-topic kita na regarding sa sining panayon, nga pagpamalabag sang aton sining mga transport groups, no, ilabi na diri sa bahin sa sudad sa Bacolod. So na-prove na ini sang aton sining transport group diri sa sudad, ang ining kuan nila, no, disturbo sang lakat sang transportasyon sa nagpatigayon sila sang transport strike. Sa duha ka adlaw to nga transport strike, no, nabaldagid ang transportasyon naton kay tidak kung pagpati nila. Nga kung hindi makabiyahe ang ini mga traditional jeep naton, hindi maka-cater, no, ang ang mga modern jeep naton diri sa sudad sa Bacolod. Tisang Miyerkules nagpadulong sila to sa bahin sang sesyon sang SP, no? Kagintagaan simpo to si Lilian Sembrano sang Kinetco Kabakod, no? Nga mag-speaker kung ano gid ang ilang mga dugang hangyo kano pang mabulig sang SP. Pero as to sang bulig sang SP guro, masaling naton nga daw ay magatulog ang aton sang ang panglusod, no, sa sudad sa Bacolod. Dumdaman nyo, si Vice Mayor Elcid Pamilyaran personal nga nagkadto to sa Senado, I think to kag House of Representatives, nga nagdulong sang resolusyon para ipakita madidto ang mga suggestions, no, sang aton nga local city officials sa problema, no, kay ti ang rally, ang reklamo hindi na makasulbar, no, sang kag makatag sa solusyon sa problema naton ginapangatubang sa buong. Unahon talang ini on the line. We have Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Vice, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni. Ngayong aga gumupons, ngayong aga sa aton tagpanumante. Alright. Salamat gid Vice. No, sa singa time. Ano gid ang outcome sang sining Baltogoro basi amo ning last nga pagatubang na nila sa SP ang grupo sa mga transport groups naton diri sa bahin transport sector sa sudad sa Bacolod last Wednesday kadungan to sang inyo ka sesyon Vice. Well, ang hinyo nila is that i-review ang LTPPRT, no? Sa sanggunian pang lungsod, and that gin-accept siyang Committee on Transportation ka promisa nga review ina ang kuano ang ina nga ordinance, no? Maging pasar sang 2021, no? Ikaduwa nga hinyo nga i-consider or ang pag-suporta sa ila hinyo address sa LTO, sa DOTR na i-renew ang ila franchise pending final resolution sa modernization program. So ang sanggunian pang lungsod nagpasar sang isa ka resolution address sa Senate, sa Congress, kape-partner si President BBM na ang sanggunian nagasuporta sa Senate Resolution 1096, no, sang naging pasar sang aton bala Senado ang Bombo Pons nga i-consider, no, in behalf ng United Negros Transport Coalition, pag-iban pagid nga transport sector, paagi sa kuano, mayang aga, sa kay Secretary Bautista. Tapos, sa LTFRB, sa kay Attorney Chupilo Gaudes, atong LTO regional offices sa Bitaw. Mo tadigin addressan ang resolution again authored by Councilor Fontana. Tapos tigin
resolve further nga i-furnish ini ang tanan nga government agencies no nga gi-mention nato. Sulitan ta sa kay BBM, sa aton presidente, through Executive Secretary Bersamin, no? Kay Senate President Francis Escudero, kag kay Speaker Ferdinand Romualdez, including kay Mayor Alapi Benitez. Oo. Oo, okay. So, bot sa lingon, nagagwa nga way niya nagpabaya ang aton nga SP, no? Kay, in fact, ikaw gito ginerdulong to sa resolusyon dito, Vice, no? Pero ti amo na galing, ang final decision is sa President man and nahimo niya na ini sang nagpadala man resolusyon to ang Senado sa iya office? Yes, in fact, gusto tani siyang SP nga liwat nga dulong ko ang ining resolusyon, but considering wala di mabilin, no? Ito sila sa Thailand tanan and wala di bilin, so siling ko kin pakamayo ko nga registered mail na lang siguro Bumbo Ponds. Ang resolution again pasar sa isang Korea. So last Wednesday unanimous motion ni siya Bumbo Ponds, no? Meaning ang move-on ang tanan nga membro. In fact, ikasyam ni namon nga resolution ng gitpasar in favor sa aton transport sector. Okay. No? So, nagdihon gid man gali kamo yung resolution sang Wednesday? Muto din mention ta address sa kuan, no? DOTR address sa LTO. Copy furnish President Bongbong Marcos. Muto kin mention ko Senate and Congress. So kasi kung daw ka redundant naguro pag lantaw to sa Vice kay di ligad to nakadulong makamoto nakapadala man kamoto. Ati kay may mga ang latest is ang Senate nagpasa resolusyon Di ba? So nagpasar kita resolusyon naman suporta kita sa Senate resolution. Kinpasar nga kuan anay, no? Tunan mayo suspend ang pag-implementar. At tagaan siya nga ma-address ini mga problema sa transport nga modernization program. Grabe, no? Ang ining pagatag ba sa Potobla, no? Kay Lian Sembrano, di ba daw gipatindog sa podium to, no? Para iladlad man gid ang ilang kwan gid, mga punto man nila sa sining consolidation kag programa ang POVMP, no? Pumupon sa amon internal rules, 5 minutes lang gani ang kwan allowed sa aton resource persons. Even ang aton mga konsyales dira kung mag-speech ang maximum is only 5 minutes. But si Lilian nakalabot siguro 5 minutes mo. So ginalaw naton sila mag-express ang ila sentimento kag ang ila wishlist bala ang ginhinyo sa sanggunian ginhatag na namon tanan. Okay. So, saan o ta subject na naman nga idulong dito, Vice? Ang resolution? Bago na, At kung i-registered mail namon is a day or two, the most is 2 days. Labot na sila. Dasid man lang mo. Subong. Okay. So, at least daw na kuan man tuguro nalugpayan man aton man transport groups sa kuan na, no? Bakod kag kabakod kinet ko. Kay bala daw feeling nila doay na gid sila lugar no? Kay wala na gid rin yung ilang prangkisa pero ang nami lang subong sa ila, no, Vice, kay bisan wala na rin yung ilang prangkisa doay man sila ginatandog no, nga kaginapunggan nga magbiyahe. In fact gani unfair na gani sa iban nga nagpa-consolidate, sila wala nagpa-consolidate pero sige ang biyahe nila ginapasugtan na sila. Correct, but then may kagabiyahe nga may kabae. But if karon kon masulod ang kuan ang LTO, ang ila enforcement unit, what if kung may aksidente, hindi ta malikawan, di wala kada permit, wala ka insurance, dako ang imo risko ang gabiyahe ka. So
may mga claims ang aton transport sector nga legitimate pala or insakto. Oo. Tiba siya mo pa ning balasihan sang LTO, no? Nga diya manakop na lang ta kay do why man sila biga cooperar kag bisan nga pusugdan sila da biyahe mareklamo pa, manakop na lang ta. May rason gid ang LTO eh. Ati kung gusto ko ti pwede gid. Amo na nga nagahinyo sila nga while a final resolution ini ang dinadihon sa Senado kahinyo silang i-renew nila franchise. The moment na ma-renew ang franchise mo, makakuha ka na business permit, makakuha ka na insurance. So, biyahe ka, nga wala ka sa kapulba, nga hindi ka pagdakon. Kung yung kaso may mga gagmay ng aksidente, may insurance naman sa sa immobilier. Kay ang ilan ni franchise nila 5 years mo, no? Antes sa renewal. Correct mo po points. So, anyway, muna na, makitaan man naton Vice, no, ang persabre nila sa nagpatiganto sila transport strike. Duha ka adlaw, so medyo na-paralyze man gito kay admittedly, hindi man gid ka cater ining mga modernized jeep, subong ang presence ng modernized jeep. Dahil karon sa ato sa Bacolod damo gito na disturbo sa biyahe. Correct. Bubupon sa klaro dito, no, nga sa appearance sa sanggunian, wala sila nagpamalabag sa modernization program. Only that may mga issue silang dinraise na dapat i-consider sa gobyerno. Okay. Sige. Anyway, sa ila to nga pamayag to, ay naman sila nagasiling na may plano pagit nga makandak pagit sila transport strike after sani? Well, ako idea sa nila mga plano, maybe perhaps kung ano ang aksyon siyang Senado, bahin sina munang ilang pangamuyo Sige. No, so ati sara kamuda, no, sa City Council bisan pa paano ti buligan ta so sa masarangan, no, sang ton nga mga local city officials, no, sa pagmuno man dabi sa konseho, no, as a presiding officer. Vice namin son mo to ginabla nga ko gamay nga detalye to na official trip to sa mga councilor sa Thailand, pila to sa Rakbilog naglakat, kanong tinutuyo nila to nga way sila di? Well, may budget hearing nga this is what dito sa outside the country, personal expense, tanan nga travel ni siyang mga konsyalta, mga department heads, personal expense ni Mayor Albi. So, treat man dang mga department heads instead nga diri lang tang budget hearing sa opisina dito dapat ato mangkuto gani galing kay si DILG hindi masugot nga wala bibilin mo. So sa amon GC dira wala man siya may mga volunteer nga magpabilin. So siling ko ako na lang mapabilin. Okay. Duha kami ni Councilor Calao ang nagpabilin so si Councilor Calao will also act as Vice Mayor until September. Tatlo kami si Councilor Lady Iglesia Arimandi. Until September 2 sila to? Ang appointment ko until September 2. Okay. No, so the rest dito budget hearing sa 2025 budget na nato na? Ang budget October 15 ang submission sina sa SP. For next year naton nga budget. Kami nang ilalaka to bla budget hearing sa ano to? Yes, budget hearing bubupon. Sa ano nga budget? No, budget hearing. Budget planning. Not hearing. Budget plan. Okay. No, sige. So, kuan na. Tiko, saan sila naglakat? Ang hearing niya dili na i-conduct. Ang hearing niya dili na i-conduct ni Councilor Saison as chair sa committee on. So last Thursday sila naglakat. So meaning 1, 2, 3, 4, 5 days? No, kagabi lang. Yes, budget preparation. Budget prep. Sige. Si Mayor Albi ato man to sa Thailand. Yes, kati ang preparation sa budget i-submit sa tanang department heads ang ila wish list or ang ilang proposed budget man sa ila opisina.
So, hindi man na tanan mahatag, kuan mo na siya, i-divide mo ang pie, na tanan nga opisina, katilaw, ang kung pasudlo na dayang priority projects ang alkalde. Oo. Sige. Anyway, Vice. Oo. Thank you, good Vice. Sa nga time kami information. Good morning. Yes, points may mga gada sa imo kag sa imo tagpalang. Sige. Now, si Vice Mayor Elcid Familiara. Nakakuha ba ito balita sa sining paglinakat, no, sa mga councilors, mga department heads, no, sa budget preparation. Naging patigayon sa Thailand. Dito, no? So, one of a kind experience niya ito, no? Nga makapatayland ka. Oh, pero may nagpaiway man si Vice Subong acting mayor until September 2. Si Councilor Calao Pentevilla naman acting vice mayor until September 2. The rest ato dito kay binindi si punong barangay Lidicles Gonzales Palen aton nga ABC president. Sige. Problema sa transport sector. Inuna ta lang nato, no? Kay supposed to be isa sa mga national news man nga dako nga to nahon, pero balikan ta lang na karon dugay, no, kami kaupod naton ang tagpamuno sang Special Task Group. Hindi man tagpamuno, but spokesperson, no, sa Special Task Group Davao, ining padayon nga pagpangita kay Pastor Apollo Kibuloy. Hoy kamo kabalo ko sino? Ang spokesperson sang Special Task Force Davao kasi manwa tagid. Police Brigadier General Roderick Agustos Alba kag tagpamuno sa Police Community Relations sang Campo Crame. Storya ta kason kay Buloya. Sa ato sini kapag panubalik pagkatapos kilamang sini. Standby. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies.
Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahip. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 53 minutos ang nakaligad. Sa takna nga alas 8 sa agad sa aton nga para tuntunan sa Bombo Radio Big Time. Ara sa pekalinya, no, anay Juan Manisa, no, head sang OPIO sang PNP, pero subong acting director for Police Community Relations sa Campo Crame kag spokesperson sang STG Teknon Alpha. Specific rin karon in Teknon Alpha pero ini regarding ni sa kwan, no, sa pagpangita, no, sa kay Pastor Apollo Kibuloy sa Pugante nga si Pastor Apollo Kibuloy. Sige, kasi mano kag bugal sa Negros Occidental, Police Brigadier General Roderick Agosto sa Alba. Sir, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod. Sir, si Bombo Ponce ni diri sa Bombo na Big Time. Bombo Ponce, mayong aga, kag mayong aga sa aton tagpalamati sa subong. Yes, sir. Salamat gid, no, sa siring time, no. So okay, confirm ko lang. So nagatindog ikaw karon nga spokesperson sang STG Teknon Alpha. No, so nanong bot silingon sa ni sir? Bali ako gin-direct ni Chief PNP si Police General Francisco Marbil nga magdiretso, no. In fact, halin ako dira sa Bacolod last time. Gin-advisean ako magdiretso sa Davao City kay magabulig ako sa STG Teknon Alpha. So pag-abot ko diri gin-designate ako as principal spokesperson sa sining special task group. Ang ini special task group na disenyo para ang one objective sini is a focus nga trabaho, and that is to bring to court ang tanan nga na-issuance ng warrants of arrest sa atong korte diri sa Davao City, ginapangunahan ni Pastor Apollo Kibuloy kag ang kakaiban. Ini siya masiling naton nga high profile ini nga kaso tungod number one, si Pastor Kibuloy is mahambal naton influencer kay tungod pamuno sa kadamo sang miyembro sa ginakaptan niya sa KOGC night, ano yan, Kingdom of Jesus Christ, no, nga church organization. At the same time damo ang iyang nga members, no. Kag of course kung ano ang iyang mga ginahimo makit-an gid. So kung ano ang nakatabo subong ini epekto sang sa iya being popular. That's why high profile ini nga kaso Bombo Ponce. Okay. Sige. No? So nanong update sir, gusto tani babalaan, no?
siguro makatagalog lang kita anay sa sining nga portion. Gusto nating malaman no kung anong latest sa ngayon kasi mark na for 1 week no today Saturday no since nga nilosob itong Kingdom of Jesus Christ sa compound dyan sa Davao City, Sir General. Yes, sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung trabaho ng ating na-deploy na PNP personnel on the ground. Wala pang impormasyon na nag-suggest sa ating task force commander, si Police Brigadier General Nicolas Torre, na ihinto yung continuous na ng proseso no ng pagsilbi ng warrant of arrest. So ang recommendation for the termination to be approved by our Chief PNP ay mismong ating task force commander. Ngayon, Bombo Pons, there are still no indicators no na back down si General Torre sa kanyang belief ng task force, special task force, because still intelligence information suggests to him and to the task force na positive yung mga subjects. So yun po muna ang makita natin, masasabi natin. Although sa ngayon, Bombo Pons, sinabi mo 8 days, no? 8 days na siya na operation. Nag-reduce na po tayo. I mean, meaning to say, we gain grounds on, particularly on areas na kino-cover na ini-inspect, no? O sini-search ng ating kasamahan. So we reported as of yesterday, around 40 to 50%. Bombo Pons, gusto ko lang mabaluan o malaman ng nakikinig sa atin na yung komplikado po talaga, no? Despite of the technology, despite of the resources and the information, intelligence information, ang i-describe ko po sa inyo, ang KOJC compound ay napakalawak na struktura at ang land area. At komplikado po ang kanyang struktura, kaya po parang fortress, no? Well protected, well guarded. Kaya talagang nangangailangan ng masusi at maingat na operation. Talagang masabi mo na one of siguro peculiar situation where police officers serve warrants of arrest na maraming occupants, no, at one point. So yun ang mga challenge natin at kaya kailangan nating i-maintain yung pag-maintain ng observe ng police operational procedures, no. Kailangan na we will regard yung yung rights ng bawat isa, no, na kailangan ma-disrupt yung pagdadasal, yung pagpunta sa school ng mga estudyante at even yung normal regular activities. So yun po ang nangyari, kaya very maingat, no, at masusi ang operasyon na ginagawa nating PNP para to lead to a very effective process sa pag-serve ng warrants of arrest. Grabe, no? So ang pamangkot bala gani, sir, no? Pwede ta kaligay no. Ang pamangkot gani diri general, ti ara pa gid man bala si Kabuloy. Do ano ang kadakong assurance sa bisang aton nga PNP nga for 1 week na kapaglugot dati way pa na Japon makita kano pa bing rason magtiner kita dira sa amo ni kinakalawig, sir. Yes, Bukos, no? Ay ang nasiling kong ihatag naton ini ang desisyon kag ang rekomendasyon kay ang information nga ginhatag sa aton sang task force commander ay gapati siya, no, nga ang mga subjects ay dra pa sa area. So we will rely, no, he has all the leeway actually, may mga resources na ginhatag sa kay General Torre, no, sang aton pamunuan sang Philippine National Police. So mahulat na lang kami, no, mahulat I mean ang aton kita tanan mahulat sa i-recommend, no, nga desisyon sang aton task force commander. All right. No, pero ining mga gamit bala sir, instrument kay gamit ato dito sa pag-detect diri, especially sang heartbeat, ano? So this is one of a kind man nga instruments ang PNP naton, sir? We cannot divulge actually specific equipment na gingamit, but definitely ini nga gamit bulig man sa aton pag-detect bala bumbupon sang life sang kabuhi bala may halimbawa may na-collapse na building, no, mga linog,
ma-detect niya, no, through this equipment, as explained by General Torre. So according to him, on the initial days, no, sang operation, it can detect human heartbeat, no. Ang ginambal niya is specific to human heartbeats. So isa lang ina ka pamaagi o pagbasihan, no, sang continuous operation o proseso. Aside from that, gadagayman si General Torre kag ang task group sa human intelligence nga ginasiling, no? Pag continuous information, continuous meaning sige-sige nga informasyon ga suggest paghatag sa iya nga ang ginaustoy nila nga pangita nila is positive pa. So wala na sa subong anay Bumbupons. Okay, no? So, pero mula na, siling taga sir, lapad-lapad ina, and then, daw na gayan, nga gin penetrate ina da, kay daw it's too late na bala, no? Kuno na di, General? Bumbupons may dugang na ako. Yes. Isa sa mga challenges dere, tungod nga careful ang aton kapulisan sa pag-secure man actually, no? Hindi lang ang pag-serve sa warrant sa nasiling ko kagina komplikado man. So we need lots of people nga mag-implement. Kumpara mo bala sa isa ka balay nga gamay ko, kag isa ka banwa, for example, na o barangay. Mo naka-complicated nga pangitaw mo suyon mo na sa isa-isa. So amo na may mga gamay nga inconvenience. That's why gapangayo gid kami apologies, no, sa occupants, sa KOGC members, na maski man grabe na ginahabuyan na sang mga liquid. I'm not specific po siling sang kapulisan sa CDM, dumaihi, dumahigko, no, hangga ano sila po, wala sila gina maximum tolerance gyapon ang ginahimo sa aton nga kapulisan, ang mapilasan gani. Ang aton pang medical doctors, ang PNP among gabulig atong ginasiling nila nga napatay nga of natural cause, no, na cardiac arrest. Ang report nga ginatag sa aton ini nga tawo is hindi ko lang ma-specify ang pangalan. He was actually charged, no, maging perimeter guard sa watchtower siya. So for how many hours and days na siya nag-duty dira nga wala man pahuway. So it's so timely ang hambal sa aton nga medical doctors nga nagresponde nga ginkapoy ang that cause amo nang isa sa reason nga natabo ato sa iya. Now this is the truth of the story, no. Ang kamatuoran ang ginapagwa is seemingly ang kausa, although under investigation ini, at ang kausa is kita ang reason nga napatay ang ini nga tinuga. I'd like to make the record straight. Ang aton medical doctors, ang una pa nga nag-responded sakay sa ambulansya sa PNP. Nga nagsulod nga din balabagan pa ya sa KOGC members nga hindi pagpasudlon. So gindi explain nga kinahanglan ini i-save. So they were the first ones to respond and to revive the patient. So, pero, well, unfortunately na wala gin ma-revive. Meaning to say, ginsakay pa na sa ambulansya, gindala pa sa ospital, and dito gin-declare nga nag-expire. So, I just want to bunggoon kang ining fake news mga nagalakta nga ang aton kapulisan is ang atong kapulisan among rason sang kamatayon, no, sang sini nga tinuga. So amo ina Bumbupons ang naka-challenge ang mismong resistance sang POGC members nga galiwat-liwat kami hambal nga hindi kamo amon dakpon, hindi man kami against sa inyong simbahan, sa inyong religion. We have the right to religion, ang inyong religion, ginarespeto ina sang aton pulis. Ang trabaho ng pulis, masulod kay may informasyon nga ara ang mga fugitives of the law, kag ma-serve sang warrants of arrest. Okay. So as of the record, na sir,
pila na ang ginpangdakop diri sa PNP, gina-file ang kaso, ang napatay isa lang. As of yesterday nga report, there were 29 no sa KOGC members no were charged. Kaya amo ni sila ang ginpangdakop tungod nga during the initial days nag-conduct sila sang rally impeding the flow of traffic ang main road mismo leading to the airport. So initially ginpangdakop tungod yes, they applied for, we're informed that they applied for a permit. But the permit stated, nga mo ni area, but it's a different story. Lain ang ilagin ginalihan. They were dispersed eventually. Kasi you will be impending business economies ang Davao City because of that. No? So, gin-disperse sila. Violation of BP 880, if I'm correct, no? Din pang Thailand ang kaso, obstruction of justice, illegal assembly, and so on and so forth. Because 29 of them were charged, and we heard na they are also applying for bail, no? They will be availing for a bail back kasi bailable naman siya. So that is the scenario, ang continuous resistance sa KOGC members. Nga ang akong ginapangita ang ila leader, hindi sila. Oo. Okay. Ano nga daw na disturb diri ang pag-serve sa warrant of arrest kay because nga sa pag-intervenir sa korte, no? But still the PNP, no? Respect sang sining desisyon sa korte, sir, sa pagpagawa sang TPO? Yeah. Ang temporary protection order, gusto naton klaruhon nga wala niya untat ang pag-service ang warrants of arrest, ang proseso, meaning wala niya man ginhimo invalido ang warrants of arrest kag ang emphasize ang korte nga to ensure the safety and security of the occupants, meaning the KOGC members dra sa compound. Now, talking about security, I'll take this opportunity in safety, Mubopons. Pero yung nakabong naging target nila ang piloto namon sang laser ray, laser beam. Di ko mahugas ng helicopter. Salon na nila. So, amo na bala nga magwasaag yung helicopter mismo sa sulod sa KOGC compound. Hindi lang ang problema namon si Pastor Kibuloy. Pati sila problema namon even innocent civilians. Kaya may mga communities na nga nag-i-star sa palibot. Ang aton helicopter, aton drone, ara dira para mag-lig monitor sa proseso sa pag-serve sa warrants of arrest. Hindi ka targeton mo yan sa laser beam. So ini Mubopons, may manabat, gid ang dapat manabat. Ginbestigahan ini subong sa aton si IDG. Okay. No, so anyway, both comes, no? Pabalaman to sa KOGC, pagi sila sining lawyer bala sir, no, general nga si Torion. Gati ko no, may mga human rights violations nga gagin komiter ato sa nga PNP, no? And then the PNP nagasiling pa nindugan man nga wala man kabisag violation dito nga gagin komiter, no? But in the end the court can determine, no, kung sino magid ang nakasala, no? Sa dito sir kay general mo gimaning padulungan siguro. Exactly. We respect the position of the lawyer ng KOGC. Diretso gibsan kada isa ka tawo der sa aton pungsod nga mag-air sa ila reklamo. Pero ang ginaayo lang sa PNP, iagi lang sa sakto nga proseso pag sa forum. Hindi lang tinmi sa hindi tanana, hindi lang sa ka media outlet nga dra mo gina-air. Kay hindi man na police station, hindi ka man nakapablatter. Dito pag lupit man lang police station, pwede ka kanto dira. Pwede ka ka-file blatter, pwede ka ka-file sang complaint. Pwede ka filean kaso ang police. That's the proper forum and you back it up with evidence. Hindi lang istorya. Hindi lang istorya. Okay. So, from 3,000, pila na lang subong to, sir? Sa linggo daw nag-limit ang personnel? Sa subong fluid ang number ngayon na 2,000, pabag-o-bag-o, may manubo gamay, makakagamay. It's because nga gabulos-bulos sa Bumbupons, papawayo na naton time to time. Kita ining mga men in uniform are men behind the uniform. Tao man ni sila. Kaya na magpahuway, magtulog, no? Manawag sila pamilya, no? Pangamusta nga okay lang kami dire.
But we need to replace them. That's why nga we need to sustain the number nga 2,000 more or less. Kaya mo ini ang requirement sa aton special task group. Alright. Sige. Anyway, mula na, no? So, pero you can validate, abi, sir, sa information nga wala na daya si Kibuloy kag he's out of the country na? We will be getting that information, no? Sa aton nga. Ang una nga matag report is ang aton nga SPG commander, si General Torre. Okay. Why man to sa mga PNP members naton to, sir, ang nagbatsyag sinide kiti daw nagsalang to nga pulaw duwa ka gabi ito nga daw nagkalatumba na lang to sila ganito sa ground. Yes. May nakapamangkot, no? Kaya ang gina-report perme ang members ng KOGC. Oo. But never once na naghatag impormasyon kundi ang subject of warrants of arrest. Okay? So, meaning respeto lang tani sa aton nga layi, sa aton pungsod. Kay Pilipino man bala kita tanan. Diri man taga-star. So, among nagaling medyo gakasubuan man kami, no? Ako mismo mubukon kakitaan ko atong kapulisan nga nakapoy man. Kag kulang gid tulog, itsakto gid ina. May mga pamilya man ini sila, kag may iba may mga na-deploy diri halin sa ibang nga rehiyon. So gibayaan nila ilang rehiyon just to look for this one guy and 4 others. This one person with warrants of arrest. Amo pa lang himuon bakulon nila, sabuyan nila ihi, upon anon nga likido ang aton kapulisan. Kadapilasan 60 plus ang nagkala-injured sa PNP, take note. No? Tapos subong mga 100 plus ang ginatrangkaso, ginaubo. So despite of that, laban lang ang pulis sa Davao City. Maski nila syudad ginpalangga nila, ginadapt nila do gin-action nila nga madugayan kami diri. Trabaho kami himuon namo maski nakapoy kami do mo ina. Sige. Anyway, halong kita, sir, no, sa part mo sa ato PNP and ti ang atom na sa mission mo lang namo, no, nga dakpon si Pastor Polo Kibuloy as a fugitive na karon kay ban paging makopdanan niya, no? Pila pa ning at large, sir, luwas kay Kibuloy? As to my information, 5 na sila, no? Pastor Kibuloy and 4 others. 5, no? So, from time to time, sir, no? Ari ka naman de as a spokesperson sang STG Technon Alpha, no? So, hoping sa mga pila pa ka ma-interviews, no? Nga imo nato diri sa Bombo Radio Bacolod para maka-update man kita. Thank you, good sir. General, no? Bauti, ang pamangkot, san ukuno ikaw mabalik na di sa Negros. Galing kay ang imo, galing Aranggo, sir, do pang aqua na gid na, pang Campo Crame, do you are a 2-star general in posisyon mo, sir, as PCR? Nag-apply na ako. May gabay pa nga ma-accept man. Sa ating mahal na presidente, dating recommend ako ni Chief PNP, ni SLG ko pasalamat ako sa ating civil service. Ara ng subong, dugay-dugay, ara na sa Malacanang. Gabay pa nga bulig sang Ginoo mahatag man sa aton nina. Ti overqualified ka na, no? Nga makabalik ka pa di as regional director, abi? Mabalik na lang ako kung retire ko. Mag-retire. Anyway, sige sir. No? General Alba, sir. Alright. Sige sir. Thank you again, General, sa saling time. Good morning. Alright. Sige, no? Si Police Brigadier General Roderick Agosto Salva. Di manog 2-star general na sa to. Tibot silingon from Police Brigadier General, mahimo na ni siya Police Major General. Grabe ba? Pila pa lang si Sir Alba, no? So galing ka daw pagbanta ko in 2 years, basi ma-retire naman siya as a PNP official. Di nag-isak balik diri, no? Kay overqualified na siya, kung mag-regional director pa siya, mag-NOPO director, BCPO, kay ti pang colonel na iya. No? So, ti niya, balik ko da, Bacolod ko, retired na ko. Grabe man. Ma-retired sa dugay-dugay, ti retirement mo to, Major General ka, pag-retire mo to, pension mo, 3-star general na yun. Kay 1 rank higher na yung PNP nga pension mag-retire ka mo. Ako na yung nami sa PNP. Di sige, bugal tama na, no? As, Special Task Group Technon Alpha, na spokesperson nato na interview sa buong aga. 16 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Pasudlon talang to ang aton sining sponsored block time, no, sa buong aga sa mga areas ang
Gonzaga nga feeder burnout gay kamo subong no. Kay nagligad to pati alihis tani pero galing ka do na cancel ato no ang ining burnout kay patuman sang NGCP ako National Grid Corporation of the Philippines no. So pero wala to madayon ang sa alihis. Ang diri sa Gonzaga nga feeder na dayon gid. So nagaparigayon sang pagkayo sa malinya diri ang Negros Power as of this time. Pero pamatian nyo man ining ilang pagpalinton sa mga consumers regarding sa sining interview sa kay Engineer Bernard Bailey del Castillo, ang Chief Operation Officer sa Negros Power. Negros Power ka upcoming initiatives and plans no, for enhancing sang power reliability for consumers in Central Negros. No? So sa coverage sang Seneco, no? Bago City, Bacolod City, Silay City, Talisay City, municipality sang Morsia and municipalidad sang Salvador, Benedicto. Sige, kung may mapmangkot ka mo pwede gid kamo nga i-address niyo diri sa ila, no? Ang ining programa gaginaman man naton sa ila. Sige, standby. The following is a paid block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Negros Power at your service. Hibalunta ang pinaka-latest update sa operation sang Negros Power, status sang 5 years rehabilitation kag modernization program, sabat sa mga pamangkot sang mga konsumidor. Negros Power at your service. Welcome to Negros Power at your service. It's a new episode naman kag atong talakayon kung ano na ang status sang Negros Power diri sa Central Negros. Paano ang pag-distribute sang electricity diri sa aton? With us today is our guest speaker, Engineer Bernard Bailey del Castillo, the Vice President and Chief Operating Officer of Negros Electric and Power Corporation. Hi, Engineer. Kamusta man, Engineer? So far, we're doing good. We're doing good. Great. Now, Engineer, we would like to know, no, as one of the consumers, gusto gid namon mabalaan, paano ang pag-distribute sang electricity or kuryente diri sa Central Negros? Currently, the existing setup is radial. So meaning straight siya, wala siyang connection, wala siyang alternate source. So very vulnerable ang system right now. Kasi kaunting disturbance, buong feeder or even a substation will be affected right now. So very vulnerable ang system as of today. Okay. Ano naman yung kahimtangan sang mga ginpanubli naton nga mga kagamitan sa Seneco? Right now, we experience different problem like vegetations, very heavy ang vegetation ngayon. Defective fuse cutout, defective source arrestor. There are so many defects right now that we are correcting. Pero for now, hindi pa tayo talaga nag-start ng rehab. We just do reactive. We observe muna for a span of 1 month for now and gather all the data and monitor the performance of the system. So, yun ang subong ang ginawa muna natin. Wow, baka gid engineer, no? Well, as you mentioned, no, development. So, pila, as of now, diri sa Central Negros, pila ka mga poste ang dapat balayluhan, pila ka mga equipments or transformers ang aton dapat islan sang bag-o, no? Right now, there are so many. For example, for the meters right now, we already, initial lang ito, nakita natin that's around more than 15,000 meters that we need to replace massively. Second, yung poste, yung mga poles, there are so many defects, especially on the area outside the city. So that's around mga more than 1,000 also poles that we need to replace. And for the transformer, we already accounted that's around 400 to 500 distribution transformer nga mga old already that we need to replace and upgrade
meaning overloaded na yung maraming transformer. And the wires also, the wires are overloaded. We noticed that there are so many hotspots going on when we do the scanning. So we need to replace those wires. Ngayon, nakita natin we are preparing around 20 kilometer of wires that we need to start as our phase 1. Okay. As we formally take over, engineer, no, sa Seneco, one of the plans kaging pangako man sa Negros Power is the rehabilitation. Now, san kita magasugod rehabilitate kag ano ang mga areas ang aton unahon? So ngayon, we have not yet started the rehab. That's what I mentioned. We observe muna for a month to observe the performance. But this coming September, somewhere in the middle of September, we will now start doing rehabilitation. But this time, we will do it very strategic. So based on the data, as what being asked earlier, na anong unahin natin? Na ngayon, based on the data, nakita natin we are now, this is our 21st day. And sa na-observe natin, itong Hilangban Feeder 1, Hilangban Feeder 3, Burgos Feeder 3, Talisay Feeder 3, all of these areas are experiencing recurring almost everyday outage. So ito yung unahin natin. These are the feeder that we will prioritize and correct and do strategic rehabilitations. Especially right now, there are so many vegetations that we need to clear. Na-count na namin ngayon around 2,400 critical locations that we need to catch up. And as of today, we already accomplished around 60%. So that's around 1,300 areas that we already clear. But still, there are still 40% that we need to catch up. And that is causing now the outages here in Bacolod, those heavy vegetations. Wow, as you tigit ang vegetation, gid one of the reporters nga galibot man kami makita ko man nga dukadamo gid sang mga kilanglanon gid no na pang i-vegetate. Now, vegetation gid ang focus naton. Pero ano pa gid ang mga concerns or mga problema na kilanglanon naton isolbaron diri sa Central Negros, engineer? So aside sa vegetation, itong mga defective nga fuse cutout, defective insulators, defective source arresters. So these are all mga line hardwares nga parang luma na, matanda na kailangan natin i-correct as soon as possible. So these line hardware are also causing outages right now. So we will proactively, starting September, replace many of these line hardwares to make it proactive na yung approach natin. So that will start this coming September. Okay, thank you so much, Ged, engineer. Now, engineer, power reliability initiatives. Ano ang mga power reliability initiatives nga paggahimuon sa Negros Power kung maka-formally take over na kita no diri sa Central Negros? Number 1 talaga is we will replace itong mga bare wires kasi lahat ng mga wires dito sa Bacolod bare. So very vulnerable siya, susceptible to objects, meaning sa mga vegetation, sa mga toko, mga gecko, and even yung mga birds, pispis. So we will cover it para hindi na siya madaling ma-interrupt kung mayroong maskara, mayroong mga balloon, mayroong mga burador, mga kites. So maiwasan na yung mga outages if we can replace itong mga wire ngayon na bare wires with covered conductors. So that's the main, that's the first thing that we will do. And of course, replace itong mga very small insulator, substandard itong mga insulator ngayon nga na-install all over the franchise area. And we will swiftly clean all of those substandard and replace also with the standard natin nga insulator nga that will improve the reliability of our system. Wow, okay. Now, very gid subong sang plano sa Negros Power. How sensitive ini ang mga wiring subong sir sang samtang wala ta pa gina-islan? Very sensitive. That's why ma-observe sa mga customers natin nga biglang mayroong trip, may outage, then in a few seconds mabalik. That's the symptoms of being very sensitive lines because the lines are bare, the lines are overloaded. So we need to upgrade that. So right now we make some very minimal adjustments on the protection settings.
para makabalik kaagad yung outage. So please bear with us kung merong in a few seconds ma-out, then in a few seconds ma-restore. That is actually, hindi yan makasira sa appliances ninyo kasi we set it based on the standard nga the minimum of 5 seconds. So it will not disturb or it will not damage any equipment because that is designed to normalize muna the appliances or the mga electrical equipment. Isa pa gid ka concern sa aton mga konsumidor, engineer, hambal nila kung gapatay-patay ang suga, gataas ang ila bill, gaguba ang ila, you mentioned gaguba ang ila mga equipments, ila mga machines sa sulod balay. Ano ang dapat nila himuon? Is this true? Okay. Yeah. So number one, it's not true actually. Pag mag-increase ang bill, pag meron talagang example, may mag-welding doon sa area ninyo kasi mag-shorts ang electricity or merong additional nga mga motor loads or heater loads, so or mayroong additional appliances, that's the main reason of the increase na electricity. But kung mag-off siya, then mabalik siya in a few seconds, hindi yan maka-affect sa bill. And we have experienced that. Siguro I have an experience on that already more than 15 years in Cebu, in Iloilo, and even in Davao, and even in Meralco, in Manila. They are doing the 5 seconds reclosing time. And as a standard, that's what I mentioned, it is designed 5 seconds para ma-normal muna ang mga appliances. Hindi siya mabigla. Kasi pwede man talaga gawin natin yan 1 second or 2 seconds. We can do that, but we did not do that because as per sa standard, kasi mayroong mga tinatawag na international standard, nga the minimum to normalize the equipment is 5 seconds. So with that, it cannot destroy the appliances. Second, it cannot affect or impact the bills of the customer. Wow, at least kabalo na kami nga hindi siya gali tuod, no? Biska na mo ng mga permi na nga makita sa live, sa comment nga gitaasa mo ng kurente. So engineer, hindi siya gali tuod nga masaka gid ang bill kag hindi gid maguba ang atong mga equipment. That's correct. Okay. Engineer, one last question, no? Kung ano ang mga programa, no, or inisyatiba nga ginapreparar sa Negros Tower for system loss reduction naman? I would like to emphasize that the system loss reduction, we are very serious on this because eventually this will impact the bills of our customers. So if we can bring down the system loss right now na medyo mataas pa, if we can bring it down, this can also lower the bills of our customers. So that's why seryoso talaga kami, we will bring it down. And right now, as you can hear, Negros Power is giving an amnesty of 1 month. So 1 month lang muna nga binigay natin to allow the customers nga doing direct tapping or doing illegal connections to please apply already, make your connection legal, and so that we can help you on your connection. But after a month of amnesty of waiting, if talagang you will not come and visit us or apply or start the formal application, we will start a massive inspection, a massive apprehension. So pasensya na, we will do that not because of our own interests, but for all of our consumers. So we will really clean the causes of the system loss. We will be installing new meters. We will be rehabilitating the metering setup na ngayon medyo napakagulo. But we will clean it up to improve the system loss. And we will be deploying more than 20 apprehension team to clean or check the connections of a certain area nga we already determined nga nakita natin nga medyo hotspot area na nakakos ng mga mataas nga system loss. So there will be massive inspection this coming September also because we gave a 1-month allowance or amnesty to our customer. Then after that 1-month amnesty, then we will really be serious in cleaning up and bringing down the system loss here in Bacolod. That's our commitment. With that, engineer, we would like to thank you sa pag-unlock sa amon interview subong kagkabalugid ko nga nakabulig ini hindi lang sa ako as consumer but also sa aton mga viewers subong
Engineer Bailey Del Castillo, Madam, ugid nga salamat. Thank you. Thank you also. And to our listeners, salamat, Mayor Ramo. We will continue our on this commitment. Thank you. Sa mga konsumidor naton, subong ato na balaan kung ano ang ginaobra sa Negros Power in preparation sa pag-take over diri sa Central Negros. Aton manabalaan nga ang mga do's and don'ts, no? Kung paano, anong himuon kung mag-brown out mandra sa aton panimalay. Sa liwat, salamat gid sa paglantaw kagini ang Negros Power at your service. Masobra sa isa kagatos ka mga pine trees ang ginpangutod sa Negros Power sa Camellia Home Subdivision, Barangay Mandalagan, Syudad Sang Bacolod, sining nga Lunes. Pila ka mga linya ang ginpangsaylo halin sa duha ka mga poste nga nagahilay sang Negros Power sa dalanon sang Lacson Street sang Martes. Matapos ang pagsaylo, ginutod na ang duha ka poste bangod posible nga makatugas ang aksidente sa dalan. Isa ka unscheduled power interruption ang nagtuhawtak na alas 8:45 sang gabi sa pila ka mga barangay sa Syudad Sang Bacolod, sining nga Huwebes. Sunok kay Negros Power Chief Operation Officer Engineer Bailey Del Castillo, nagtagas ang langisang nasambit ka transformer kag sa pagpangusisa may guba sa sulod sini kag indi madali-dali sang kayo. Ginapadayon sa Negros Power ang pag-line stringing sa Morsha. Madumduman nga nag-automatic trip off ang substation sa Alihis, rason nga nagtugas sang run-out. Ginalauman nga maamat-amat balik ang kuryente matapos ang line stringing. May angot diri, sinila mga Biyernes ginpadayon man ang pag-install sa mga feeder lines sa nasambit nga lugar. Inyo nabatian ang Negros Power at your service program. Tubtub sa masunod namon nga pagpalayag. Madamo nga salamat sa inyo suporta kag kooperasyon sa Negros Power. Service beyond power. The following is a paid block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya ko galingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan.
nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. PRO6 no, Lieutenant Colonel Arnel Soles, water action subong aga regarding sa payag no, ngati ang PNP ang ginakabi nga largest organized crime group sa pungsod. May question mark na sa punta no, although ay pamangita nagtumod gid siniting amo ni, but this was the result no after sa mga revelations ni Lieutenant Colonel Joby Espinido, ang anay drug czar no sa Duterte administration, nga ko sa din ang away sa illegal nga droga ang may lakot ya makabanan nga mga pinatsanay ba lang nga hungod nga bisan nga wala nagbato gin charge nga nagbato. Sige no, sa ara sa pikalinya to no si Lieutenant Colonel Arnel Soles. Colonel, mayang aga live sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni. Bubupon sa mayong aga sa imo kag mayong aga sa tagpalamati kag tumalanaw sa imo programa. Yes sir, salamat sa sining time no. So pwede natin malaman no, in Tagalog lang muna tayo sir. If ano po ang epekto nito sa itong tinawag na largest crime group no sa ating bansa, itong ating Philippine National Police. This was a result sa ongoing na AJK hearing at war on drugs no ng previous administration no sa part ng PNP. Parang ano po yung mga reaksyon niyo dito, sir? So far, bumupon sa napakasakit pakinggan na tinawag na organized crime ng PNP, which is yung nagsabi mismo yung isang miyembro ng PNP, and where in fact hindi po totoo yun. And we are all witness how the PNP perform its task in preserving peace and order in every community and of course in the entire country. And ginawa po natin lahat para mapanatili ang katahimikan, and we are doing our best na mapagserbisyuhan ng ating mga kababayan, and lahat po na mamamayang Pilipino can witness to that. Pero parang ano ito sir no, hindi na rin naka-apekto ito sa magawain day to day na magawain po ng PNP after nitong mga nangyayari sa Quad Committee hearing. So far, hindi naman po naka-apekto yung statement na yon na organized crime group ang PNP dahil alam naman po namin na hindi totoo yon. And alam naman po na alam ng mamamayang Pilipino yung ginagawa at paghihirap ng mga miyembro ng PNP. Siguro we are not denying na meron naman pong iilan na miyembro ng PNP na gumawa ng hindi maganda, pero hindi naman nagkulang yung PNP organization and leadership sa pagdisiplina ng kanyang miyembro na may mga ginagawang mali. Oo, sige. Sir, pero sang time nimo naabtan mo pa ni Guru sir no si Santuan Major pat subong Lieutenant Colonel Espinido na sang gin-assign dire sir sa Okondira sa PRO6 sir? Pagkaalam natin na na-assign siya dito sa Police Regional Office 6, and yung specific ata niya na unit is na-assign siya diyan sa Bacolod City Police Office.
Oo. Pero kung ikaw ang palantawon, okay lang magigay noon to sir, no? In terms sa sining pag-handle ni Abi, no, sa campaign niya against sa illegal drugs diri sa Region 6, paano man mo ma-assess ini sang una, sir? Wala gid ako masyado, no? It's because nga magkaiba kami ng unit assignment, but parang very short stint lang naman diri si Lieutenant Colonel Espinido diri sa Police Regional Office 6. Oo. Ay mo to nga pagbiya madagan ini wala na nakabalik, no, si former Major Patrick Marbilog daw gina-assign man to sa sir, no, sa Albuera Leyte after dira. Hindi kita familiar gid kung anong pagkasunod-sunod, pero ang pagkabalo nato na very short stint assignment niya diri sa Regional Office sa Bacolod. Oo, okay. Sige. Anyway, mula na. So, ano ang latest nga advice sa aton nga Regional Director subong Sir si Brigadier General Jack Wangki? Kay mo na bala? Nga ang imahe sang pulis subong, no, amat-amat na naton gina revive kag mo na bala, no, nga babalik sa gyapon ang pagsalig sa mga pumuluyo sa PNP naton, sir. Sir, aton nga PNP ship sa national pagkadto diri sa regional, wala ginagakulang sa pag-remind sa aton nga mga PNP personnel na dapat hindi ma-involved sa kunano nga illegal activities. And yun nga, no, since before until now ang aton nga PNP leadership wala nagkulang sa pagdisiplina sa aton nga mga PNP personnel nga gamay lang gid nga porsyento nga ang iba involvado sa illegal nga mga aktibidades, where in fact ini sila ang iba nakasuhan, iba na dismiss, iba na suspended. And di na nagapakita nga wala naton ginatolerate ang any wrongdoing sa PNP organization. Oo. At least sa paano daw na tadlong naton na, no, ang ining mga tawag na naton sir, mga eskalawag hindi man tanan, no, but hindi gid abi maibitar sir, no, nga may ma-involved dira nga PNP personnel. Yes, Bombo Pons, no, kailan taon naton sa yung usual naton yung mabatian bala nga sa isa ka kaing sang kamatis, hindi gid madula nga may ara dira dunot, no. So dapat inang dunot kuhaon mo siya sa kaing kag ihaboy para hindi mapiktuhan ng iban. So that is what we are doing sa PNP organization. And part of that, ang ginatawag nato na siya nga internal cleansing. And also may ara man kita counterintelligence nga ginahimo, no. Where in fact ginamonitor nato ng aton yung mga PNP personnel kung may involved sila sa illegal activities. Yan yung mayara kita specific unit, no, sa PNP, yung Integrity Monitoring Enforcement Group naton. Where in fact, pag may mga PNP personnel nga nagahimo sa hindi maayo, sila mismo nagadakop sa kaupdanan naton sa PNP. Oo, mumagani, ano. Sige, anyway, so far, subong sir, sa monitoring ninyo, so ongoing niya ang internal cleansing, no, why niya untat. So may mga PNP members pagkita so far nga under investigation subong do nagbalik na bining mga payola sa illegal drugs nga basi may nagabaton pa bladra sir ka mga involved sa mga pila ka mga krimen or ara sa likod sa pila ka mga krimen. So far Bombo Pons, no, siyempre hindi na madula nga may mga PNP personnel kita nga may mga kaso which is ara man na gina-aksyon na naton. And when it comes naman sa mga PNP personnel naton nga involved sa illegal activities, it's either involved sila or wala, ang counter-intelligence effort naton it's ongoing. Oo, mugid no? Sige, anyway, quad hearing man lang ini, kahit sila tagani, kung basihan gid naton, no, ay magito sang bakod gid lang nga nagatudlo gid sa PNP. Ato man lang sir ang hambal ni Espinido, kung maduduman naton, ngati daw gintawgan man lang sa kuno ni Jarabato, sang PNP sa una, nga buligan. Sila ni President Duterte nga kampanyahan ang illegal nga droga. So, why niya bot silingon nga because sa sining mga revelasyon, mauntat na kita kampanya sir, especially sa illegal drugs. Yes, Bombo Pons, it will not affect yung sa allegation ni Lieutenant Colonel Espinido sa aton. Ang aton nga trabaho, ang aton nga sinumpaan para serbisyohan ang aton mga kauturan nagapadayon, and we even ginpaano pa nato, no, ginpa-deepen pa nato ng aton nga commitment para pagserbisyohan ng aton mga kauturan. All right, sige sir, lastly ang mensahe nimo, Colonel. Rest assured, Bombo Pons, ang aton mga kauturan nga ara always ang ilang PNP nga magaserbisyo sa ila, and they should trust ang ilang PNP. And we accept naman nga may ara pang iilan nga hindi maayong ginahimo pero gina-address na inasang PNP organization. All right. Sige, so with this sir, good morning. Thank you again, no, sa sininga time kag happy weekend.
Thank you, Bombo Pons. Mayong aga, mayong aga sa tagpalamatik, tumulanaw sa imong programa. God bless. Salamat gid no. Police Lieutenant Colonel Arnel Soler, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. No? So limited but short no. Nga sa limited and short no nga brief and concise sa bata no sa aton sa PNP. So kita nga ordinaryo nga mapumuluyo no civilian in nature, hindi lang kita siling tamay lang kitang tamay sa PNP naton. Muna gani bla no nga sa organisasyon may pasaway gina daya. Pero ang internal cleansing sa ato PNP tidak po damo naman gani no. So far sa pagibalo naton ang gipang dismiss no nga mga pulis bagod nga pulis nga involved sa robbery hold up, pulis nga involved sa illegal drugs, pulis nga involved sa pinatsanay no kag pila pagi ka mga krimen nga nagakalanabo diri sa aton nga palibot. So siling tagani revelasyon man lang ina no. Anyway depende na kay ang ini nga hearing sa House of Representatives, isa ini sa mga hearing nga ginapadayon in aid of legislation. So, ano to kung anong mangin outcome sina? No? Kaya nga ang why kita nag-hearing the time, no? Sang first year abi sang nagpungko ang mga kongresista na tunda. No, kung may mga reklamo manggid, do ginatabo tagid nga mag-hearing nga lapit na balang eleksyon. Anyway, nagahod na malang ining ang Kongreso kag ang Senado sang nabalaan na gitublan nila kag daw halata na gid kag nagkalas na gid no ang mga Duterte sa mga Marcoses. Ang last to no nga ginantaw naton nga mga senyales ang pagkonfirmar gid no ni Vice President Sara Duterte nga ma-resign siya as Defense Secretary kag ang unity maguba na. Notisyahin nyo naman bala, no? After sini, iban nga gambati, this is considered as a demolition job nga dunuton or dulaon, no? Ang mga Duterte sa rinda sang pamulitika. Well, iyan na no? Ng prerogative, no? Ang balota magsindi, iyan ang prerogative sang administrasyon. No? Kamo na yung kalanabo, sa aton mo, before 2025, no? So, diri nag-spark ni, ang Code Committee gipormadra no para maimbestigar pila ni Pogo no Pogo operations, illegal nga Pogo operations, war on drugs kag extrajudicial killing sa kananabo kay damo-damo to nagkalamatay almost 6,000 no iban nga siling 10,000 kag may isa pa no basta tatlo ini no ka mga hearings no dira sa Quad Committee o tatlo ka matopiko issues kamatopiko dra sa Quad Committee sa House of Representatives. So, bisan ilabo mo ni sa bato, matapos ni ang 2025 elections, 2026, pagka 2027, middle of the year sa 2027, dira mo naman na makita no, ang kumpas sang mga sa mga kongresista, kamasenador, no, kaya dira naman na sila magagahod. Iba nagasakay naman lang na. No, nga daw ay man sang duay man gani sang rason, no? Di para lang nga makita dagiti eleksyon naman. Pero ang ato naman dire nga punto kung nakasala man gid, no? Ti file lang tagid sila kaso. No, especially nga ti damo-damo man tutuod, no? Ang mga nagkaramatay nga wala gid sang justification. I mean bala wala konklusyon sa ila pagkapatay to because nga drug suspect lang sila, no? Napatay na dayon kag muna daw sa wala lang di mga pamilya until now kapag Japo kada kasigitan no sang hustisya ay naman lang na no at least diri nga pamaagi no matadlong naton bla ang sala no kag ma-prosecute gid naton ang mga concerns diri kon may aloto bangon kag may violasyon nga ginimo kag no ang paglampas sa aton sa nga mga kasuguan. 55 minutos sa kaligid sa takna nga alas 9 sa aga. Dumasaton nga pagpalaga last portion sa aton panatutunan si Bobo Grace rin baton. I-check naton, no? Bobo Grace sa kuan na kita gura. Reaksyon sang La Carlota City PNP, no? Kay ang NBI ti galakat ang ilang investigasyon sa kamatayon ni Perjoy Galve. Pero ang kuan niya, ang La Carlota City Police, doon pa sila kakam-up yang ati kantuan abidi sa IDG,
si Renijan Nasis kag interviewon kuhaan sa statement, no? Tining revelasyon to bla ni Nasis nga singa ti may palangga ko gid man ang akon nga manak. Palangga yato kag ginkotibaw yan mo, no? Palangga niya kay ginkotibaw yan na. So namitiran niya gid man the time, no? Ginmulistahan niya. Pero dugay na to. Pero ang ginpanginwala niya pagid nga ti why sa isang kalibtanan, no? Sa pagpatay diri sa iya sini nga manak. Hindi ko ni kaordinaryo nga kuan abi, kaordinaryo nga tawo, no? Nga nagapamati ka lang ka nagasunod sa sining kaso, no? Ni Perjoy Galve, mapati kamo balaihan, no? Sa nidring may ara sa nga wala sa kalabtanan. Ang aton sining o kon ang ining si Renijan Nasis, ang stepfather, no? Iban nga gamba niya, hindi ko yung magpati, no? Nga may kalabtanan, ina, no? Ang inang nasambit nga, live-in partner. Kaya magwasin na, tiwas sa mitiran niya kung way mo lang ito nagpangakig, way mo lang nagreklamo, do you think hindi niya na pagbalik-balikon? No? Ang pag-mitter sa saring bata? Kung way sa kalabtanan, sino? No, ang sa likod sang sining sinong sa likod sang sining pagpatay sa kay Perjoy Galve. Bongo Grace gatawag kami na sa imo. 56 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga, driman sabay sa aton siring para tuntunan. So tidre lang kita guro kay ging question naton to ginabla, no, ang La Carlota City PNP anong inyo ginhimo da? Paano kamo mag-imbestigar dira, no? Sang para nga ti tagaan mo justisya ang kamatayon ni Perjoy sa La Carlota City PNP lata Bombo Grace amo nang kwaon naton. So tinano nagatulog teng La Carlota City PNP. Anong ilang investigasyon dito Bombo Grace sa report kamin? Bombo Pons, antes naman makapalapit si Jennifer Galvez sa kalatapan ng National Bureau of Investigation diri sa Bacolod City. Naka-interview liwat ang investigator sa investigator sa La Carlota City Police kay nagtawag na siya gali sa aton mga kapulisan sang nahibaluan niya nga pwede siya mapasakaan kaso nga child abuse sang NBI kung hindi siya mag-cooperar. Nakibot ang mga kapulisan naton sa La Carlota City Police Station sa pagmamuno ni Police Lieutenant Colonel Lymel John Paskin nga nagtawag siya kay sa nagligad to nga pag-istoryahan nila very limited lang gid ang information nga hatag kag wala sila ginaatubang o kung wala sila invite bala o kung welcome man sa sining padayon nga investigation as limited lang gid sa una-una nga mga information ang ila ginahatag amo na nga hindi man kataklad sa investigation ang aton nga mga kapulisan sa La Carlota City. So ang ginhatag ni Jennifer Galvez sa NBI, kumadun naman mo, Pons, nga ang iya sa live-in partner nga si Negro Nasis, ang may arasang involvement sa pagpatay sa iya bata. Ang mana nga information nakuha sa La Carlota City Police. So, kung i-compare ko, no, ang statement nagligad, may inconsistencies no sa previous nga mga statements and sa subong ti amo ning rasundan nila kay negative naman to sa autopsy no kung naimuslan to or wala madeterminar ti ina-review nila subong ang ining mga statements nga nakuha nila presently no ang pinakabag-og nga statement sang live-in partner kay ning si Negro Pagdagligad nakuhaan statement pero limitado man ti kagapon na istorya man sang NBI ti mas nami ni subong weapons kay dumi nga dugang information halin sa ila kay tungod nga ang nagigad to sa paghulat naton sa autopsy hambal naton gani ka dulom gid no sang resulta mo naton nakuha naton kung paano siya napatay. Ting subong dira lang sila danay
base man kay sa iba naman niya kung outside lang abi sa sining mag-live-in partner di medyo negative pa kita dire si amat-amat lang ko no base may idugang pagiging information ang duha sa mga masunod nga mga inadlaw Bombopons. Okay. Pero nagalakat man ang ilang investigasyon ko no? Nagalakat man according sa Ah. EPE. Oo. So, ari, Bombo Pon, sumatin natin yung update nga nagikan sa La Carlota City Police Station, si Police Lieutenant Colonel Laimel Jan Pasquin, ang ilas sining Chief of Police. Oh, sige be, nawala man ko no? Pare na de? Yes. Oh, sige. No, i-check ka na Bombo Kim kay ara naman ko no? Oh. Oh, sige, diin ko no to kadto. Viber. Oo. Sa Viber. Okay. Sabi ako no, okay. Sige, paki-check abi Bombo Grace no kay do hindi makita di. No? Ang atom lang diri no nga masiguro ta nga nagakuan mabla nagalakat no ang investigasyon diri makabanan sang kuan ano sang La Carlota City PNP. Sige, balikan naton si Sir Pasquin. Well, no, ang aton investigation is still ongoing pagyapon. And we are still on the process of reviewing and evaluating ang mga statements no, sa mga possible witnesses as well as the mother and the stepfather. No, kay previously ginmamang ginhatag na statement sa amon sang mother as well as the stepfather no. Damo sa inconsistencies so bago gani in the past few days ma'am sige kami balik-balik dito sa mother medyo why kami na entertain masyado ma'am but then ginatag na lang naman sa mother ma'am basi grieving yun siya but lately itong medyo nag-surface ang balita na pag hindi siya mag-cooperate filing sa NBI isang abuse so nagkakato siya sa NBI no and then nagkataman dito ang ating investigators no so nagkuha siya sa bagong statement no so re-evaluate nila naman subong ang ang ilang mga statements kung diin ang more on comparison naman na ginanawang din sila consistent as well as may mga inconsistencies so on the process pa na siya ma'am as well as sa mga possible witnesses ma'am. Oo, so bali pagkatapos so bali niya pakita sa NBI patigayan man ka mo interview sa iya sir sa investigator. Yes ma'am. Okay. Actually before nga magkata siya sa NBI ma'am nag-inform siya sa among investigator na kung ano daw ang himuon since medyo threatened nata sila nga filean ni kaso sa NBI that time. Okay. May nag-surface na balita no so ang advice ng investigator sige kadto na lang mo sa NBI kay makantuman kami dito. Okay. So, para makuha ang statement. Then previously, abi ma'am, pila ka past few days, so hindi kami masyado ma-entertain sila balay. Kami man. Yes. Ang investigator, so hindi kami hindi naman makuha ang statement ng maayos, ma'am. Oo. So, kano sir ang ara sa NBI? Amo man ang ginhatag sa inyo? Yes, ma'am. May mga ina-check lang naman ng mga halos magkakapareho statement. Mayara dito nga may kailabtanan gikuno iyang live-in partner or stepfather ni Pearl Joy sa pagkamatay sa bata. Ara na sinyo. Yes, ma'am. Actually ako, ma'am, hindi ko pa nabasa ang police statement niya but then ang ating investigator, ma'am, ginakayo niya na. Oo. Ining stepfather, sir, saan on yun na istorya? Gingkadtuan yun ni sa CIDG? Previously, ma'am, no, kato naman na sa CIDG na kuhaan mo naman ang statement. But then, kung nasa NBI siya karon, ang ako ni investigator, ma'am, for today, siguro ba, mga gano'n na okay. So, ara sa NBI, subong? I-check lang naman ang ma'am, ang statement, kung nag-attach siya statement sa NBI. Okay. So, may ara sang inconsistency to that time nga nag-istorya ka mo sa iya, sir, sang first time nyo nga nakita na ka mo? Yes, ma'am. Damugit actually. Damugit. And during the time, abi ma'am, ito ginano lang naman na kay since mas grieving sa ang family, no? We respect the
the family man kung ano ang ginapagdaanan nila. Oo. But then, managani ma'am, you need to evaluate ang mga statements. Pero sa pag-assess nyo, sir, ang pag-istorya ni sa ila nga duwa, both the mother kag ang iya nga live-in partner, makabulig giniya sa pagsolbar nyo sang kaso. Yes, ma'am. Dako gini siya nga aid sa atong investigation ang ilang mga statements. And hopefully, ma'am, na ang aton nga track nga ginasubay is okay siya or we're on the right track. Okay, kay may mga information man kamo sir nga di ma-divulge but assured sa aton publiko, especially sa hostisya nga dapat maagom dayon sang pamilya, sir, makuha ginila sa madaling nga panahon. Yes, ma'am. Hopefully, ma'am, na maano natin ang aton na makakamagkita na maayong investigation. And we hope to bring justice man sa ating biktima. Okay. Sir, may dugang ka pa, sir? So now, ma'am, mo pa lang na nga update, no? Medyo limited pa kita nga information nga matagsubong. But then again, ongoing man ang aton nga, ongoing ang aton investigation and we are naman to say that our investigation is in progress. Okay. No, sige Bombo Grace, uya maning lakaruta sa TPNP nga mauntat na sila imbestigar kay dako na karon nga tampa sa ilada nga imahe sa PNP. Idirandan sa puwan niya sa ila. Pero na kwanta lang, ati daw kadasig yung NBI, sila ya daw medyo hinainao. Mo gani nagangiyon actually si Sir Manuel Firing chief sang NBI Bacolod nga hindi lang please mag-untat since nga naga-investigate sila pupuan sa NBI ang mga pulis dapat mabulig man kay hindi nila kaya kung wala mga kapulisan diri nga force man sa ila sini nga investigation. Okay. Sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bombo Pons. Amo nang update yung nagikan sa patrol ni si Bombo Grace in Libaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, no? So, salamat sa report ni Bombo Grace Lynn Libaton. Update sa kaso, no? Sang nasapuan nga dalagita dito sa Barangay Cubay, Seda sa Roque, sa sudad sang La Carlota. Ongoing karon naton nga kuano nga 7th palengke draw activation sa Barangay Bata karon dugay-dugay itulong man ni Bombo Grace ang mga taglaog nato dira no sa aton nga palengke draw activation sa swerte sa palengke promo 2024. Sige, 8 minutos sa kaligad sa takna nga alas 10 aga. Medyo lang nato sa tempo, standby na kamo, masunod na ang mga matam naton nga drama no ang misteryo sa Kabuhi. Alas 10 tugtog alas 10:30 once sa Laba, alas 10:30 tugtog alas 11 ka recuerdos, alas 11 tugtog alas 11:30. Sabado kita nga presentasyon katapusan ng adlaw no. Sa bulan sang Agosto tuig 2024 petsa 31. Was Setyembre 1 na. May mga mabatian naman kita mga Christmas songs no. Ilabi na gid sa aton nga music station, ang FM station naton, ang 95.9 Star FM. So, pauna-una latag great buwas to, no? Sang Merry Christmas. Pero dugay pa. Panugod pa lang sang Berman. Ay lagad sa Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpapati para sa number 1 and most trusted radio network in the country of Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ako si Helton Calas, isang Barangay 35, second road, ang daog sa 4,000 pesos bilang second prize sa Swerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ang akon ang gamit na purpose is surf. Ang akon nga nadaghan gamiton ko ni sa balay kag sa akon nga baby. Madamo gid na salamat sa Bombo Radio kag Star FM sa Swerte sa Palengke promo kag mga sponsor. Sa mga tagpalamati, maghulog man kamo sang entry nyo angod magdaog kamo kaangay sa akon. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you.
Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod.
Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sangkuton abaka version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Idi bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugwilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ay, Naida, malakat na ako. Nagahulat na sa akong si Pariskoy. Kaya aga pa namon ihawon ang baboy nga ihanda sa kadlawan sang ianak. May panyapon nga hiwaton sa ilabalay. Sige. Apas lang kamo karon didto ha. Total panyapon man lang kunong ila nga selebrasyon. Dire na lang kami sa mga bata Kabudlay baglakat-lakat labi na kon gabi. Hinali pa nga daan nga nagatupa ang madamol nga ulan. Kung may ipadala ka rin sa Miga String, pasalamatan mo na lang Ate, sige. Amo na ako. Oh, Haring Limno no
mainom kita samtang nagaihaw sang baboy para wala nga hindi kita makabatsag sa kakapoy. Amo man na yung nanda naton. Nagapainit-init kita samtang nagabuligay sa paganda sa isa ka punsyon. Oh, aring mga baso, sugura nato na pagtagay, Oh, sige, sige. Ida, Day, amo na bala init na lang kinahanglanon para sa dekorasyon karon sa birthday mo? Oo, Susan. Simple lang Ang importante, nga makabanding kita nga magbarkadahay sa dibuko. Oo man. Nag-chat gali sa akon si Ella. Temprano pa siya kuno nga makadto diri. Para nga mapagwapahan ka na niya. Siya kuno ang bahala sang make-up mo Kag siya man ang mangin make-up artist mo. Nagasinadya ng mga teenager. Kag ang mga kasubong ko naman niya nga medyo maedad, nagaatubang si ilim nun. Apang ako, hindi na ko yung magpatama. Mapauli pa kong hadaan karon. Malisensya lang ko karon kaya para iskoy nga mapauli sang temprano para nga makahingabot para sa panyapon ang ginpadala nga sudan sa akon ni Marie String. Nagbala uli ng mga bisita ninyo, pre. Kita-kita lang galing nabilin de, pre. Kaya ang iba naton yung mga kaupod, nagpauli na. Kay hindi man kuno sila makasangkol sa paglakad sa kalugbon mo. Gusto ka matuod, pre. Maisan lang kita kabutilya, pre. Kay pagkatapos, mapauli man ko. Kay daw gabi na gid katama Ayos, pre. Ikaw ang bahala. Kag pre Paking, salamat Salamat gid sa pagbulig mo sa akon Wala na yung kaso, pre. Ano ka ba laman? Basta bululigan, tawga lang ko. Kaya ara ko dayon. Amo na ko, pre. Pre, daw ka lang ni Pule, pre. Hindi ka lang pala tulog, pre. Pwede man na, pre. Apang nagahulat sa akon si Naida Basibla kung mabalaka siya kung hindi pa ako makapauli Maamat-amat na lang ko, pre. Hindi na lang ko pag-idulong sagwa. Magtulog ka lang, pre. Kaya ako na lang ang bala sa kagalingon ko. Medyo malayo pang lalakton ko. Malabay pa ako sa kawayanan. Ginasugid nga daan nga may mga elemento kunong mga nagapabatyag dira sa kawayanan mo. Dasigong ko lang ang paglakat Agud nga makalambot ko dayon sa balay. Naabala nga wala pa si Paking man. Madali na lang magkaagahon. Ano? Natamaan sila sang inom? Basi ko nahubog siya. Kag dito na lang siya mapaligad sa gabi sa ila ni Pari Iskoy. Ay, mahulat-hulat na lang ako sa makadali Makaligad ang pila ka minutos nga wala pa siya. Matulog na lang ako Kay katuyo ko nagidya. Mayugid man kung ginakontrol mong pag-inom Kay tadlong pang panulok mo sa dalan. Hindi man mabudlay para sa ako ng maglakat. Kay may dala ko yung flashlight nga nagahatag sang kasanag sa ako na lagyan. Kalinong sang gabi ba? Kag ang sulong nga mabatian ko, among huni sa mga sapat-sapat sa kagabihon. Uy, ay, nano? Yutayan pa kuya matumba. Uy, ano nagaling ko sa kawayanan? Uy, nano ni? Isa nakainom ko pero mabatyagan ko nga daw naglain ng huyop sang hangin Kag nagpalanindog sang hinaling balahibo ko.
Ay na ano? Basi kung mabugnaw lang ang huyop sang hangin. O kung basi may gusto lang makighampang sa akon. Anay kabla. Kaya uyatan ko nga daan ang binangon ko nga nataklo sa akon hawak. Kuwaon ko bla. Op. Tari na. Nahunos ko ng binangon ko. Hindi gid kuya magduha-duha sa paglabo. Pananglit may iban nga tinuga nga maghandom sa pagbalagbag sa akon alagyan. Anay ka bala, madulog ko bala. Hoy! Magwa ka mo da! Ato ba nga ako? Ba? Nakabati ako sa hunis ng baboy? Oh, ato sa unhan? Natuunan sang siga sang akong flashlight? Isa kadako nga baboy? Kag itom ang kolor? Kag nagabaga sa kapula ang iya mga mata? Kag nagatulo pang laway niya si Bibigo? Kag daw gusto niya akong kadton? Daw hinali lang ang naglain ang ulo ko haw. Daw naglingin haw. Nadula ang kahulugbon ko haw. Daw mabutang ko sa katalagman haw. Bahala na. Ano man ang matabo, hindi ako magpadaog. Mabato, kuya! Ara na siya, oh. Nagatulok sa akon. Hindi ko pagkuhaon sa iyang kasanag sang flashlight. Bantayan kong hulag niya. Hindi siya ordinaryo lang o kung kinaandan nga baboy. Duda ako. Aswang siya. Tao nga nagtigbaliw sa baboy. Ba, hindi. Ara siya masalakay sa sakon. Malhilay ako kag labon ko siya. Ari mo ay, ha? Ba, naigo ko siya. Natumba siya? Kag nagapuswit ang dugo halin sa iya pilas? Bah, hindi. Nagbangon sa sanginali. Ato, madasig siya nga nagdalagan. Nagsuhot siya sa madabong nga kahilamunan. Ti man, palagyo ka man gali. Mirisi mo. Balabag liwat sa dalan ko. Kaya tinae mong pawagayon ko. Tungod sa binangon ko nga ini. Bah, daw naglinong na ako. Ati, puli tay. Nadula man kahulugbon ko ba? Aga na gali. Bah, no, may nagaginual sa pihak balayaw. Bagong sa ilong mga tao dira mo. Wala pa gani kami nagkilalay gid sang mayo. Bangon ako ha. Magwa ko diri sa kwarto. Nakabugtaw ka na gali? Oo. Oh, ano ba lang natabo? May ano sa pihak balayaw? Nga daw nagakinagual da sila ho? Ang tigulang balad sa pihak balay. Nakadanlog sa kuno sa kamaisan niya kagabi. Samtang ginabantayan niya ini. Kay ti, salanggion na lang kuno ini. Kag nabalakas siya nga kawaton. Gani nga ginbantayan niya. Pero nakadanlog kuno siya. Kag nahulog sa bulubong euro nga bahin sang iya nga kamaisan. Kagay balo ka naman. Damo sang bato-bato padulog dito sa idalom. Gani ato. Gindala nila siya sa sentro. Namugali. Ay tinga nga siya gidyang nagbantay sang ila kamaisan no. Sa diin niyang kaupdanan nila sa sulod sang balay. Ay, ambot. Wala ako makahibalo.
Tupad balay mo galitong na disgrasya sa kamaisan? Oo, pre. Ambot kung kamusta na siya. Kaya wala man ko yung nagapanghibalo sa ila. Ito, wala man gani na sila yung nagapangsapak. Nakabati ako sang balita. Nga nurse ko no sa sentro ang nagtahi sang pilas niya sa mga tigulang. Kag natingala gid ako. Nga ko nahulog siya sa kabatuhan kung tani. Madamo sang gasgas ang lawas niya. Apang wala man kuno ini sang bakiras lang bisan isa. Ano, pre? Oo, pre. Ang nakita lang ko nga pila sa iya, amo ang mga labo nga pila sa iya nawong. Kag daw agi kuno sang matalom nga mga bagay. Ano? Hindi gid ako mahimo nga magsala. Ang ginlabo ko nga baboy, dito ko si ginlabo malapit sa iya nawong. Kag ang pilas ko no sang tigulang, ara sa iya nawong. Kag daw agi ko no sang matalom nga bagay. Hindi ayan. Nagaduha-duha na ako. Siyang nalabo ko kagabi. Pero hipsan ko lang iniya. Sigurado gid kuya nga akong nakalabo sa iya sadto. Kun amo, nagapahangop lang nga ang tigulang sa pihak sang balay kag ang baboy nga nagbagat sa akon kagabi isa lang. Ate confirm. Kun amo, ang pamilya sa pihak balay nga bag-ulang nagsaylo, nga aswang sila. Naamo, mga aswang ang lahi nila. Ay, delikado ini. Bawo kung nakahibalo lang ako nga aswang sila kung tani. Kagabi pa, ginsulang ko sila. Agud nga mapatay dayon. Mansuno sa mga tigulang. Ang mga aswang kuno kung mapilasan mo, kag hindi malambot sang ilang alaway o kung dila ang pilas, mapatay sila kung sulangon. Ay, pero ato pa siya sa sentro. Buot silingon, buhi pa siya. Ay, malain ini. Si Naida. Sugiran ko siya sini para nga makahalong. Hindi kami dapat nga magkumpiyansa sa bag-ong saylo nga mga pamilya. Magabiang, natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre,
likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok.
Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, ka mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang sunod sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung
fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi ng tinlukan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Janine, agin pasakop ni Jasuping, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, kutob na lang sa damgo. Is this goodbye? I
Anong gusto mo? Ha? Hindi siya makabati tungkol katunog sa banda. Ipalapit kong bibig ko sa dulonggan niya. Siling ko, anong orderon mo? Busog ako. Waiter! Isa ka bakit siyang beer palihog? Yes sir. Do hindi ka mag-drive pa uli ba? Kaya ko na ya. Isa para ka man hindi ka din magkaon? Busog na ako. Ati ma-order na ako sa bisan para may kima-kimaon ka samtang nag-inom-inom ako. Dala na lang panumsuman. Imo ng isa ka botilya kaya ako man ng isa. Wait kay buksan ko. Para si mo. Thanks. Buksan ko man ng isang ini Okay, matoast kita. For us and for our friendship. Yes, for us. Kung mangin ka mo ni Lance, hindi ka basta nga mag-upod sa iya silimnan ha? Oy, nga man. Basta lang. Magbati ka lang sa akon, kay lalaki ako. Okay, ginsiling mo Basta ha? Oo, nagani. Kakulit ha. Base bala kung ano pang buhato niya sa imo ha? Kung kaysa nga daan, may pagkatanga ka man. Ano? Ha? Tanga gali ha? Ikaw pala mo, hindi ka malahugan? Joke. Kakuntani, amulan kita sinipermi ha? Anong buot mo silingon? Ang amo sini wala nag-aaway. Kaya hindi ako gusto nga nag-aaway kita. Ote, ikaw man lang yan nag-aaway sa akin niyo. Ha? Ano nga ako? Hoy, miss. Nagapangakig lang ako. Kung wala ka nagasunod sa ginasiling ko. Pareho sa tong ginapalikaw ko ikaw kay Lance. Apang ginasupak mo gid ako. Ay hala, kakit ka lang sa imo ko nagapangimon. Cute ka da? Do bata jutay. Ibaylo mo ako sa Lance nga to? Ha? Hindi, no. Siyempre, ikaw gyapon yung best friend ko. Palang bata kaya, no? Palangga ko man ikaw, Janine. Man mag-abyan kita mo. Apang subong. Doon na batsyagan ko. Nga sobra pa tira. Apang nahadlok ako ng ibaloon. Do ka namin sang sabor sang ila beer diri, no? Ano? Pilya ka, ha? Anay ka pala kay buksan ko. Buksan kong isa ka botilya nga ini, Sa ginsiling kainan ni Janine nga palangga niya ako. Nga nabatsagan ko ang sinseridad sa tingog niya. Do may madalong nga kinalinan. Kag nabatsagan ko nga pure, kag real. Kag may kung ano nga impact kini sa akon. Hinali lang nga naglibog ang ulo ko. Do may kainit ako nga nabatsagan sa lawas ko. Daw kasubong pala.
Nga hindi lang para sa sakabyan ang pagpalangga nga ginhambal niya sa akon. Do hinali lang ako kaging kulpan. Kag hindi ako makaibalo. Kung para sa anong kakulbang ini. Si Janine. Nagasandig siya sa iya plumpuan. Dahubog na siya. Anay kagani. Hey! Okay ka lang? Mapahuli na ta. Ate, okay. Mabayad lang ako ha. Madali lang. Waiter! O ano, kaya mo pa? Natuyo lang ako Siling mo man Madali lang Kay buksan kong portahan sa salakyan. Sige na, magsulod ka na. Kay alalayan ko ikaw. Okay. Kita mo gid lang Gintulugan ako ni Janine. Ay, hindi na ni siya makabugtaw bisan ano mo sa pukaw. Amahay pa ako atong ko na lang ni siya. Idulong sa kwarto niya. Ako, okay pa man ako. Wala pa man ako naigugit sa gininom ko. Ano ka? Magwa ko dala sa salakyan Kakuhaon si Janine sa piyak. Ara na. Nabutang ko na sa saya kama. Bawa, kabugat mangilis ang babaeng ini ba? Uy, nag-ugayong siya. Nagbugtaw na siya. Janine. Bak ng butong... Yung butong niya ako? Yung butong ako sa ginali? Ano pa na? Natumba man ako sa lawas niya ba? Buang ang babae niya ay. Uy. Ani ka? Mamatamat ko bangon Kiss me. Janine? Hindi. Ginalukan niya ako sa bibig. Ano ka? Ano ba ini? Kalahin sa pamatsyag ko. Hinali lang nagpananginit ang lawas ko. Janine. Ba? Natulugan sa liwat. Ibuang ay. Itulugan na niya ako. Matapos niya ako
Gimpangayuan sa ngalok. Mamuwak ng tulog niya. Ay, mabangon na lang gani ako. Oh. Buha nga babae niya eh. Halok ka mo sa sagtang. Oh. Good night. Oh. Ang iya mga bibig. Karami halukan. Apang hindi. Hindi ko na dapat nibuhaton. Hindi. Adlaw na gali. Anong oras na balay ni man? Hala, basi ko nagahulat na si Cherry sa akon. Nagbangako nga dana ko nga katuan si Sayla. Kay magwa kami. Nadlawan ako sa pagbugtaw ba? Si Janine ayan. Pabayaan ko na lang siya, Anay. Ano ka, may ngagawa ko himos. Kay basi ko magsunggod si Cherry sa akon. Oh, ang cellphone ko. Abi, hindi. Si Cherry? Basahon ko mensahe niya. Malakat kuno kami sa Cadiz. Wala. Malakat kuno kami sa Cadiz? May reunion dito ang mga pakaisa niya? Babes, ginagutom ka na bala? Wala pa. Ikaw? Wala pa man ah. Anay ka? Daw tuyo ka haw? Anong oras bala ka mo nagtulog kagabi? Nagapanawag ako bala sa imo, abang wala ka nagasabat. Siling ko, basi kun hamuok ng tulog mo. Si Janine. Nagakatulog pa kayo na sa ginbayaan ko. Kagayahan sa mga tinion ngayon eh. Nagabugtaw na siya. Sigurado ka may hangover git siya. Kung tani, mainom lang sa sang aspirin pabugtaw niya. Babe? Yes, babes? Siling ko, ano oras ka nagtulog kagabi? Ati temprano pa ako natulog eh. Pero kung na, do ginatuyo pagyapon ako tubtub subong. Wala na bala ka mo nagkadto sa iban nga lugar sang best friend mo? Babes? Oh! Nga doon nakibot ka, gid. Wala. Kwan, nakibot na lang kuya sang pamangkot mo. Kaya matuod, sa diin pa manabi kami makadto ni Janine man. Gabi na to katama. Wala ko na gani ikaw pag-updan sa pagkaon kung gabi na. Nga bala nga nakapamangkot ka sang amusin naman. Babe, nagapangimon ako sa closeness ninyo ni Janine. Hindi ay hon. In love siya sa imo, babe. Cherry? Wala kasang dapat nga ipangimon kay Janine. She's a friend. Nothing more. Basta I love you, babe. Wala kasang dapat nga pangimunan. Promise. Maayo. Kabalo ka, babe. Hindi ako makahibalo ko na ng buhaton ko kung madula ka sa akon, babe. I love you so much, babe.
dapat nga malipay ako. Tungod in love gid si Cherry sa akon. She's perfect. Kay ginigugma ko man siya. Apa nga mo sini. Nga daw may pangduha-duha nga akong kasing-kasing. Kagang halok ni Janine. Buisit. Buisit! Oh, nakailis ka? May kaduan ka ba na iha? Oo, tita. Masimba kami ni Lance. Okay. Ano oras ka niya sugaton? Antes maglasay sang gabi Masibla kung ara naman siya dugay-dugay. Ay, ang cellphone ko. Ay, si Lance ang nag-text, tita. Si Lance ang nag-text? Oo. Ay, nagapakadto na siya kuno. Tiko na mo. Magpungko ka lang anay dire Kapuyon ka sang sagad tindog dira. Tita. Hmm? Nakapanawag na bala si Dave? Do, kaina pa man siya ng lakat sang aga? Oo. Nagapapauli naman kuno sila. Ay, salamat. Nagapapauli na man sila. Hinali ko lang siya nga na-miss. Oy, ari nagli si Lance, tita, Malakat na kami. Maghalong ka mo, ha? Tita? Nga aman? Kwan, ginhagad ako ni Lance nga ma-dinner pagkatapos namon simba. Wala sang problema, ina. Basta, hindi lang ka mo magpagkagabigid, ha? Kay kadelikado subong nga panahon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Janine, maging pasakop ni Chay Suping, nga aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kutob na lang sa damgo. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Somewhere. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member
magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, partikular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pag... Basta Radio Bumbo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Laragway sa salamin. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sa salamin. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Sorry. Salamat sa pagbulig mo sa akin. Ay, oo gali. Nakaigaw bala sa imong panapton nga ginbakal ko? Oo. Nakaibalo ka man tuod sang size ko. Alin sa mayor nga dalan. Nagliko kami sa isa ka dalan. Ang amon malabayan, may kakahuyan.
May nakita ko nga ulumhan kag mga supa. Kag nakadumdum ako sang aksidente nga natabo. Ang akon amnesia amo nakapabor sa babae ngini. Ang tanan niya nga ihambal sa akon amo lang ang akon informasyon. Pangulaman ako sa mahimo agud nga pamatud-an nga nagabutig ini. Wala man ako sang nauyatan nga pamatuod kun bala. Matuod ang ginapanghambal niya o kun kabutigan. Wala ka bala sang newspaper? Wala na to sa newspaper. Naubos na. Nagasugid siya sa matuod. Wala man ako sa nakita nga newspaper dito sa gasolinahan kay inay. Kung may newspaper lang kung tani, amoy nang makatrigger sa akon sa amnesia ko. Kung sa bagay, nakahulaman ako kagabi sa newspaper. Sabi ko kung may nabutang dito nga isa ako kakriminal, kagdalak po na. Nagasakit naman ang ulo ko. Kinanglan nga mag-ayo gid ako. Kinanglan gid. Nabatyagan ko nga daw nagakadulaan ako sang matarong. Pang ano nga matarong? Profesional? Marital? Pero bisan na nung matabo, hindi ako magpati nga mag-asawa kami nga duha. Pero may paagi nga makahibalo ako sina. Kung mag-upod kami sa pagtulog nga duha, wala sang tao nga malipat sang iya duha kadugan. Matahong kag siksi. Bisan pa nga nagatiti ang bata nga ini sa iya. Matahong man ang kurtis ang iya buli. Matahong ang iya mga mata. Isa ka babae nga hindi ka manugon magastos ang linibo. Basta makaupod mo siya sa isa ka hotel. Samtang nagadugang ang sakit sang ulo ko. Amoy ng hambal sang doktor. Hindi ko pagpiliton nga makadumdum sa akong memorya. Agad makapahuway ang utok ko. Kag mangin madali ang pagbalik sa akong memorya. Mamati ako sang music sa radyo. Guba ang radyo nga ina. Ati pabor sa imo eh. Ogle. San o pa kita makalambot sa aton kalatuan? Kung diin gid man kita makadto. Makadto kita sa akon lola. Makadto kita sa imo lola? Oo. Sa imo lola akong sa akon lola. May lola bala ako? Akon lola ang aton nga kadtuan. Nakaibalo bala siya nga makadto kita sa iya? Wala na siya dito. Napatay siya. 4 kasimana antes matawo si Kevin. Ara ka bala sa iya tupad sa mapatay siya? Wala. Malayo ako. Kag imposible nga makatambong ako sa iya lubong. Close bala ka mga duha? Sobra pa dira. Ang akong ginikanan, napatay sa isa ka aksidente sa nagaedad pala ako sang 5 ka tuig. Si Lolang ako nangin amay kag iloy. Ang akong lolo, patay na sadto. Ganit duha na lang kami ni Lola ang nagapangabuhi. Amoy na nga close kami kaayo. Kilala ko bala siya? Nakakadto na bala ko sa iya balay sang una? Wala. Malayo pa bala? Palihog. Unta tinang sagad sang pamangkot ha? Luya ko nga makaabot dito sa wala pa magdulom eh. Kag mangin madasig ang aton paglakat, kung hindi ka magsagad sa pamangkot. Magtulog ka na lang. Kinahanglan mong pahuway. Amoy ning balay sang lula mo? Oo, naluyagan mo?
Naluyagan ko. Nagakinhanglan pa inisang pinta. Kag ang garden medyo napabayaan na. Pero naluyagan kong balay nga ini. Gusto ka? Abi mo? Nagapanumpalik sa akon kaisipan. Ang kahimtangan namo ni Lola sang buhay pa siya. Kagado ba lang siling ko sa imo? Maluyagan mo ang among balay nga ini. Ay, nadumduman ko. Amo mo inang ginsiling ko kay Matt. Sa magkadto kami diri. Kag hindi ko malimtan ng adlaw nga ato. Wow! Tumalagsaon ka. Nagsakit man na ako nawong sa sagad yung ba? Matt, may nalimtan ka. Ha? Ano? Hindi mo bala ako pagkakwaton? Samtang nagapasulod kita sa aton balay? Hindi bala. Amo inang dapat nga buhaton sang isa ka groom sa iya nga bride. Ay, gali no. Sorry gid Lucy. Nalipat ako. Ay, ano abi kay excited gid ako nga makita ang balay nga irigalo sa aton ni Papay. Abi, dali ka. Kaya ko atong ko ikaw. Ay, at last, wala na ako sang pangayoon pa, Matt. Kagabi mo, dasi hindi ako makapati. Nga matuman ang tanan nga gindamgo ko. May bana ako, nga ginahigugma ko. Kag higugmaon man ako. Wala labot nga gwapo ang bana ko. Manggaranon pa. Kag ako ang ginpakasal mo. Ari na kita sa sulod. Ibutang ko na ikaw sa salog, ha? Ano? Anong masiling mo sa balay ng regalo sa ato ni Papa, ha? Wow! Matt! Kadako nga balay! Kag may kompleto nga mga kasangkapan? Abo matuod. Apang panulok ko daw sa may kulang pa. Bangod bag-o palang ini nga balay. Kag wala pa mapahamtang sang maayo ang mga kasangkapan. Apang tungod nga ari na ako, maariglar ko na ini. Apang ang party gali sa aton honeymoon. Wala gid na napinsaran ni Papa. Siguro ako anay ma-take over sa kompanya namon. Okay lang, Matt. Nakahangop ako. Pang pangayoon ko. Wala na. Naga-enjoy ako sa pagpagusa sang tanan nga butang nga mabakal sang kwarta. Ang akon ugangan, tama ka maluluyon. Kag hindi lang basta material nga butang ginahatag ni Papa Gibho, kundi palangga niya ako bilang umagad niya. Ginwelcome ako ni Papa Gibho nga hugot sa buot kag kasing-kasing. Ay, Matt, nagaplano ako nga butangan sang pispis ang balay nga ini. Kagluyag ko nga hindi na sila maghalindiri. Kag nakahibalo man ako nga dira sa lasa nga inaho, madamo sang usa dira. Kag gusto ko nga magsulod man sila diri sa aton sular. Aha. Agod nga madamo kita sa mga sapat nga makita nga nagalagaw diri. Hindi ba lang nga matahom ina? Amo matuod. Bah, may auto nga nagabot.
Uy, si Papa Ina. Ba, aga pa ini ah. Oh, ba? Siya na ina. Papa, madali lang. Ara na ako. Magilis ka man ha. Kaya magsunod sa akong sagwa. Okay. Ay, aga pa siya. Kung tani, wala si anay nagkadto diri. Kay kahapon lang ang among kasal ni Matt. Ba, kadamo silang regalo nga ini ah. Oh. Nabilin ang mga regalo ngayon nasa balay. Ganda ko na lang dire. Isa pa, plano ko ginman nga magkadto dire. Agud nga magluto sang inyo pamahaw. Ha? Bay, Papa Gibo, magkahuluyan sa imo. Ari man ako ah. Bisan pa. Gusto ko nga buhaton ini sa inyo, Permi. Gani anhara na lang ang kaugalingon mo, ha? Ba? Nagaling kay Rosco ang regalo nga ini ah. Rosco? Sino nga Rosco? Inang janitor sa sala ni Judge. 30 katuig ni siya dira. Nag-abyanay kami. Oh, kanami sa regalo niya, oh. Ay, nadumduman ko gali. Nga wala ko siya makita sa adlaw sang aton kasal. Nga ayan nga wala siya makatambong. Ginambalan ko na ikaw nga hindi sila pagagdahon, hindi ba na? Gusto ko nga ara siya. Masami siya nga nagabilin sang rosas sa akong lamesa eh. Kag hindi lang ina. Excited siya kaayo sa makahibalo nga kalaslon kita. Kag abi mo, ginapabugal ka giniyamat. Kag amo man si Papa Gibo. Si Rosco kag ang asawa niya. Nakaibalo sila nga out of place sila kung magkadto sila sa kasal naton. Bangod sila lang ang hindi maputi sang panit nga makita dito. Sa pila ka adlaw makaibalo kagid kun nga ah. Ay, kapoy gid ako kaayo. Pagkatapos ng amon madugay nga pagbiyahe. Pero kinahanglan, pangitaan ko si Kevin sa iyang matulugan. Ay, ang maayo pa, makadto ako sa bodega. Basi may makita ako dito nga kona. Agod matulugan niya. May makaon bala dire? Ba? John? May, ara ka gali dira sa likod ko? Ano ka pala? Kung hindi ka magtulog, hindi ka magsunod-sunod sa akon, bisan din ako makadto. Kado sa ido kay eh. Kag sa sina makakita ka sang kahigayunan nga makapalagyo sa akon? Ay, John. Bisan amo inang ginapamensar mo, wala na ako sang kusog nga makadrive sang amo sina kadugay. Gani mag-relax ka na lang, okay? Okay. Apang sundon ko ikaw sa akong panulok. Sige. Tanawon ko anay sa kusina kung anong aton makaon. Maayo. Kay nagpungko siya sa bangko. Apang wala nagkabulag ang iyang panulok sa akon. Pero may pasalamatan mo na ako sa iya. Bisan maluya siya, kag nagakratches lang. Apang yung pangapinan niya ako sa mga kabataan nga ato. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na,
kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Laragway sa Salaming. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines. Tutuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo Bombo! Ang